lawas ang makaproduce ang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
naman sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Kag sa ato naman Christmas countdown, mga kabombo, 5 na lang kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Kaliwat, 5 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto, Petsa 20 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kag Martes ita karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubdubi na sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa ato ng mga Bombo reporters. Subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato ng matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton nga Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. May update kita sa bahin sa mga job order casuals nga naging kaswalidad. Yung wala maswilduhan. Kag subong man tanawon naton karon sikero naton ang Bacolod City Police Office inalom ni Colonel Thomas Joseph Martir kung kumustang preparasyon sa BCPO sa Christmas kag New Year's Eve celebration. Mga nagabaligya sa palupok ipailalom sa fire drill. Kag sa balita national, Interior Department o kung ang Interior Department mga kabyanan nag-apilar karon sa mga lokal nga pamunuan nga magbulig sa information drive sa SIM registration. Di bisan maipanawagan nyo the Interior o kundi ay LG panawagan yung SIM registration nga ang LGU ma-info drive kung hindi ka mo yan magpa-announce sa radyo. Di basi ang iban di nagyapon makibalo. Lagi ko mapa-announce mo sa radyo. Di LG. Samtang sa balita international, Russia kag China magpatigayon sang joint naval drill. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa Martes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Martes, dugay-dugay, Miyerkules, dugay-dugay, tapos naman ang ininga simana, no? Kag pila na lang dayon kaadlaw. Ang subong galioti, amo na ni ang adlaw kun sa diin, mga inadlaw sa diin, ara nagid nagatama-tamo na ang Christmas. Sabado sa gabi gali ang Christmas Eve, no? Ang Noche Buena. Sige. Dayon mangyapon ang Noche Buena bisan mahal ang Bombay. Kasi ang una maghiwa ka mo sa Bombay magluto la. Kung ang Bombay nga ginahiwa nyo daw itlog sang Bisaya nga manok bla kadako. Subong ang kadakon sa Bombay nga hiwaon nyo kuha na lang daw iya kapugo. Kita nyo itlog kapugo. Na daw dako lang gamay sa kumalagko. Daw pareho lang gigani sa kumalagko kadako mong itlog sang pugo. Amo na nakalagko sang Bombay ang lutuon nyo. Magbakal bla kamo sang Bombay sa mga balaligyaan. Dahil kung di kay kinilo man mo. Kinilo. Kaya bakal ko 1 kilo. Ang piliyon yung gagmay parang ang 1 kilo pero tinakadamo. Kay kung kay sabi kasayang man lang nga sagad gitaya ka magiwa ka blasang Bombay kad lagko ubuso mo gina kay daw kalaway man ako kun imo nga ibilin ang tunga butang mo lang sa panghigaron daw madunot man siya kun i-ref mo kuno daw hindi man maayong. So that's why nga gagmay lang no nagkumalagko lang kalagko nga Bombay para nga maka-minus kita. Gamay nga mga tips nga ginatag naton sa inyo sa mga gusto magluto sa mga kung ano man nga gusto nga mga luto nga pagkaon para sa salo-salo
sa Noche Buena. 10 minutos lang nga nabiling kamadakan kita sa tagnang alas 12. Kung ako na report ni Bumbo Carla, may defensor. May na si Bumbo Carla kay nakabalugin ni siya maghiwa sa mga bumbay, mga ahos na yung mga kamatis. Parang maka-economize. Ma-economize. Maka-minus-minus ang gasto. Pero ang report ni Bumbo Carla, ang parte ni sa Palupok, no, may fire drill nga pati kayo nun, para sa nagabaligya sa mga palupok. Sa Piyakalinya, Bumbo Carla, please come in. Yes, Bambodan. So, Cagaina, may aras ng fire ngayon sa likod sa Bradco Port, Bambodan, kung sa diin nakapasto dito ang mga firecrackers vendors sa Bambodan, sa Bacolod. Susunod kay Sir Ryan Villaros, board members ng Bacolod Firecrackers Bambodan. So, ini siya Bambodan, man to siya Cagaina, saging patigayan ng fire drill, saging tudloan, ini sila, train ini sila kung paano mag-uyat o kung magamit sini sa fire extinguisher, kung ano ini ila sini nga pagahimuon kung mayara sa magaluntad nga sunog. Saging patulungan dito mismo sa kapapasang Bureau of Fire, mga vendors sa Bambodan para tuduan ini sila. So, kung bagay tuduan ini sila, train ini sila, tungod na officially, open na ini sila, pwede na makawakay ng aton sininga makauturan sa mga palupok Bambodan, no? So, gina-check man ang area, gina-make sure nga mayara sa mga papeles, no? May mga permits ini nga mga vendors, antes ini sila magbaligya sa ilang sininga mga firecrackers Bambodan. So, makitaan dito, dapat ang kada kiosk, no? Mayara sa fire extinguisher, balas kag tubig Bambodan. So ginauna-una gina-required sa atong sining nga mga vendors para at least nga may takpon ini sila if in case nga mayara sa magluntad nga sunog Bambodan. So Bambodan, pamatian pala nato ng pahayag gikan kay Ryan Villaros. Good morning sa aton nga pamuluyo. Ari kami subong sa Pope Tower kundi ma-start kami to operate our business diri sa pagbaligyan ay isang fireworks and firecrackers sa designated area. So bunga aga, we conducted fire drill sa Bureau of Fire, and it was a success. At the same time, we had taught kung paano mag-use in case of emergency like may fire, and kung paano magamit ng fire extinguisher, and at the same time mga basic commands that we need to do in case of emergency. Yes, after namo no nga fire drill, hopefully makaamat-amat kami pa-deliver sang amon nga mga stock sa ginakwaan namon nga mga supplier, and start to operate our business sa ginagmay lang anay kay do bag-o pa lang gid ka pinagbukas. Yes, ang products nga butang nato no, usually basic man siya gyapon. Halin sang una ang pagbaligya anay yung mga typical lang na basics na baligya. So yung mga bigger nga lupok nga pagbawal hindi dapat siya ibaligya, and we just see to it that the products nga ginakwaan namon may ara kami sa mga supporting documents like permits kundi inamon ginakwa ang amon nga pag-product sa pagbaligya. Pagpatigayon sang fire drill no, we coordinate with the Bureau of Fire kag we've been grateful no nga gin-assess kami nila kag ginbuligan gid on how to be taught kung paano in case kay basic ina no gabaligya kami sang palupok, and we cannot control circumstances no nga mag-abot, and in case of emergency usually before magbaligya kami halin sang una ga-conduct gid Bureau fire drill ang Bureau of Fire. Subong kami no, ang stalls nga ready diri is almost 60 na may structural gidya, but our permit sa RCSU is almost 64. So may mga iban nga hindi magbaligya. So we were counting to 60 lang gid nga stalls or 59 the least. Yes, we do have ginakwaan diri sa Bacolod no nga manufacturer amo na si Muds Firecrackers, and it's been a long time man nga ginakwaan namon nga ga-supply sang mga locals diri aside from ang iban sa amon kakuha dira man sa Hinigaran, and to our products man nga mga fireworks may ginakwaan man kami nga dealers, especially the Dragon Fireworks and other man nga iban man nga products sa iban. Yes, kung makita nato no makakadto kamo diri in designated area we had our permits and licensing kay hindi gid kami ka-process pag hindi namon ina na complete. We have seen may mga no testing, no smoking kami, and then no allowed for senior citizens and minors. So makita natin may ari kita mga balas, may ari kita water in tanks, and at the same time
prepared gid naton ang aton nga fire extinguisher first stall. Yes. Okay no, ginapanawagan namon, and to all our clients and customers, mga consumers naton sa pagbaligya sang pagbakal sang firecrackers and pyrotechnic devices, officially we were open hopefully this day, and ang iban hindi man sila nga magdungan gid no, but tomorrow 21 may ari kami gamay nga opening salvo para dumas nami gid nga pag-abri tanan, maka totally open kay kung tulokon naton wala pa gid may nag-open, ng iban jutay pa lang. So karon maamat-amat na so gina-invite ang tanan no nga you could visit our place. Kabalo kami nga ang products no medyo limited subong, and na-expect naman naton nga nagmahal na ang tanan. There is an increase ang pagbaligya sang fireworks and firecrackers, but we could cater the quality and safety sa aton nga mga consumers diri sa Bacolod. Bumbadan, so muna no, officially open na ini sila kagati kagayna na patigayon na naman ini sa fire drill, natudloan naman ini sila kung paano paghimuon na bumbadan. So amo na lang gina sa aton sining mga kauturan, wala sang minors nga magapadulong dito, senior citizen, kag no smoking gid dapat bumbadan. Amo gid ang pinaka-delikado gid, magkanto da ka panigarilyo. Yes, amo gid bumbadan. So dapat hindi gina pwede yan no, kay hindi mo sa mahalitan. Kung ikaw man nga kahadal bang modan nga magasuludan dito kag magpulo pa ni garilyo, so hindi gid na pwede. So bamadan pakikangot man kita sa katapos ang BFP, so bamadan subong ginahulat pa nila coordination from PNP no, kay kagina magikan man kita sa BCPO, kag ang BCPO bamadan na may joint operation ini sila asang katapos ang BFP nga mag-check sa mga firecracker zone, designated zone, no, kung sa diin ini pwede lang makapalupok ang bamadan. So meron sa 68 na kuha na to ng information, may 68 ka mga areas nga pwede lang dito magkapalupok ang aton sini nga mga kauturan sang palupok. So kabay pa bamadan nga pagkasundon ini sa aton sini nga mga kauturan bamadan. So naging pahayag man diri sang deputy sang Bureau of Fire diri sa syudad sang Bacolod, bamadan nga gahulat ini sila sa coordination, and then bamadan may araman ini sila sa rekorida nga ginapatigayon diri sa syudad sa Bacolod, and then may mga videos man ini sila bamadan nga gina hatag sa mga malls, nga coordinate ini sila sa mga malls, pa sa mga area bala bamadan kung sa diin madamo sa mga pumuluyo kag pwede gid malantaw ang video sa katapos ang BFP. So mga reminders ina bamadan para sa subong holiday season bamadan. So bamadan pamatian nato ng pahayag kay Inspector John Michael Manuel, Deputy City Fire Marshal sa syudad sa Bacolod. Okay. Wala di siguro Bombo Carla. Yes, sa bamadan. Okay. So bamadan wala no. Ang siguruhon lang sa katon nga mga kapulisan kag sa Bureau of Fire, ang siguruhon lang nila Bombo Carla nga ang pagpatuman bala sang sining pagpalupok sa designated area, id ang pagpatuman la nga pagbantay kay halin pa man sang una may mga designated area na nga dapat mapalupok, pero may mga instances gyapon nga magkabati kita sa mga kilid-kilid lang may nagapinalupok. Yes, amo ginaabang madan ang pinaka-delikado no. Dapat ang ato sining nga mga kauturan dito sila sa mga designated areas gid nga magkapalupok. So ang mabudlay gid abang madan ang mga tikit-tikit ka lang ato malay, tapos iba haboy mo lang ang imo sining palupok. So pati ikaw ni maperwisyo ang imo pag nga mga katupa ka ipid malay, maperwisyo man bamadan. So ari na pahayag sa BFP no, dari sa syudad sa Bacolod. We've conducted fire lectures, fire drills, and also sinabay na namin yung inspection sa area. So see to it na fire safe gid ang ilang location na sa problema. Sir, kamusta po yung pag-check po ng area? So far, ma'am, kita namin sa area. So far, compliance naman silang lahat at sinunod naman nila yung guidelines na sinet ng Bureau of Fire Protection when it comes to retailing and selling the firecrackers, ma'am. Yes po. So sir, kompleto po lahat ng mga kailangan nila na dapat ilagay doon? Yes, ma'am, kompleto sila. Meron silang standby na
water na naka-standby lang dyan. Meron silang balas at meron silang standby fire extinguishers in every stalls na nandyan sa fire display area nila. Sa ginawang fire drill po, sir, tinuruan po sila kung paano gumamit po ng fire extinguisher. Yes, ma'am. Sa pag-conduct namin kanina ng fire drill, kasama doon nga ang fire seminars, fire lectures, at saka the proper way of using the fire extinguishers today, ma'am. So, tinry din po nila, sir, yung paggamit. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Trinay din nila yung paggamit. And based sa guidelines namin and kung namin, later this afternoon, we will be deploying fire truck standby sa area nila to see to it na nakita natin na para ma-fieldan ng public na aragidang fire na for their safety din, ma'am. Sir, ilang person po yung ilalagay doon? As of now, ma'am, we will be deploying one fire truck with 7-man crew, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Yeah, pitong personnel po ilalagay, then one part. Yes, ma'am. Yes. 24 hours po. Hindi naman po 24 hours, ma'am. Bali, mag-start kami mamayang 4 p.m., ma'am, until wala lang tao dun sa area, ma'am. That's the time na pull out na lang kami. Balik na lang kami the other day, ma'am, for the implement also, ma'am. Kasi po wala naman po pwede na Yes. Pero sa darating na Christmas, Okay, Bumbo Carl. Bomba down. Ah. Yes, bomba down. Sa mo to, no, ang pahayag ang kay Inspector Manuel, no, at Deputy Chief Marshal sang syudad sang Bacolod, bomba down. So, subong naman yung bomba down, tiyari kita diri, sa press ko naging patigayon sang SEC, bomba down, naging pangunahan ni Attorney Annabel Caral, Raspal Bombadan, Director 2 sa Security and Exchange Commission Board Extension Office sa Bombadan. So, Bombadan, sa subong kumbaga, hindi na kinanglan nga Bumbo Carla, balikan talaga na karudugay-dugay kaya ng Bumbo News Center. Yes, Bombadan may nag-report nagikan sa patrol in si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Yari na ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. 5 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ating headline, gross international reserves ng Pilipinas umabot sa $95.1 billion ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Justice ikukonsidera na ang paggamit ng international humanitarian law kaugnay ng mga nawawalang sabungero sa bansa. At health failure, lumilitaw na dahilan daw ng pagkamatay talaga ng founding chairman ng Communist Party of the Philippines na si Joe Masison. Sorsogon Provincial Government naghatid na ng tulong sa daan-daang mga pamilya na isolated sa Bulan at nasa 600 katao inilikas dahil sa masamang lagay ng panahon. At sa ating balita sa Ibayong Dagat, United Nations umaasa na magwawakas na ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia sa susunod na taon. Major winter storm inaasahan na mananalasa sa Amerika bago ang Pasko. At sa ating balitang palakasan ng Utah Jazz, bigong may panalo ang laban kontra sa Cleveland Cavaliers. Ang Los Angeles Lakers naman pinauwing luhaan ang katunggali nitong Washington Wizards. At ngayon sa ating mga detalye, naglabas ang balance of payments ng bansa na nagresulta ho ito doon sa record ng deficit na $756 million. Noong buwan ho ng Nobyembre ng kasalukuyang taon ay mas mataas sa $123 million na deficit na naitala naman sa parehong may hahambing na period. Ayon ho yan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa pahayag ng Central Bank, ang deficit sa balance of payment noong Nobyembre ng kasalukuyang taon ay sumasalamin sa pag-agos ng kalakalan dito sa ating bansa na nagmumula sa mga pagbabayad ng mga pambansang pamahalaan at tanggapan at obligasyon ito sa utang sa mga dayuhan at ganoon din yung operasyon ng foreign exchange dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pa. Ang kabuuan po ng buwan ng Nobyembre ay nagdala ng pinaka
mababa year to date na antas ng balance of payment sa record ho na 7.7 na bilyong dolyar na deficit. Isang pagbaligtad ho yan mula sa dating $353 million na labis na naitala sa parehong panahon noong taong 2021. Dagdag dito, ang kabuuan ho na balance of payments na deficit ay iniuugnay naman sa lumawak na trade in goods deficit habang ang mga imports ay patuloy na lumalagpas dun sa exports dahil nga sa pagtasuyan ng international price ng mga bilihin at pagpapatuloy ng domestic economic activities. Samantala, ang antas naman ng gross international reserves ng ating bansa ay tumaas sa $95.1 billion sa pagtatapos naman ng buwan ng Nobyembre mula sa $94 billion noong nakaraang buwan. Una nga rito, ang pinakahuling antas ng gross international reserves ay kumakatawan ho yan sa mahigit sa sapat na external liquidity buffer na katumbaso ng 7.2 buwan na halaga ng mga pag-import o pag-angkat ng mga kalakal at pagbabayad ng mga serbisyo at pangunahing kita na rin ng ating bansa. Samantala, dyan muna tayo sa Department of Justice. Ikinukonsidera na ho yung paggamit ng international humanitarian law kaugnay dun sa mga nawawalang sabungero. Alamin natin ang mga update mula dyan sa lungsod ng Maynila. Si Bombo Gerald Ulep. Tiniyak ngayon ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sa lalong madaling panahon ay mabibigyan na ng hustisya itong pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ikinokonsidera na raw kasi ng Justice Department itong paggamit ng tinatawag na international humanitarian laws sa mga enforced disappearances, lalo na sa kaso ng 5 pulis na sangkot dito. Sa pamamagitan kasi ng international humanitarian law ay malilimitahan itong pagdurusa ng pamilya ng mga biktima, lalo na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin mahanap itong mga nawawalang sabungero. Posible raw na applicable itong international humanitarian law sa mga enforced disappearances ay itong pag-aresto, detention, abduction o mga uri ng deprivation of liberty. Pakinggan natin ang may simpahayag ni Secretary Remulla. We are also considering the application of international humanitarian law, especially yung case ng 5 pulis ang involved. So, una nang sinabi, ikinatuwa ng pamilya ng mga nawawalang sabungero matapos makitaan ng Department of Justice Panel of Prosecutors ng probable cause para kasuhan sa hukuman itong 3 pulis kaugnay sa pagkawala naman ni Ricardo Ricafort Lasco na master agent ng online sabong doon sa San Pablo City sa Laguna. Sa resolusyon ng Department of Justice, sinabi na nakatakdang sampahan ng kasong robbery at kidnapping sa San Pablo City, Laguna Regional Trial Court sina Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan, itong si Patrolman Roy Navarrete at Patrolman Rigel Brosas. Ang mga nasabing respondents ay posibleng positibong tinukoy naman ng mga complainant. Ayon sa mga complainant, nasa 10 lalaki itong pumasok sa kanilang bahay noong Agosto 30 ngayong taon. Bukod sa pagkuha sa kanyang partner na si Lasco ay nanakawan din itong mga ito ng gamit na nasa 1 milyong piso ang halaga. Ibinasura naman ng Department of Justice itong reklamo laban sa 2 iba pang pulis at ilang jandos. Kung maalala, noong nakaraang taon hanggang ngayong taon ay patuloy nga or marami itong kaso ng mga nawawalang sabungero dito sa Metro Manila at sa iba pang lugar, bati dyan sa Batangas at doon sa Bulacan. Bombo Gerald, ano man ang epekto nung sinasabing paggamit ng international humanitarian law? Anong inaasahan talaga, to cut it short, na ano magiging impact kung ganun ang gagamiting tipo ng batas, Bombo Gerald? Para mapabilis itong pagresolba ng mga kaso at ito nga, sa pamamagitan daw kasi nito ay malilimitahan yung pagdurusa. So yung mga cases ay mapapabilis at hindi na maghihintay ng matagal itong mga biktima o itong pamilya ng mga biktima dahil applicable ito, pwede daw sa pag-aresto, detention, abduction dahil matagal na itong kasong to. Wala pang lumalabas, lumulutang kasi Bombo Dennis na mga itong mga sabungero na nawawala at para gusto ng Justice Department na mapabilis itong kaso, kaya naman ito nga yung 3 involved na pulis ay
pinapabilis na yung kaso at meron pang dalawa na ipinagpapatuloy yung investigasyon para masampahan na rin ng kaso dahil ang gusto ni Justice Secretary Remulla yung 5 pulis na involved yun i-apply itong international humanitarian law na ito, Bombo Dennis. Sige, obserbahan na lang natin kung ano magiging takbo. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang araw pagkatapos ng kanyang pagpanaw, inihayag naman ng National Democratic Front of the Philippines o NDFP na ang pagtatag o ang tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Ojoma Sison ay pumanaw daw dahil sa heart failure. Isiniwalat ni Luisa Landoni at siya ay miyembro ng Pambansang Konseho ng National Democratic Front of the Philippines. Ang sanhi ng kamatayan ay heart failure nga at pagkatapos ng 3 araw pa na ilabas ang naturang impormasyon dahil nitong nakalipas ng mga araw ay tanging yung kumpirmasyon ng pagkamatay ang naisa publiko. Kaugnay niyan ay hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye si Landoni sa pagpanaw nitong si Joma Sison. Kung matatandaan, namatay itong si Sison sa isang pagamutan doon sa the Netherlands noong Biyernes, Disyembre 16, alas 8:40 ng gabi, oras naman dito sa Pilipinas. Una nga dyan, ang pagkasawi nitong si Sison ay mahigit isang linggo bago ang ika-54 na anibersaryo ng pagkakatatag naman ng Communist Party of the Philippines na mangyayari yung mga aktibidad nila sa 26 ng Disyembre. Samantala, wala umanong kaugnayan sa panukalang Maharlika Investment Fund ang executive order na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan. Ito ay ang kautusan na nagtatakda sa 0% na remittance sa National Government ng Development Bank of the Philippines. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ginawa na dati ang pagbabawas ng remittance sa gobyerno ng Development Bank of the Philippines maging ng Land Bank of the Philippines bago man lumutang ang panukalang Maharlika Investment Fund. Depensa ni Diokno, ang hakbang na ito ay pamamaraan para mapahusay ang kapasidad at abilidad ng dalawang government financial institutions sa kanilang mga mandato. Layunin din anya nito na mapanatili ng government financial institutions ang kanilang maayos na posisyong pananalapi upang may pagpatuloy lamang ang kanilang mga programa para sa sektor ng agrikultura, infrastruktura, MSMEs at ang environment and social services. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniulat ho ng Philippine National Police o PNP na pinaiigting na nito ang mga hakbang sa seguridad. Ilang araw bago pa man ang pagdiriwang ng Communist Party of the Philippines ng kanilang anibersaryo sa 26 ng Disyembre. Sinabi ni Philippine National Police spokesman Police Colonel Jean Fajardo na wala na silang naitatalang seryosong banta mula ho sa panig ng mga makakaliwang grupo at maaaring makagambala sa Kapaskuhan sa kasalukuyan. Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, inihayag nila na kasalukuyan hong patuloy ang kanilang monitoring at wala naman silang nakikitang anumang problema na magmumula sa panig ng Communist Party of the Philippines kaugnay doon sa pagpanaw ng kanilang founding chairman na si Jose Maria Joma Sison na nangyari nga noong Biyernes. Samantala, nauna na rin inihayag ng Communist Party of the Philippines na tatalikuran nito ang pagdedeklara ng tigil putukan ngayong holiday season dahil wala naman silang nakikitang dahilan o rason para ito ay gawin. Para sa bahagi ng Philippine National Police, sinabi naman ni Fajardo na naglagay sila ng mga karagdagan pang puwersa ng mobile force para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Samantala, malaki ang maitutulong ng satellite data na sa aspeto ng agriculture, business at environmental protection. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng pagnanais nitong magkaroon ng access ang lahat ng ahensya ng pamahalaan sa satellite data. Ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na sa pamamagitan ng satellite mapping ay maaari nang mabilang o madetermina ang carbon production at makadevelop ng isang biodiverse area sa isang partikular
na lokasyon. Paraan din anya ito upang malaman kung may naghihintay na magandang produksyon sa pangisdaan at gabay sa isang agricultural activity. Mangyayari lamang anya ito, sabi ng Pangulo, kung masimulan na ang mapping sa buong bansa, habang kailangan din anyang ma-maximize ang tie-up ng Pilipinas sa iba't ibang agency sa buong mundo na may kinalaman sa satellite imaging na tiyak anyang kapaki-pakinabang sa bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa tuloy-tuloy nating pagbabalita, inimok ng isang grupo ng mga manggagawang pangkalusugan ang Department of Health na ubusin ang natitirang mga bakuna laban sa COVID-19. Yan ay bago bumili ng mga karagdagan pang bakuna para sa Pilipinas. Nagbabala ang Pangulo ng Alliance of Health Workers na si Robert Mendoza na ang pagkuha ng mga bakuna sa COVID-19 ay naging isang negosyo na, habang ang gobyerno naman ay patuloy na kumukuha ng mahigit pang mga bakuna sa kabila ng umiiral na stock at nananatili pa rin na hindi nagagamit, mataas pa yung pag-aaksaya daw na ginagawa dito sa naturang mga bakuna. Nauna nang sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang Pilipinas ay maaaring mawalan ng 22 bilyong piso matapos masayang ang nasa 44 milyon nitong mga bakuna laban sa COVID-19. Kinumpirma rin ni Mendoza na halos 600,000 sa 1.1 milyon ng mga health workers sa ating bansa ang hindi pa nakakatanggap ng second COVID-19 vaccine booster. Anya, maraming health workers ang kumpiyansa sa proteksyong ibinibigay ng 2 COVID-19 vaccine doses at booster shot dahil maraming health workers ang hindi na nagkakasakit. Una nga rito, ang pinakahuling data ng Department of Health ay nagpapakita ng ating bansa ay nagbigay ng pangalawang booster sa 3 milyong mga Pilipino. Sa karagdagan pang mga balita, tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas sa bansa hanggang sa susunod na taon. Inilabas ng kagawaran ang pahayag sa harap ng agam-agam ng ilang mga grupo ng magsasaka na baka kapusin ang supply nito sa susunod na taon. Ayon pa sa ahensya, bagamat bumaba ang produksyon ng palay ngayong taon, inaasahan namang makakabawi ito sa 2023 dahil na rin sa malaking pondong inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa katunayan, nasa higit 40% anya ang inaasahang madaragdag sa budget ng Department of Agriculture sa 2023 na kung saan malaking pondo rin ang ilalaan para matulungan ang mga magsasaka kasama na ang dagdag na fertilizer fund. Sinabi rin ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban na posibleng maghihinay-hinay pa ang bansa sa pag-import ng bigas para sa first quarter ng 2023 dahil sapat naman ang supply ng bigas at inaasahang pagpasok sa anihan. Pinalalahanan ng Department of Health Metro Manila Center for Health Development ang publiko hinggil ho sa paggunita ng Kapaskuhan at bagong taon. Ayon kay Department of Health Metro Manila Center for Health Development Regional Director Gloria Balboa, hanggat maaari ay iwasan daw at kung hindi naman talagang wag na lamang kumain ng mga makolesterol na klase ho ng pagkain. Gayon din ang matatamis na sobra na pagkain sa holiday season. Ito yung upang maiwasan ang mga sakit na dulot ng naturang mga pagkain. Paliwanag ni Balboa na ang lahat ng sobra ay nakakasama sa katawan. Hinikayat din ng kagawaran ng publiko na huwag nang gumamit ng mga paputok sa bagong taon. Isa sa programa ng Department of Health ay ang iwas paputok, kung saan ho nakapaloob dito yung pagkakaroon ng designated community fireworks display sa bawat lungsod upang maiwasan na yung mga fireworks related injuries. Sakali man na magkaroon ng aksidente, sinabi ni Balboa na kinakailangan mabigyan ng paunang lunas agad ang mga pasyente sa pamamagitan ng paglilinis ng sugat, sa pamamagitan ho ng tubig at ng saka dalhin ho ito sa mga health center o kaya naman ay ospital para mabigyan ng karampatang paggamot, lalo na ng anti-tetanus injection na kanilang ibibigay.
17 civic group sa Pilipinas ang sumang-ayon na bumuo ng isang network para puksain ang kawalan ng estado ng mga tao sa bansa, kabilang ang mga nag-aanak na Filipino-Japanese na lumikas sa digmaan sa pagsapit ng taong 2024. Ang Civil Society Network on Statelessness ay naglalayo na magbigay ng isang matatag na balangkas para sa kooperasyon at sama-samang pagkilos sa pagitan ng mga organisasyon at ng estado alinsunod sa dalawang kasunduan ng United Nations, katulad na lamang ng 1954 Convention relating to the status of statelessness persons at ang 1961 Convention on Reduction of Statelessness ayon sa kanilang Memorandum of Understanding. Ang mga taong walang estado na hindi na itinuturing na mga mamamayan ng anumang estado ay kinabibilangan ng mga hindi rehistradong bata na nawalan ng tirahan dahil sa alitan at inabandonang mga bata na hindi kilala na kanilang mga magulang. Halimbawa ay may mga taong may lahing Indonesian sa Pilipinas na hindi naman tinatrato bilang mga mamamayan ng gobyerno ng Pilipinas at hindi muling nakakuha ng pagkamamamayan ng Indonesia. Sinabi ni Norihiro Inumata ng Japan na may humigit kumulang 600 stateless Japanese descendants na hindi pa napapatunayang ang kanilang Japanese lineage matapos mawala o masira ang kanilang birth records noong World War II. Sila ay mga anak ng mga lalaking Hapon na pinauwi o na-conscript sa militar noong digmaan na napilitang iwan ang kanilang mga asawa at mga anak na Pilipino na namatay sa laban. Sa dagdag pambalita, nanawagan naman ang ilang mambabata sa diplomatikong pressure at ang pagtataas ng presensya ng Coast Guard ng ating bansa sa issue ng Chinese vessel ho. Ito yung kwento tungkol dun sa pagpigil sa 20 Chinese vessel na umaaligid dyan sa Sabina Shoal na matatagpuan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Sinabi ni Senator Francis Tolentino, pinuno ng Senate Foreign Relations, na makakatulong din ang presensya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa layunin na magkaroon ng pananaliksik sa naturang lugar. Git pa ng senador, ang mga mangingisdang Pilipino sa kabilang banda ay dapat na magkaroon ng karagdagan at mas malalaking bangkang pangisda na maaring tumagal ng ilang linggo nang walang muling supply ng gasolina upang balansehin yung presensya ng mga sasakyang pandagat ng China sa naturang lugar. Kung maalala mga kabombo, nung nakarang linggo, nagbigay ng privilege speech si Tolentino sa Senado tungkol pa rin sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Binigyang din ng mambabatas ang insidente kung saan ho ay pirasahang kinuha ng China ang Chinese rocket debris mula sa mga mangingisdang Pilipino sa loob ho ng jurisdiksyon na mismo ng Pilipinas. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy naman tayo sa ating mga pagbabalita. Sa pagkakataong ito, nakuha natin ang mga update dyan ho sa bahagi ng Bicol Region.
Sapagkat nagkakaroon ho ng matindi mga pagbuhos ng ulan, ito pang nakalipas na mga araw. Yung lokal na pamahalaan ho dyan sa lalawigan ng Sorsogon ay namahagi na ng tulong para dun sa daan-daang pamilya ho ito. Isolated dahil po sa lagay ng panahon at nasa 600 naman yung inilikas dahil sa kondisyon nga ng naturang panahon sa nasabing probinsya. May update tayo mula sa Bombo Radio, Legazpi. Nagpadala na ng family food packs ang provincial government ng Sorsogon sa mahigit 200 families na nananatiling isolated ngayon sa San Ramon sa bayan ng Bulan, Sorsogon. Hindi kasi makatawid ang mga ito matapos masira ang dinadaan ng spillway dulot ng walang patid na pag-ulan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Sorsogon Information Officer Dong Mendoza, tatagal ng 3 hanggang 4 na araw ang ipinamigay na food packs sa bawat pamilya. Nakipag-ugnayan na rin ang lokal ng pamahalaan sa Department of Public Works and Highways para sa agad na pagsasaayos ng naturang spillway. Sa kasalukuyan ay patuloy naman ang isinasagawang monitoring sa mga lugar na karaniwang nagkakaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa, partikular na sa mga bayan ng Magallanes, Kasiguran at Irosin. Fortunately po, may commitment agad ang DPWH sa nag-CICO, si RDN Duarte. Kay Governor Buboy, I think it's long-term solution na yan. Samantala sa pinakahuling tala ng Office of the Civil Defense Bicol ay aabot sa 200 pamilya o 600 na individuals ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers sa Albay at Camarines provinces, habang mahigit naman sa 140 flooding incidents ang naitala sa nasabing mga lugar. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, good news muna tayo para sa pinalalakas na tourism campaign ng ating bansa. Malaking volume kasi ng international arrivals na itala na dyan sa Central Visayas, kaugnay pa rin ng holiday season. May ulat ang Bombo Radio Cebu. Halos umabot ng 60,000 na mga international arrivals kada linggo ang naitala ng Mactan Cebu International Airport kaugnay ng holiday season. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Lieutenant Melissa Tampos, ang Operations Officer ng MCIA Police, sinabi nito na simula Setyembre nitong taon ay unti-unti nang dumagsa mga pasahero sa nasabing paliparan. Ayon kay Tampos, na inaasahan na nila ang pagbulusok ng mga pasahero dahil na rin sa long holiday season. Kaya naman ay may security adjustment na silang isinagawa. Maliban sa Pasko at Bagong Taon ay pinaghandaan na rin nila ang pagdoble ng bilang ng mga pasahero sa darating na Sinulog 2023, kung saan maraming mga domestic at international passengers ang darating sa Cebu. Gayon pa man, nilinaw ni Police Lieutenant Tampos na mula Setyembre hanggang ngayon ay tanging pag-overshoot ng eroplano ng Korean Air lang noong buwan ng Oktubre ang kanilang naitalang insidente sa MCIA. Marami pong tao, ma'am, dumagsa yung mga turista dito. Tapos kasabay pa sa Sinulog celebration next year. So sa airport po, ma'am, yung security preparation po namin, paano po, ma'am, sa deployment sa PNP. Hindi natin alam, ma'am, yung mga lawless element nakakuan lang sa atin, subaybay, nagmamasid lang dito sa airport. So yung police namin dito naka-alert pa rin kasi holiday season, so busy yung mga tao. Ating napakinggan si Police Lieutenant Melissa Tampos. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombo Charme Balingen. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Baba! Bombo International News. Sa ating international news, inihayag ng pinuno ng United Nations na si Antonio Guterres na siya ay umaasa na ang digmaan ng Russia sa Ukraine ay malapit nang matapos, ngunit umaasa siyang matatapos ito sa katapusan pa ng susunod na taon. 10 buwan na mula noong sinalakay ng Russia ang kapitbahay nitong bansa noong huling bahagi ng Pebrero. Kung maaalala, naglunsad na ang Russia ng mga drone strike sa pag-atake sa mga kritikal na infrastruktura sa Kyiv habang ang digmaan ay hindi
nagpapakita ng mga palatandaan sa pagtigil nito. Ayon sa kalihim general ng United Nations, naniniwala umano ito na ang paghaharap ng mga militar ng parehong bansa ay magpapatuloy pa rin. Sinabi ng Ukraine na kailangan ganap na alisin ng Russia ang mga puwersa nito para maganap ang pag-uusap para sa mga kapayapaan. Noong nakaraang buwan, sinabi ng isang nangungunang opisyal ng Ukraine na hindi katanggap-tanggap ang anumang mga talakayan na hindi batay sa kinikilalang internasyonal na mga hangganan. Una na nga rito, sinabi pa ni Guterres na mariin siyang umaasa na makakamit ang kapayapaan ng dalawang bansa sa taon pang 2023. Sa iba pang international news, ang major winter storm naman inaasahan na mananalasa sa Amerika bago ang Pasko. May pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Inaasahang manalasa ang isang major winter storm sa halos 48 mga estado sa Amerika bago ang Pasko. Ayon kay Bombo International Correspondent Rufino Pinoy Gonzales, ang nasabing bagyo ay magdadala na matinding snow, yelo at matinding pagbaba ng temperatura sa mga estado sa Amerika maliban lang sa Florida at Hawaii. Nag-issue naman ang National Weather Service ng babala hinggil sa napipintong major winter storm. May posibilidad naman na aabot sa 24 na pulgada ang snow sa ilang lugar at maraming mga low-lying areas ang makakaranas ng pagyelo ng ilang araw. Aabot naman ang temperatura sa below zero na may wind chill factor. Tiniyak naman ng mga opisyal ng estado sa mga residente na nakahanda na ang gobyerno sa pagkakataong ito at hindi mangyayari ang pagkawala ng kuryente. Magdaragdag na rin anya ng power reserves upang matiyak na may nakahandang karagdagang supply ng kuryente. Isang malaking major na winter storm ang darating ngayong Christmas, December 23, 24, 25 at Thursday ang mag-start dito sa Amerika at saka magdadala ng malamig sub-zero centigrade na temperatura sa buong 48 states except Florida and Hawaii, na kung saan magdadala rin ng 24 inches na snow. Si Bombo Pinoy Gonzales para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ang Utah Jazz bigong may panalong laban kontra sa Cleveland Cavaliers at iba pang mga update sa National Basketball Association. May ulat si Bombo Victor Liantino. Inambakan ng Cleveland Cavaliers ang katunggali nitong Utah Jazz sa score na 122-99 sa katatapos pa lamang na laban. Nanguna ang Cavaliers sa unang quarter at nagpatuloy ang kanilang swerte hanggang fourth quarter ng laro. Muli nagpakitang gilas ang center player ng Cavaliers na si Jarrett Allen na makakuha ito ng 20 points at 11 rebounds dahilan upang maitala ang kanilang ika-21 panalo. Tila minalas naman ngayong araw ang Utah Jazz dahil sa kabila ng kanilang determinasyon na talunin ang Cavaliers ay hindi pa rin ubra ang kanilang depensa. Pinangunahan rin ng power forward player ng Jazz na si Lauri Markkanen matapos nitong umiscore ng 24 points at 6 rebounds, ngunit sawi pa rin itong ipanalo ang team. Sa ibang game naman, pinauwing luhaan ng Los Angeles Lakers ang Washington Wizards sa score na 117-119. Pinilit ng Wizards na ungusan ng Lakers sa huling minuto ng laro, ngunit sadyang matatag ang depensa ng kalaban kaya't sawi itong iuwi ang sanay ika-12 panalo ng kanilang team. Nagpaula ng 33.7 rebounds at 9 assists ang star player ng Lakers na si LeBron James upang maipanalo nila ang naturang laban. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Iutos sa kanya ng isang judge na humahawak sa kaso. Ayon pa sa Hollywood actress, ito na raw ang pagkakataon niya para palayain ang kanyang sarili sa mga bagay na pilit niyang tinatakasan mahigit ng 6 na taon nang nakalilipas at gusto na lang niya umano ang katahimikan. Matatandaan na nag-countersued si Heard ng $100 million na sinasabing sinisiraan siya ng abogado
abogado ng kanyang ex-husband. Samantala, nahatulan ng guilty ang former film producer na si Harvey Weinstein na 3 sa 7 mga kaso sa kanya, kabilang na ang rape at sexual abuse. Ayon sa mga humahawak ng kaso, ginamit umano ng filmmaker ang impluwensya nito sa Hollywood para akitin ang mga babae at dalhin sa mga private places. Nahaharap siya sa posibleng sentensya ng 24 years sa bilangguan. Samantala, may 3 pang kaso kaugnay rin sa rape at sexual abuse na nauugnay sa ilang modelo at aktres, at may ilan pang lumilitaw na nagpapatuloy naman ang investigasyon laban dito sa ilan pang kaso ng former na filmmaker. Ayan muna ang latest update, mga kabombo ka Star Nation. Para sa entertainment news, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Angola ay isang napakalaking pagdiriwang na kung saan isang Christmas Day Mass din ang ipinapalabas sa kanilang national TV upang mapanood ito mula sa mga bahay kung hindi sila makakapagsimba. Ang dessert naman na karaniwang inihahanda doon sa Angola para sa bisperas ng Pasko ay ang Bolorey Cake. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 5 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 35 minutos na nakaligad sa tangnang alas 12. Bagulan nyo na batian ng Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Sa ito na pagbalik, wao na ito ng report ni Bombo Dennis Rubica. Ini may kantanan sa Peace and Order Council meeting ipatigayon dito sa Himamaylan. Ibalo natin kung ano ang pahayag karon sa Ila Siling City Mayor. May kantanan sa Peace and Order. Matapos nga daw asod-asod yung mga encounter nagaluntad sa area sa Himamaylan. Initanan pagkatapos ang pinakamayimportante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
workers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 45 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time mga kabyanan ko na itong report ni Bumbo Dennis Robica. Ano na sitwasyon sa syudad sa Himamaylan? Kung sa bahin sa peace and order situation ang paghambalan kay sa nagligid na sunod yung encounter nagaluntad sa iyatong area, no? Area sang Himamaylan. Kag ano yan ang epekto sa siling kamatayon ni Juma Season sa bahin sa siling kausang padayon nga ginapakig-away sang makawala sa mga rebuilding NPA, CPP-NPA. Tanaw na ito na bikaroon kung ano na ang assessment daw sa banwasang sa syudad sa Himamaylan. May report si Bumbo Dennis Robica sa Piagkalinya. May interview man sa kay Mayor Tungson no, sa syudad sa Himamaylan. Bumbo Dennis Robica, please come in. Bamudan antes magtako pining tuig 2022 no. Balikan nato liwat ang senaryo kung ang sitwasyon dito sa may syudad sa Himamaylan. Particularly sa may barangay Karabalan kay timudan na balas sa tulong Taggo Palamati. Ang barangay Karabalan no. Amo ning lugar nga do nagdagsaan na giding inkuntuanay no. Nagliligad nga mga binulan ang pinaka-latest atong December 1 kung kamatayon ni Kwanto ni ni Nanta sa kagay sa status ko bang kalantuya kag balanta to tong bakbakanay gid sa barangay Karabalan kanamo sa mga pikto nga mga pumuluyo halos kalabanan nga sityo dito sa Karabalan
ang nag-evacuate atong enkwentro sang ligan nga bulan niya sa Oktubre to nga kadamo mga nagagala displaced no nga mga civilian sining enkwentro nagkagot na ba nato sinatuig diri sa Negros Occidental do amo ni ang mga encounter dito sa may barangay Carabalan nga doon naglawag gid sa nga pinayag simana nga pagka-displace no sa nga linibo nato niya ka mga pumuluyo no kasi ato ti din nabatay isa sa mga sulod-sulod nga mga enkwentro patay ni si si Nanta ang tagabig sa mataas leader sa New People's Army. Bumunta kay kahapon sinaton nagpatayon sa fourth quarter meeting na ang ating mga tao sa Provincial Peace and Order Council headed by Governor Yoyobong Lacson as chairman, kag of course ang pilaman ka mga local chief executives ako na mayor alakip na diri si Mayor Raymond Tongson sa siyudad diya sa Mamaylan. So muna nakuha nato siya sing assessment kung kamusta subong ang barangay Carabalan after sa tong terrible scenario atong asod-asod nga kuntuhan ay kasi gati displace gid ang madamo nga mapumulyo. So kay Mayor Raymond Tongson ngati so far dito sa kabilugan o kabugusan nga area ng barangay Carabalan malinong na kuno bumudan after nga ginpabalik na to nga damong sibilyan tong matapos ng kwento rito so far matawhay na ang barangay Carabalan. Kaya isa sa mga inatukan sa LGU, sa iya sining Banwa Syudad, sinalom sa iniliderato, ang paghatangid karon sa mga programa. No? Livelihood, infrastructure, kag iban pa nga mga bulig no? Para sa mga pumuluya sa barangay Carabalan. Kahit sa kay Mayor Tongson, nga isa inisadto sa ginapangita nga mga serbisyo sa pumuluyo. Nga kay Tigoro mo ning rason una nga daw nagdamo o kung nagbaskog ang porsa no, sa New People's Army dahil sa may mga sitio no, sa barangay Carabalan Syudad. Mayroon siya subong amon niya ginimo tutok kami karon no sa paghatag sa bulig dala sa may pulo sa barangay Carabalan massive gid ang amon sila nga pag atipasbong dispatch sa militarya sa part security measures sa militarya nga ginatugyan ko na sa militarya di ang Manila di ang mga plano nga prosamon sa local government tamo ni pag tutok kay karon niya sa mga pumulo dira no kay experimented ato nagka-displace pumbodan. Ito, ito, nagkalaan na ito sa pangabuyan, ito nagkalamatay na sapat nila, kaya ginagamit na sa pangabuyan, no? Kaya matamat ito na pangbuligan, kaya matamat naman ito nga pang-recover. No? Sa bayan siyang kamatayo ni Jose Maria Sison, may mga komento ya sa Mayor Raymond Tongson nga sa Russia, despite to the gandong mental sila, nga matapos sa inyong armed struggle, para mauntat naman inyong problema ito sa insurgency dahil sa bugod sa Pungsod Pilipinas nga galing kay niya base may mga bulos malagapon ko nung iban na kaya tinga mo lang niya sino man ako may mabulos si madala ako na nagiman dapang mo lang niya nga titani matapos na kung may magpalayag man at yari magap mo ng local government niya si Mamaylan nga magabulig sa ilang pumuloyo nga mapektuhan sa problema kangay sining insurrection pumunta niya. Pamatihan ta si Mamaylan City Mayor Raymond Tongson. So far, very peaceful, no? Very peaceful. Kaliki amo magina normally matabo, no? Especially after an encounter, no? Grabe naman na diyon katawhay, no? Kalinong, no? And hope na lang kami nga ma-maintain na ina. Kaya tungod nga from how I understood it, massive man to ang movement sa military during that time, no? So
I would assume that they were able to achieve their objectives, no? Sa ilan yang levels ng peace and order. Sa amon naman yung level naman niya, gin-maximize naman amon ang amon naman niya pag rehab, kag recovery nga mga programs kay para naman yang matutukan naman ang natawo nga naapektuhan during that incident. So hopefully with that combination, we can expect for a better Carabalan, no? In the incoming years, no? Prayers lang gid always. Pumuda mo to nga pagpahig ni Mayor Raymond Tongson no sa syudad niya sa Himakayla Tamuna. And then dito po mga LGU kang militar para mapabili na ang kalinong kagatawayan pagkantid sa mga barangay Carabalan syudad sa Himamaylan. Bombo Dennis, yes. ang isang balang na iya sa solusyon dira para nga ang mga pumuluyo bala dira sa area hindi na magsuporta sa mga rebelde ang paghatag sang kinahanglanon nila mga basic services kay sige kita ka away lang away tapos buhay man mahatag ang mga basic services amo man ang kung gisa do kadugay man kag maproseso ang kalinungan kay kun way na sa mga supporters na sa palibot paano pa mag-prosper abi ang hublag. Yes, pumudan sa mo ni gani di katutok LGU sa Mamaylan sa paghatag sa bulig particularly pumudan ang mga infrastructure project dalan, farm to market roads, ang access sa mga dalan dabi sa pumuluyo o may mga taytay dira no kay bangod sini pagi sini kung mas magiyo mga pumuluyo at least daw makatagmulas ang confidence sa mga pumuluyo. Buhay labot sa infrastructure, may mga livelihood program ang ihatag. Kag kinaminta, hindi lang diring basic ang aspeto, tamo pang mga aspeto nga dapat napalabot sa mga pumuluyo. Kasi bala sa mamudan ng Carabalan, tinabukid naman ng porson sa Mamaylan, kag malapad din ng barangay, damo ng sityo. Ngati sa baba na ito gali bumudan, rin na ito bilasang part na ito yung rental na. No? Daw may part na ito ang area sa Gulngan. No? Marang ako naglapos-lapos ang Porsa SNPA. Dili nga may area. Tiyan mo ito malaki ni Mayor Tongson nga tiba previous. Daw nalipar. Daw wala na matagahig pag-amod. Ang sitwasyon nila sa pumuloyo. Kaya mo liguro nakakuha sa bintaha ng mga NPA nga makapatingdog kay tidlo mo dan ng syudad sa Carabalan o barangay Carabalan isa ini sa mga ginakabing nga daw RD may baskog nga porsa ang New People's Army kita mo kada sini nga tuig mga encounters gid nagluntad dira sa area sa Himaylan particularmente sa may barangay Carabalan na bombo dangin ito during sa encounter ito isa pa sa option gani ginatanaw kung tangan dira sa detachment sa army ang area sa barangay Carabalan buti so far daw wala pa man makuha gina wala pa man makuha ginang plano kaya subong mudan ito okay naman itong sitwasyon as mentioned ni Mayor Raymond Tongson pero mo na sige open ka nagapamangamo sila nga ma-maintain na lang kung ano status subong sang syudad sang ako na barangay Carabalan as mentioned ni Mayor Raymond Tongson nga peaceful na nga dapat ma-maintain na lang para hindi naman maghatag siyang problema sa mga pumuluyo of course sa local man nga pangluhan sang syudad sang Mamaylan Pamudanyal. Sige, ganyan ang problema, dapat naman na makita na sa mga pumuluyo. Ngayon yung kausa sang ginapakibato sa mga rebelde, kung gisa daw, hindi tala may baluan kung sincero na gini nga kausa, kaya nga, ginasinggitan, nagrebelde sila, kay hindi sila kontento sa ginaobra sa gobyerno, mga development, wala, farm to market road, ginasinggitan nga ipaobra. Kung ginapobra naman gani, ginahalitan Manila, kaya sila man pang pagbumba sa mga equipment nga nag-obra sa dalan na Bombo Dennis? Correct. Ang mga heavy equipment nga ginagamit sa pag-imos na dalan, ginapang sulog Manila. Dula, dawan naman ang mga distansya sa southern part. Muna lang,
siguro depende na sa tao. Kaya kung nakita na lang tao kung sindihan bumuda ng senaryo subong natin araman ng gobyerno katanay sang ilang kamot para sa ilabi kayuhan dira benepisyo sa aton paghatag sa mga bulig dira, ayuda, pagpatindog sa mga infrastructure project basta makapaminsar mga pumuluyo ang biya na sa pagsuporta at ikot sa una to amo na ginapakayon lang wagin mangko sa gobyerno kasi subong natag naman na sila siguro makapaminsar mas natin ara magaling gobyerno sa aton handa man nga bulig sa pagi sining nga mga intervention di labi sa Sulat Simoilan kahit sa iban man nga mga areas naton dito sa probinsya may mga haraman kangay mas problema so sining mga intervention ginimo sang mga LGUs nagalaom no makuha na maamat-amat naman kay tibupunta dapat naman ganing ang mga membros in pay surrender sa gobyerno nga naghambal man sa ila sila nga mga inagyan kay experience sa vlog at ang din probinsya sa ila sadto before sila sa vlog until now ay magaling ko na matuman tamo man ang rason kung nga sila nagbiya na kaya nabalik niya sa sabak sa gobyerno nagpagira sa ila sining pagsuporta sa aton sining gobyerno sang Pilipinas. Bamo Daniel. Okay, sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Ines Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Daw report gikan sa Provincial Capitol. Tiyan mo lang niya, no? Sa atod nga mga kulturan sa kabukiran, sa mga nagasinggitan sang kausa. Tiginatingwaan man sang gobyerno nga i-atindiron ang inyo ginasinggitan nga kausa. Pagi sa pagbulig sa mga kulturan naton dira sa kabukiran sa mga remote area. Nga ang gobyerno nagatingwa gid nga malabot ini sila, malabot ang dalan, matagaan sang electrical connection, may makaangkon sa elektrisidad, may mga eskwelahan man, may barangay health akon may mga barangay health center man nga ginapatindog. Ini parang malabot gid sa pinaka sa putok-putukan sa bukid abi ginatawag nga serbisyo. Di sabahin sa sining pagkayo sang dalan imbis kamo yang magbulig kamo yang kami ara naman na ginakonstruct nga dalan imbis nga magbulig kamo mapadasig daw ginapadasig yung pagkapugday sang kontraktor kaya pang bumbahan niya yung mga equipment. Di sala kag suli sa kausang ginasinggitan ta. Impunto la unang oras diri sa atong pagpangalagad sa platuntunan na Bumbuana Isodto. Sa aton nga pagbalik banwa, manghinkaw po naton si Colonel Thomas Joseph Martir, ang director sa Bacolod City Police Office. Ibalo nato nga nang preparation sa sining palabuton naton nga Christmas and New Year's Eve celebration. Pagkaligid lamang sa pinakaimportante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. 4 minutos ang nakaligad sa tagnay nga launa. This time, checker nato ang Bacolod City Police Office. Ibalo nato sa kapaagi sa kay Colonel Thomas Joseph Martir. Ang preparation sa Bacolod City Police Office sa sining palabuton nga Christmas and New Year's Eve celebration. Pila na lang abikadlaw Christmas na 5 days na lang. Halimbawa subong pizza 20 na, 20, 21, 22, 23, 24. 5 tulog na lang. 4 na tulog na lang gani kali kay kalima hindi na magtulog. Kay pag alas 12 matidipon-tipon, may misa nga pagkantuan, pagpuli sa balay may handaan. Kung sa kanta pa, di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ang ginatumod dira 24 sa gabi, Noche Buena. Pagka buwasaga, amo na yung Christmas, di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ano nga sabi kalinya ang amay sang Bacolod City Police Office, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, bubudan, kag mayong hapon, kag advance Merry Christmas sa imong taga-palamati sa imong programa. Aha, sir, kumusta ang preparation naton kay pila na lang kadlaw, 5 days na lang ang Christmas na, pero siling ko gani 4 na tulog na lang, kag pagka Sabado, do hindi na ta magtulog, da may mga damo na okasyon, damo celebration, kapin pagid subong kay way na hindi nakakay sa nagliligan nga matinuig nga daw kontrolado ang movement. Subong ka normal na santanan. So daw masinambunot ini sa Christmas kag New Year. Ano ang aton nga preparation sir sa BCPO? Yes, bumbukan may arak kitang ginatawag namon walang security plan Ligtas Paskuhan 2022 ginahimo taman na every year no halina sa December 1 up to January 6 3 Kings. So far 21-20 na tasubong December 20 lang naman lang kaadlaw. Ang balantayan ta naman lang is siguro nga sa aton simbang gabi 24th or December 24 Christmas Eve, Christmas Day sa 25 anniversary sang aton nga mga CCPP NPA sa 26 Rizal Day December 30, New Year's Day December 31, of course New Year January 1 siguro.
No, so far we have been deploying personnel naman, may mga beat patrols kita ina-intensify tagid ang aton mobile patrols kay kadamo kita og gaguluwa like last year no nga medyo may COVID pa kita. Nagsubong ginatinguhan tagid double aton security. Oo, amo gani man. So ang importante dira nga may ara kita sang security plan kag game plan para nga mapaluntad ang kalinong kagkatawhayan sa samtay nagapatigayon kita sa celebration. Ang assessment nato niya sir sa simbang gabi ti kay nagsugod dinhi sa 16 na subong pizza 20 na daw lagi man sa mga untoward incident nga nagaluntad sir. So para daw miditaw man ta Bomboda no, may mga na-monitor kita guro start ang display sa aton firecracker zone siguro mga 2 days the next day. Ma-start na siya no, may mga gina-monitor man ta nga firecracker display area. Sa may Bredco no, utangan ta man na personnel da 24/7 augmented with Bureau of Fire and aton mga force multipliers. May mga 31 kita ka barangay may mga firecracker zone do amo lang ang ilang ina-allowed nga dala sila magpalupok butangan naman na personnel para sa safety sang aton nga mga New Year revelers. Pero samtang ginapatuman nato dinhi ang pagpalupok sa mga designated areas. Sa gyapon dinhi malikawan nga may mga tiga-ulo nga nagapinalupok sa ilaban lang mga ugsaran. Paano nato i-monitor ini sir? Yes, pumuda no, ating mga tagid samtang giyo aton patrol sa wayon tagid na silang kapalupok kagang most especially lang ang mga pagkaaga na bala mga kabataan nga pamudyot palupok amo na sila ang daw nagakapilasan gid so sa wayon tagid. Okay. Sige sir, na-mention mo kagina pag ang party sa anniversary man sang aton yung makuturan sa kabukiran. Kuha ko lang yung opportunity nga magpamangkot sa imo sir ano ang imo nga pananawan sa sining pagkapatay o kuning kamatayon ni Joe Masison ang founding chairman sang CPP-NPA. So with the sudden demise of ng ilang leader no, I hope die down naman ang aton nga insurgency problem no. Daw kadamo na sang encounters nga nagliliga, that's why kami diri mismo isang highly urbanized city kami we are advised or directed by higher office nga magiging alerto gid. Ipak ang mga ginarespondihan namon ginabalidate gid kung natunto og ginang respondihan no. Double security ang aton nga mga traffic ginasecure ta gid kay kita mabalaan ang panahon subong medyo mainit kag muna ginasecure ta gid ang aton personnel man kag air stations. Pero sa pamatyagan mo yan sir may matigayon nga mga localized peace talks pagkatapos abi nga ti subong daw kung sa baga sa lamisa do nagkimpang ang grupo matapos ang nga napatay ang ila sining leader. Yes, expected na sa siguro Bombodang kami dali bisan sa highly urbanized city last April may nagsurrender man gani diri sa amon nga daw kalayo nagkidnay kami sa mga insurgency areas. So expected na gid na nga may mga masurrender pa gid na. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Bumudan salamat gid advance Merry Christmas. Nabadan mga kabanan si Colonel Thomas Joseph Martir ang City Director sa Bacolod City Police Office. 11 minutos ang nakaligad sa tagnang ilauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. This time ko ang report di Bumbuan Sindol Surilla ang kasugpon sang sugilanon sa sining mga kaswalidad sang pagpasalig basta gani nga inabalang pasalig-salig bila kag masyado gid katamis mag pabutyag sa mga tinaga amo ginang halalungan may pagani daw kahipos lang nga may agi kaysa ining hala pasalig nga taga lumapaw basta gani kabudlay no kabudlay galing nga i-branded naton nga mga politiko ya diskartidor. Hindi magiguro tanan kung sa kanta pa dili tanan no dili tanan na politiko makawat. Dili tanan makawat politiko. Ayo banwa ti biktima gid sa pasalig banwa ang ining mga job order casualty butangan taliti casualty
Kay nagtrabaho sila ya tungod sa pagpati nga bisan wala pa sila sa appointment. Bisan wala pa napirmahan ni Mayor Albi ang appointment nila, matigayon din sila magkaobra kay ti number 1 supporter sila sa mayor mo. Amo ni sila ang sanguna bla pag chimpo kampanya nga magkigbato ya sa pangontra bisan maguramusay pa. Bisan matukapanay pa, madumugay pa, mabato sila ya. Kay may nagpasalig nga kon sa tion nga magdaog ang ginatibong nga kandidato, sigurado nga makasulod, makaobra, kag makapwisto gid. Di karon kay istorya lang niya sa kundi naghalalin ina. Ang nag-istorya inang supporter man yapon ni Mayor Albi, mga supporters nga gusto man mangin dikit sa kay Albi Benitez. Nga nagpasalig man nga, sige sir, kay sigurado madaog ka diri, padagkon ka namon. Kaming bahala. Di kaming bahala, kayong kawawa. Hindi lang isa kaya bilog, 2, 3, 4, 5, hindi lang napulo, hindi lang 20, kundi sobra. Isa kalibo. Kaysa akong pagkaintindi daw mga 1,500 ko na ito bumbuan. Sobra isa kalibo ang nakuwagid na hulugid sa Tugalbong. Tugalbong tawag naton sina bumbuan, Tugalbong. Sa mga millennials nga wala kay balo kung anong Tugalbong, una sa mga kagubatan, ginagamit na banwa ang Tugalbong sa pagdakop sa mga baboy talunon. Kag kung ano man mga sapat dahil, mga usa, o kung ano man ang mga wild animals nga nagalagaw lang sa kagulangan. Pero subong tidaway na. Tiya mga nitibo naton nga mga kulturan, ini mga ita, kag iban pa nga mga taga-bukid, nagahimo na sila sang Tugalbong. Kay para nga madakpan nila, nga hindi na sila magpangabudlay, madakpan nila ang mga wild animals. Kasami gina nagakabiktima, mga baboy talunon. Ti ang Tugalbong banwa, nagabuho na sila, nagabuho sa dutabla, nagakutkot, nga dalom nga buho. Kag pagkatapos, kundi nakakutkot na sila sang buho, nga lapad, kag madalom, nga makaigo lang ang makaigo kag halog lang abi nga makasulod bisan 2 pa ka baboy talunon da. Tapos sila buho, butangan nila sang hapin nga mga hilamon nga ang sapat nga mag-agi dira, hindi kidya magpinsar nga may buho gali kag mahulog da sila. Ang rason ko nga ginakutkot ng duta para mahulog, ma-fall ang nasambit yang sapat. Di pagkahulog na, kung kisa ginabutangan para sang taliwis nga mga bagakay, tuhog ang baboy talunon, di patay kuwao mo dayon kagi karnihon. Amo na siya ginatawag nga Tugalbong. No ginpapati ka, nga pwede na daagyan, kay may aras ang nakatabon nga hilamon nga pinsan mo, tutuod nga hilamon nga nagatubo da, gali kay gintungtong lang. O kung di ka mga sagbot nga ginpangtungtong da nga pinsan mo, mga sagbot lang na nga nagatungtong sa duta. Di hindi ka gin magsuspitso nga may buho dira. That's why malapak ka. Pagkalapak mo, mahulog ka. Sa nguna ining mga kaswalidad nga mga GO, amo ning ginambal sa ilaging pasalig, nga daw kangay bala nga ginimuan sila Tugalbong. Siya, okay, suporta ka mo, padagun ta ni, ato ni. Ya kay pagpungkos ang aton nga ginatibong, sigurado gid makasulod ka mo trabaho. Kaya ang mga nagligad, duay na ni, tindakan ta ni, kita naman mabulos, ato na ni. Sus, grabe nga mga pasalig. May mga kun sa kagapo may nagkatudri nagpasalig kwan patuya sa may Bisayan black pa yang nag-intra mo. Grabe galing nga suporta sa nagligad sa kay Albi, no? May mga taga-oriental pa yang nagapasalig para lang sa pagkuha sang suporta sa iya nga pagpadlagan. Imagine nyo kagapon banwa ang kumplinan tang nagpasalig to sa opisina patuya na TVs. O opisina pa ni TVs, imagine nyo na. Ginpasalig.
Katapos nga nagpungko si Mayor, tiyan mo na to, may mga communication na nga nagkuhan siya, report na ka mo diri kay sige lang, report ka mo diri, ikaw na masign ka sa amuning nga departamento, ikaw diri sa amuning nga departamento. Kay bisan way pa appointment kay kumo nga nagubra ka mo, himuan gina ka mo appointment. Di pasalig lang at tagalumapaw, ti karon kay why. Kay ang i-hire sa aton nga city mayor, 3,000 lang ka mga casual employees. 3,000 lang ka mga job order casuals. Inang matutugid job lang job order casuals. Hindi yang job order casualties. No? Kailan man ang casual kag casualty mo? O casualidad? Sige, ano na si Bumbuan? Ano nang update si ni Bumbuan? Way pagin matumod kung sino ni mga tigpatigayon. Dapat sa mga nagpasalig pang utdan ulo. Yaring report Bumbuan. Please come in. Ginapanugyan Bombodan sang city administrator sang syudad sa Bacolod nga ining nagreklamo bala sa aton sa Bombo Radio just like kahapon nga nagsaka ang mga nagamensahe sa aton makadto sa city administrator's office kag para maibaluan ano ning ilang mga pangalan kag ma-identify kung may mga appointment man gid sila or wala Bombodan. Kaya again ang ma-identify or ano man mangin legal ang pagka-job order casual mo kung mayara ka sang appointment. Ang appointment din halin. So no, kay city administrator, halina siya sa tagsa ka departamento, department. Like for instance, kung sa city health ka nagkatrabaho, ang department head dira sa city health office or kisa gina-delegate na bala na sa city health officer sa admin niya bala, admin office niya bala Bombodan, administrative office niya, dira mo na kuwaon ang imo appointment. Kung wala, siyempre, wala gid na iapiho ang imo sini nga pag-duty. So, nga ba ni city administrator, kay tinabatian niya man to kahapon, Bombodan, especially ning interview kay Sir Bala, sining nagreklamo sa aton, nga isa ka nurse, hambal niya, atong ginambal niya, ginasupladahan siya, amo ni kay Mayor Albi siya masibilanon, hambal ni attorney Maghari, ikadto siya sa city ad, kay siya, bilang city administrator, Bombodan, kung may mga problema kaangay sini, siya nang nag-oversee bala Bombodan like city ad ka mo no ikaw ya ang head ya sang tagsa ya ka mga departamento kay ining job order casual sa ginapamangkot kung paano ni sila na-identify sa subong 3,500 to be exact ang job order casual employees sa syudad sa Bacolod nga 3,500 kabilog because sa pagpungko ni Mayor Albi Benitez ginpa-identify niya na Bombodan, di ba, during that time, dumduman ko to sa iya nga pa-interview, gin-pa-identify niya sa mga department head. Every department submit ka mo diri sang listahan or rather sang number lang ang kinahanglanon yung job order. Kaya hindi gusto ang alkalde, Bombodan, during that time, kuno man sa iya nga interview nga, maglalapaw bala nga mas hindi na kinahanglanon, butangan mo dira. So in short, kung ano lang yung sakto. After that, Bombodan, dito na-identify ang number. So anong natabo kay aware man to sila mo nga damo naga-volunteer. So ang hambal dre may ginpagwa nga memorandum ang city administrator nga tigin pirmahan ni Mayor Albi Benitez nga ang mga department heads hindi gid magpamaton Bombodan no sang sobra sa gin-allot sa ila. So meaning amo lang ni dapat ang appointment. So it's the department head ang mag-see to it nga basi ben ka trabaho da nga wala man nang gali ya sweldo ti indi nyo na pagpatrabahoon. So amo nang ginklaro sa aton sang city administrator. That is why nga Bombodan no halin pa man niya sang dinilikdan sang sugod pa lang si Mayor Albi Bao kadamo nagito dayon sa mga nag-volunteer no nga gusto sila magtrabaho nga hoping nga maano sila bala makasulod man o galing 3,500 lang ang gin-accommodate kag ini na-IDhan na ni sila subong Bombodan kung sigurado kagid nga job order casual ka kung nakapa-ID ka. Kay isang tinalikdan nga si Mana nagpa-ID ni sila kay de bala amo nang dapat na ano ra tawag Bombodan gina-account gid sila bala kung ano gid sila nga dapat 3,500 gid sila. Inventaryohon gid sila? Oo, gin-inventaryo sila. Sa proseso bala sini Bombodan kag pagklaro pamatian naton ang city administrator sang syudad sa Bacolod si Attorney Pacifico Maghari. Ang proseso
nga lista kada department. Okay. Nag-submit na sila sa amon sang lista, anong ila requirement. Okay. Tapos may mga sang recommendations man sa mga councilors, may mga recommendations man sa mga other groups. So, based on sila, amo na ang GOBRA master list ng JO committee. Hindi ko member sa JO committee, kay oversee ko lang sila, coordinate lang. So, oversee ka? Oo, bali, ng coordination lang ako. Bali, ang katabo nila, based on the master list, amo na siya ang ginalantaw anong i-assign per department. Kada department, binabutangan sa allocation mo. Amo na siya. Dason amo pagpapirma kay Mayor para madagdag ang appointment letter. Okay. So, may ara sa na-rule nga no appointment ng magsulod. Okay. So, attorney, ang ining mga naga-claim ni nga dugay na sila gasweldo, nagaobra, tag 5 months, tag 3 months, ano na, attorney, ang ma-advise ang syudad sa ila? Bali, ang akon siguro is ikwaon ginilang ila appointment letter kung sino man ginagpasalig sa ila base bala may commitment man git base lang base hindi man ano ginila ipaklaruhon ginila sa nagstorya sa ila kuwaan ginila appointment letter. So dito wala sila nang nagwa ng mga appointment letters mo kuha sila hindi ka magyapon mo sulduan ka accounting hindi mo nagyapon mo process payroll mo. So attorney, ang appointment letter ginahatag na siya sa naghahambal pareho sa ila. Pareho ni attorney, naka-assign ka sa City Health, din ka makuha ng imo appointment letter. So technically sa City Health Officer sa head of office ay dagdag na dahil siya kay amo lang na ang supposedly allowed nga paubrahon mo. So mo gid or sa admin officer na sa Miss-Ann ang in charge hindi sa head of office. So sila ka clarify. Okay. So attorney, pila gidya attorney ang sa subong until December ang allot nga JO. I mean ang numero sa mga job order casual. Ang aton nga approved appointment ara sa Miss-Ann sa mga 3,500. Dira lang gid kutob. Sige paigo na lang gid ang remaining budget mo sa amo nang extra figure ko. Oo. So ining pareho ni bala attorney kahapon may nagsaka diri sa Bombo tapos naga-claim siya nga may kasalig sa iya. Tian ko do damo kadto da. Oo, tapos may ara man naga-message. Ano ni ang pinaka-advice mo sa ila attorney bilang city administrator? Pwede man na siya Miss-Ann nga kung may clarification sila either kay monitor man kami sa PIO ga-post sila complaint, pwede man nakabisita sa amon opisina para ma-clarify kay ang committee na siya hindi na siya siling isa lang katao mo so pwede namon sila ma-assist nga either PIO or sa city ad office to detect kung may appointment sila. Okay. So attorney, ato balang gin-claim ni sir kahapon niya kung magkadto siya kuno, why man siya kuno ginaatubang sang insakto. Ano nang hambal mo attorney? Ikadto lang to siya kay para maiga ila ko ngalan niya doon para ma-check ko. Pwede gito sa kakadto kay para ma-confirm ta. Kasi ang aton mala na matubang sa iya either may appointment letter sa or wala mo. So i-trace na kung sino ang nagpasalig sa iya or nag-sponsor sa iya. Basi may araman. Basi may araman. Ka ba ka-assist sa ila? Kaya yung mo na din nagkanto sa office kung letter complaint. Amo na nga ginapaano ko man sa JO committee para mabuligan namon sila trace kung nara ng ila appointment or wala. Get. Sa Miss-Ann. Sinong head subong sang JO committee ta attorney? It's a 6-man it's a ng team 4-man committee subong nang wala magit actually head under gid kay mayor so mayor na da tapos ikaw wala da sa iya bilang city administrator nga oversee ka sa amo na coordination lang kay department para nga ma-fast track ang ilang sweldo. Okay. Sige. Tapos ang question, pag ito ba attorney, ano lang mga iban nga nagapanilhig, tapos mga dugay na naga-volunteer attorney, tapos yung ginahambal nga ginapasugtan sila nga wala man lang gali sila sweldo attorney. Bali amo na Miss-Ann, that's why may kita memorandum sa mga departments dugay na nga memo mga September pa na nga hindi sila magbaton sang gaubra kung wala appointment letter. Okay. May advice naman gali na sa department heads. Oo, nung appointment hindi gid kay otherwise mapasalig na lang tao kag wala man lang sa galing kaluoy
So, Bombodan, amo ng explanation ni City Administrator, Attorney Pacifico Maghari, no? Bumbuan? Yes. Tiko mo nga nagapamati, magalidri si Atty. Maghari, kaya sa interview mo gani magulang, yung nambal niya nga nabatian niya man to gani kagahapon, atong padulong diri sa Bumbo Radio. Amo na lang challenge ko sa City Administrator. Tanan labi nga department head pa reporton kag kuhaon ng kopya sang gina-request nila kung may request man kung pila ka personnel ang kinanano nila kag kung pila ka personnel ang nag-duty para nga once and for all maklaruhan naton ini kay kabudlay magsagad lang kita ka haumaom diri nga amo na sila kadamo dira kag may mga nagareklamo nga mga base sa nagagwa nga report mga pila sila kuno kabilog 1,500. Oo, ang may claim na sang telikdan nga mayara kuno ka volunteer nga mga around may report na Bombodan. Pero ang number ya sang syudad is 3,500. Kamo gani ang buto siya nun tiko naka-report ini mga nag-volunteer sa pila ka mga departamento, laban-laban may ara na record ang departamento. Kung way sang record, di way gid sila may ma-claim dira kay kuano bugo sila ho. Correct. Kaya ang 35 lang gid nang number Bombodan. May record. May record, kay may appointment. Inang may mga gahambal man na iya sa report sang iban nga may 1.5 kuno, nga mayara nga naga-duty, nagsululubra na, why na sila ya pangalan, kay diri lang sila ya mabase sa 35. That is why Bombodan, ang ining mga nagareklamo nga ni nga wala appointment or ang iban may appointment, tikadto sila sa Public Information Office kay dira sila pwede ka lodge ang complaint or sa city ad kay dira malocate na Bombodan kung may pangalan ka or wala ka sang pangalan. Sa ako na include ka bala sa 3,500 kay ining iban to yang nga nagambal nga may 1.5 hindi mo na tuwa pangita ila record kay definitely wala sila appointment. Ining 3.5 amo niyang may appointment. So, dira hasta subong Bumbuan? Yes. Di hasta ni subong ini nga nag-claim nga sobra 1,000 ka mga wala maswelduhan. Why man ni sila makapakita kundi na ni sila kag nakapalista sila ngalan. Abi mahimo kita sang kwanda sang pagbutang da sang papel abi sa City Administrator's Office kag total gipanawagan naman ni Atty. Maghari nga magkatulang siya tanan nga wala masweldohan nga casual employees o kun kasualidad tanan nga mga GO nga naga-claim nga may aral sa appointment or iban nag-obra lang kay tungod sa pasalig kadto ka mo to kay isulat ang inyong ngalan para nga i-roll kulon ta kung sa day sinunay. Correct, para ma-check mo para maklaro. Oo, kay ila man gid na mo tubangon na iya sa ad kag sang Public Information Office kay ipa-check dito kung ara pangalan nyo kay sagi man kamoya duty kung wala gali pangalan nyo kaluluoy man blabong ay para Bumbuan para nga kung magkaladto na to sila tanan na panglista ng ngalan nila tanang information ara na ipamangkuto naton kung din sila naga-duty kag ipa ano ning tawag sini counter check naton sa kundi man ang departamento kung may amo man nga persona nga nagtrabaho dira bilang volunteer. Yes, correct. Correct na Bombodan. Kay kadtugid sila, kay hindi pwede nga ma-comment lang sila tapos nahadlok sila tila man niya kausa mo. So kita ya pala agyan man kita Bombodan. So ara na nagambal ng City Administrator nga makadto sila to, tikadto to sila kag i-check ila mga pangalan Bombodan if indeed ara ang pangalan nila kung wala isukon nila kung sino tong nagapasalig sa ila. Amo so, gani nagapasalig sa ila kung may connection may gitna sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Kay kinahanglan makita tani ang personal balayang numbers, personal nga pagkatawo sa sini mga naga-claim nga nag-volunteer sila nga may ara in person ara gid sila bla. Nga makita nato nala pagkadto kamo to bla tumpo kamo to sa government center hindi man guro kamo maginutok to kung may ara gyud 1,500 para ma-inventory naton matanaw naton kung may ang actual head counts bala nga may ara gyud man sang amo na kadamo nga nag-volunteer para nga ma-resolver ang ini nga problema para nga matagaan taman sila sang konsuelo di bubo nga ginatawag nga sila nga nagsuporta man sa nagligad nga pag amo na gani nga kampante sila kay amo ni silang mga ngaway nagapangaway kun komentaryuhan ang ginatibong kandidato Bumbuan.
Yes, Bombodan. So, amo na nga basang city administrator. Kay so far sa aton, sa mga nagareklamo, mayara naga-message, mayara naga-comment, pero isa man ang nagsaka sa aton sa Bombo. So, kadto ka mo sa city administrator's office, palista nyo tong pangalan, kasi attorney Maghari, nagid na iyang naghambal, Bombodan, nga hibaloon, kag hibaloon. Basta mabalaan kung din ka nga department, ang kada department may pangalan na Bombodan. Hibaloon kung nara, imo pangalan, or wala ang imo sa nga pangalan. Ti kun wala, ti kundi mapahuway ka gid sa banga. Kay kaluluoy ka lang. Para may baluan naman kung sino nagpasalig, sinisila kay nagpasalig sa ila mo imbitayon ta. Yes, kung sino nagpasalig sa ila, Bombodan, nga gapakilala man nga may connection abi sa syudad sa Bacolod. Amo na ang budlay abi ko na matiplang kita sa mga tawo nga nagapakuno-kuno nga kuno grabe ang koneksyon, nga grabe ang kapit, nga may puder, may persa, may kun ano-ano na lang. Para lang mapamot ang ngalan. Tanawa na karon kay napalso, kay lainya ang focus ang city mayor. Pag sila niya nga 3,500 lang mga casual employees nga dapat i-hire. Kay kung magsubra na dira, sobra-sobra na basi ghost employee na bumbuan. Yes, Bombodan, diba? no? So, amo na, Bombodan, ang pinaka-latest subong inhambal sa city administrator regarding sining concern or issue or problema sang nagapakilala man sila yang mga job order casual sa syudad sa Bacolod. So, Bombo Daniel, amo ning update report nato nga madulong para sa pagpangalagad sa Bombo hanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Kay may nakabati gibang ko sang Sugilanon sina right after nga nagdaog si Albi Benitez bilang mayor sa siyudad sa Bacolod. Damo na to dahil niya nagalinya kay nagahinangla nga makaobra kay nagasalig gid ka nagalaom. Kay grabe ang pagsuporta nila mo. Ti karon kay nagsubra na. 3,500 lang kinanglanon nga trabaho. Ang mag-apply butang tabi 10,000. Ti paano pa na makumodar man? Kag ang ginakomodar nga 3,500 santo lang na sa nabilin nga pundo para sa calendar year 2022. Ti halimbawa ako ang city mayor, gusto ko nga tanan kamo ya makaobra tagaan ko kamo appointment kay balo ko nga wala ko inugsweldo ti ihalakon ko lang mapirma lang ko ya sang appointment sang tanan. Ti ko di ibutang ko man sa sigurado nga hindi mabutang sa salamat or thank you ang serbisyo sang tawo. Ngayon na lang kung nag-ubra ka man dapat mabayaran ka sa ginobrahan mo. Ti karon kay amo lang na ang nabilin nga pundo para lang sa 3,500. Isweldo ti anon tanabi karon. Ti sala ni ko tuton ta ni mga nagpasalig Mayo gid magpasalig. Ginbutang kamo sa Tugalbong. Amo lang na mambal ko, ini mga kaswalidad sa pasalig, nahulog gid kamo sa Tugalbong. Leksyon na ni naton tanan, hindi kita magpadala-dala sa mga matamis nga mga tinaga. Nga kung magpasalig gani, do ka nga ihatag ang langit kag duta, may paman pang bituon, kabituunan, may paman pang adlaw, kag bulan. Amo na siya, no, biktima kamo sa Tugalbong. Nahulog kamo sa Tugalbong kay biktima sa Paasa. 36 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo hanay sa udto. This time mga kabyanan, diri kita sa aton nga Christmas around the world. Now, Christmas around the world. Daligid lang yan. Okay. Daw nga nga Christmas around the world, mga kabyanan, mga kabumbo, magakadto kita sa Kingdom of Cambodia or Kampuchea sa Southwest Asia. No? Kag mangin kaupo daton karon si Ryan Pulido, isa ka OFW nga tumandok mga kabyanan sa banwa sang Dingli, Iloilo Province, nga nagatrabaho dito mga kabyanan sa Kurong Siem Reap City dito sa Cambodia sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines.
Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa Kingdom of Cambodia. Paano naman mag-celebrate sa Christmas ang mga Cambodians o kung mga Khmer? Ang Cambodia o kung ginatawag man Kampuchea nga may capital city nga Phnom Penh, isa ini ka pungsod nga yara makitaan sa southern portion sang Indo-Chinese Peninsula sa Southeast Asia. Yara sa palibot mga kabumbo ang iban nga mga kapungsuran kaangay sang Thailand, Laos, Vietnam, Malaysia kag Indonesia. Ang Cambodia ginapamunuan karon sang ila monarch nga si Norodom Sihamoni kag Prime Minister nga si Hun Sen. Sa karon ng populasyon sa Cambodia nagadangat na sa 16.7 million kag kalabanan diri sa ila nagatuo sa reliyon nga Buddhism. Ang Buddhism amo ang official state religion sang Cambodia nga gina-practice gid sang 97% o kun 97% sa mga pumuluyo diri. Amo ini ang rason nga wala sila naga-celebrate sang Christmas diri. Apang bangod sa mga Kristiyano nga yara sa Cambodia, mga pangayaw, mabatyagan man ang espiritu sa Pasko sa tagsa magabot ang bulan sa Disyembre. Sila binagin ang mga Filipino Christians. May kang tanan sini ato ni balon karon kung paano mag-celebrate sa Christmas ang aton mga kauturan nga mga Pinoy. Dito mga kabyanan sa Cambodia. Ang kaupo naton si agaton nga Bombo International Correspondent sa Cambodia, si Ryan Pulido. Sir, mayong hapon. Mayong hapon. Si Bombo Daniel ni sir, gibong upo diri sa baka sa Pilipinas. Ay mayong hapon Bombo Daniel. Kumusta dira subong sir sa Cambodia? Okay naman kami diri sa Cambodia. Madami man kami mga Filipinos diri naga-work. Pero okay, paano mag-celebrate kamo daw sa Christmas kay sa akon pagka-intindi daw halos kabugusan gid sa nga populasyon sa Cambodia is non-Christian Buddhism daw nga religion daw mga 97%. Bombo daw kay mga nabilin ang ibandra yang Christian. Siguro kalabanan sa mga Pinoy kag mga dumuluong hindi kaya pumuluyo sa Cambodia, sir. So ang pag-celebrate sa Christmas diri sa Cambodia sa Pilipinas actually very importante gid siya, no, especially sa mga OFWs. OFWs are looking for Christmas, but sadly hindi kitanan kami makapuli because of our work won't simply allow us. So ara gid ang homesick namon, pero mas mabuti subong kay may virtual mga online, so mga video calls na lang gid. So medyo makaupod mo man gyapon ang imong pamilya sa pag-celebrate sa Christmas pagi sa virtual. Yes, tama. So kami mag-celebrate kami diri sa mga OFW, mga friends, mga co-workers namon, mga simple party lang. Spending time together, cooking, foods. Tapos hindi kinamon malipatan ang spectacular singing voices namon. So meron din kaming karaoke dito. Amo gali. Pero mayo man sir kay ang Cambodian government wala yan nagadumili hindi ka sa iban nga mga Arab countries nga daw ka big no gid bala ang celebration nga inabalang ang mga Pinoy nga naga-celebrate patago lang. Okay. Willing man sila mag-share sang cultures. Open man ang Cambodian government sa mo sina. Kay may percent man diri sang Christianity. So, ga-celebrate man ang iban diri nga mga Cambodian nga Christians. Pero sa mga malls dira may mga dekorasyon man sa may mga Christmas decors man nga makita. Yes, may ari man di mga decorations sa mga malls, sa mga shops, may ari man diri.
Kami man sa mga as a Filipino man of OFW, may ara man kami yung mga decoration sa mga rooms namon. Okay. So mga pila na ka Christmas nga nag-spend pila na ka Christmas nga dira ka nag-spend sir? Oh, mga 14 years na Bombo Daniel, 14 years na wala celebrate Christmas with my family. Oo. 14 years na. Kay ang schedule sang work why ga sakto sa bakasyon. So hindi kami kapuli So kung makapuli ka man sa Pilipinas, hindi ya Christmas. Oh, iban nga month. Okay. So, oo. So ikaw lang ang why kaya sang family dira nga ara man da sa imo subong? Wala. Ako lang gid isa diri. Mga friends ko lang ka-celebrate lang kami. May mga samahan man ka mga Filipinos diri ka-celebrate sila. So ano ka strong ang Filipino community dira kag ano ang inyong relasyon with the locals of Cambodia? Oh, ang mga Filipino community dito may samahan. So kung may mga charity work sila man, may mga charity work. So nagabulig man sila sa mga kapwa Filipinos or sa mga Cambodians man na need man kung may ara, mababulig. Okay. Pero ang mga Cambodians hindi man siling abi nga daw pareho sa iban nga mga country, abi nga daw may discrimination sa sa iban nga lahi. Ay wala man discrimination diri. Open man sila sa amon. They accept us heartedly. So very welcome. We're very welcome ang mga Filipinos diri sa Cambodia. Okay. So during Christmas Eve, ginatawag naton nga Noche Buena. Paano nyo i-celebrate dira, sir? Sa Noche Buena, hindi malipatan ang magluto kami. Gadaha kami diri sa spaghetti, pansit, yung mga Filipino foods na na-miss namon. Pero may araman time nga sa inyong pagtililipon, may mga Cambodian man nga makaupod kay makakaon man sa inyong ginluto? Oo, may ara man nga mga Cambodians nga naga-share man sa ila culture, tapos ka-share man kami. Ka-share man kami sa mga foods. O ka-celebrate man sila sa amon. Okay. Sige, kag siguro ang sadya dira pagka New Year's Eve. Sa New Year's Eve, siguro ma-celebrate na lang kami siguro sa mga friends namon. Amo dili ang amon nga celebration every New Year's Eve, ka-celebrate kami, katipon kami sa mga friends namon. Tapos ang culture naton, sa culture naton sa Pilipinas. Wala kami pamilya diri mo, kami lang, so naga-friends lang. Okay. Pero ang mga Cambodian na paano sila mag New Year? Ang iban wala sila ka-celebrate, pero ang iban ka-celebrate man sila. Okay. Hindi man sila sa pagka tungang gabi sa December 31 pag entrada gilas 12, pwede na kagawad sang linupok. May pa-party diri man. Tapos ga-join man ang mga Cambodians. Nag-party man sila. Okay, lastly, Sir Ryan, basi may ara ka panamyaw si mo pamilya diri sa Pilipinas? Ginatamyaw og dali dira ang mga Pulido family sa Dingle, tapos Takita family at sa mga classmates ko diyan sa Dingle National High School. At sa mga taga Iloilo. Mayong hapon diri sa Cambodia. Okay. Sige sir, salamat gid sa mga oras kag advance Merry Christmas. Yes, advance Merry Christmas, Bombo Daniel, and Happy New Year. Si Ryan Pulido, ang aton nga Bombo International Correspondent sa Cambodia. Ang Cambodia, mga kabyanan, 97% Buddhism. Pero okay lang niya, may problema ang Buddhism kay mga friendly people ang actually friendly people ini sila kag tiway man sa problema mga Pinoy dito sa Cambodia, ginaalaw man sila mag-celebrate sa Christmas dito mga kabayan sa Cambodia. 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto ginakulabos kita banwasang oras diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto danay kita buwas
Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbong Tanji Elecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang
ang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sinadlaw sang Martes Petsa 20 na kita. Sa bulan sang Desyembre 2022, uy! 5 na lamang kaadlaw, 5 dias, no? 5 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. So, sa nasiling na naton, nasa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita 5 days to go before Christmas. Wow, no, grabe, no? 5 na lang gid kaadlaw, ho? Pila na lang gid kaadlaw. Maga-inop danay na kita. Sa aton sinisubong scenario sa tagsa ka mga panimalay sa bugos nga Pilipinas, specifically diri sa aton, no? Masadya ng tanan, may nagainabot na nga mga miyembro sang pamilya sa gikan sa lain nga lugar, no? Kay sa nasiling na naton ini pagpauli ini sang aton sini iya nga mga kauturan nga wala diri sa aton sini nga luyo. So sa subong mga kabombong aton sini iya nga mga kalangkagan aton sa pag-abot sa aton siniyang mga miyembro sa pamilya. Magahingabot bala no sa adlaw sang Pasko sa Petsa 25 sa Desyembre, no? Kabay pa ang iban nga wala pa nakaabot, makahingabot gid. Para ulo enjoy kita, maga-inupdanay kita sa adlaw sang Pasko, no? Sa Petsa 25 sa bulan sa Desyembre na tuon pangadaan sa Domingo. So sa mga kauturan naton nga hingabot na kamo, no? Kay parang kay ang kalabanan subong ang ila siniiyang Christmas vacation nagsugod na mga kabombo, no? So ara na nagsugod ng aton siniiyang mga pagbakasyon. Paulo pa Hawaii, hindi magsagay ka pagpaninlo ha sa sulod sang balay sa mga nag-alalabot ng mga miyembro ng pamilya. Siyempre, ang balaya at home kagid mo. Bisan diin ka pa makalabot sa bugos nga kalibutan, pagbalik mo sa inyo sinibalay, you feel at home. And there is no place like home, mga kabombo. Kag wala na sang may mas masadya pa nga Christmas, kundi ang Christmas sa Pinas. Di ba lang mga kabombo, no? Ang aton siniya nga ginapabugal nga pag inupdanay sa sulod sang balay sa adlaw sang Pasko. So we have only 5 days to go before Christmas. No big deal. Hindi magpa-pressure kung ano ang ara ng dila. Ang importante sa nasiling ko na gani, I've been praying for this and I know kamo man, no? Good health lang gid. Security and good health para sa bugos nga pamilya. Happy na gid ko na I'm sure kamo man, no? Mangin happy kita sa adlaw sang Pasko, bisan ano lang da ang pagasaluhan, importante naga inupdanay kag maayo lang gid nga lawas sa tag sa kamiyembro sang bugos nga pamilya, tag sa kapamilya naton, no? Good health kag security, no? Safe lang gid ang tanan kag ara ang tanan nga miyembro sang pamilya baw kasadya na ina. Once nga wala problema ay kayang lawas, kag once nga hilway sa kung ano man nga malain nga mga hitabo, no? Aton sinibugos nga pamilya daw kanami, no? Ano bala ginatuwag bala nga rewarding nga makakitlit anay kamo, it's worth to wait, mga kabombo. So, diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang, amo na ang aton siniiyang always nga ginapahanumdum diri, no? Nga kung ano lang aara, mangin komportable kita, mangin kontento kita, kay ti bugay ina sang Dios. Kung makasarang pagid man, why not, no? Kay ti kung makasarang kaya wala gid problema.
no, as long as ara sa aton, ara sa imo, may kapasidad ikaw to buy more foods, no, to be enjoyed by the whole family, mga kabombo, why not? Pero kung alang-alang, ti anong na karon, ang importante ang ara lang, okay? That's what you call contentment is the key, mga kabombo. Ate, sige, sa pagbukas sa aton si palatuntunan, yari anay ho, aton si pagbukas nga bahanon para gid, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no? Produkto ini isang Bombo Music Festival 2016, no? Kag, I'm sure paborito nyo gid ni mga kabombo. Why? It's because this is already a soundtrack of our favorite drama. One of our beautiful dramas here sa Bombo Radyo Bacolod. Sa bugos nga malabutan sa ato siya drama sa may hiligay non abing lingwahe, mga kabombo, no? Ang ambahanon ginatiguluan bilanggo kay ano ini siya, no? A soundtrack, theme song sa aton siniyang drama kada hapon ang Provincial Jail, mga kabombo, no? Here it is, aton siya pabugal. Produkto sa Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival, pamasko ang musika sa Bombo Radyo kay Star FM sa itong 2016 nga amo na karon ang Bombo Music Festival. Yari, ang bahanon, bilanggo! Na-inspire ako sa pag-ubra sini tungod sa isa ka hitabo sa akong nga kabuhi tungod sa mga imo taman nga mga sala. Ini nga kanta, no, na-dedicate ko sa mga tao nga nagahimo sang mga sala, no. Sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala, iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon, iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, hindi makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon, iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag
kamatahom nga ambahanon ginapabugal taged. Produkto sang Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines, no? Aton sini nga platform to discover your talent, mga kabombo, to compose and to sing at the same time. Ambahanon bilanggo aging compose ni Mr. George V. Hoxing, mga kabombo. Kaya amo na siya subong ang soundtrack or theme song sang aton siniiyang paborito nga drama ang Provincial Jail, no? Intro pa lang yan. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa lilim ng si Bombo Kimo. Ialay mo ang bagong pag-asa. Aber pa, compose na kamudra, samtang may panahon pa. Agon nga ma-enjoy nato ng inyo siniiya nga mabahanon once madala sa top 12 forever and ever na nadiriya nga igapaambit, no? Diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa bugos nga estasyon, no? Nga may kahapon lamang, of course, no? Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa aton sini how much more sa aton sini nga FM band sa Star FM, mga kabombo. No, adlaw-adlaw man ato nila yung ginapabati ang ining mga matahom nga mga ambahanon produkto sa aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival na sa karon. Philippine Standard Time 14 minutos na nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. Magabuya ako na sa pilat ka mga panumdum, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. It's Christmas season na, mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakulod noon ang kilala nga Yo-Yo Land Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yo-Yo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Bao, mayara kita sang good news. What is that good news, Bombo Kim? 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombong aton siniiya nga paglawag, pag-announce sa aton siniiya isa sa mga daily winners for today, December 20, 2022. Mga kabombong, aton sini nga third winner for today, no? Ini siya ang ginggabot, no? Ang iya siniiya nga winning entry sang aton sini nga FDA representative, Ma'am Gladys May Sanchez. Kagaya sini nga proof of purchase na gamit sa iya sini nga winning entry. Baw, amo gid ang liyabin niya nga magmangin na milyonaryo ho. Ang kape nga paborito sang tanan, Nescafe, mga kabombo, no? Ang aton sini nga winner, no, ginalawag ko subong iya sini nga ngalan, no? Alas 2:24 ang takna sapon, 2:24 in the afternoon. Ang aton sini nga winner taga 221 Cordova Avenue, Barangay 18. Oy, diri lang sa Barangay 18, no? Bacolod City. Congratulations sa imo, Rona Villavert. Rona Villavert, sang 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Ikaw nagdaog sang nagabalor 1,000 ka pesos kag ang ina nga 1,000 pesos worth of prizes nimo ang natunga sa duha. Ang una, ang 500 pesos na cash, no? Mayara ikaw sang cash na 500 pesos nga pagabatunon. Ang ikadua, ang 500 pesos worth of gift pack, mga kabombo, no? Kay ang isa na diri ka Valdez ang Orocan nga puno sa mga puno sa mga groceries, mga kabombo, no? Mga goods, baote, bastante na. No, sa imo Rona, ginalawag ko ikaw, alas 2:24 ang takna sini nga hapon. So you have 6 hours to claim your prizes. Sa liwat, congratulations sa imo, Rona Villavert, sang 221 Cordova Avenue, Bacolod, or Barangay 18, Bacolod City, kinahanglan kadto ka na diri. Basi bala tamaan ka kakampante nga. Ari man lang ko diyaw sa may Bacolod, dakang-dakangon kulan basi bala wala ta man ginapangayo. So kinahanglan come on down, kadto na diri agud nga makuha ang imo sini nga premyo. Our third and last winner for today, December 20, 2022, Rona Villavert, sang 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Sa liwat, congratulations! By the way, no, speaking of our promo, no, ari anay ho ang aton siniiya nga pahanumdum sa inyo. No, sa aton sini nga mga promo, sa aton sini nga promo pang last quarter ini mga kabombo sa 1 to Panalo Part 21. Ang aton siniiya nga promo nga nagabalor sa 6 million, no? 6 million pesos worth of kashiyahan, mga kabombo. Imagine ha, 6 milyones ka pesos. Sa 6 milyones ka pesos, mga kabombo, ang aton diri dumdumon, may 1,000,000 1 milyon ka pesos na diri. Out of 6 million pesos worth of
kasiyahan no kung ang aton sini nga mga papremyo sa bugos no nga duration sa aton sini nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 mga kabombo may 1 ka milyon ka pesos na diri. Namo lang niya nga aton sini iya nga pangpangagda sa inyo nga kung gusto ninyo nga magmangin milyonaryo pwede gid no sa subong ya makaangkon ka sang 1 ka gatos ka pesos budlay no makaangkon ka how much more sang 5,000 pesos mas mabudlay na gid how much more nga mag-angkon ikaw sang 1 million pesos no baka-bakahan mo adlaw-adlaw nga tanan hasta sa pila ka tuig nang imo siniiya nga pag baka-baka ti siguro hindi ka pa man siguro makaano na hindi ka pa man siguro maka support sang 1 million no for how many years nga pagbaka-baka wala taman ginapangayo kung kaisa may ara pa sang remalaso ting aton siniiya nga gintipon sa bangko aton siya savings wala taman ginapangayo no mga kabombo knock on wood ti kung may mga emerhensya kag remalaso ti maubos pa na iha no pero ti how many years mo na nangagin baka-bakahan no pero diri sa aton siya promo mga kabombo what I'm trying to say is duman kahapos no? Hindi ka na magbaka-baka pa for how many years? So sa isa lamang kaadlaw, pwede ka gidya magdaog. Hindi lamang sa aton sa daily draw, mga kabombo, kundi sa aton sa grand draw, no? Nga may 1 ka milyon ka pesos, may 1 kita ka himuon nga milyonaryo, mga kabombo, mangikabahin na sa aton siniiya nga Bombo Radio Philippines Millionaires Club, mga kabombo, no? Gusto nyo na? Siyempre, hindi bala sinong hindi gusto nga makaangkon sa nga 1 ka milyon ka pesos man. Kaya mo na niyong tsansa. This is the key. Amo ini yung liave, mga kabombo. No? Bombo kem sa aton dira yung ang style mo da bala nga kanami sa pagbutang sa aton siniyang ara ako kagang ang aton sininga talamdan. No? Kanami na sa nga classes hang sa talamdan mga kabombo kay hasta ako diri ho no sa aton siniyang 1-2 Panalo Promo Part 21 sa nasiling ko na kahapos ng gid magmangin milyonaryo no ang aton siniyang liave sa nasiling na naton hapos lang gid magpamalaklon kamo ang aton siniyang pagmapamalaklon no barato lang niya kag hitting 2 birds at one time ni kay kung magpamalaklon kita subong, kabahin na ina sa aton siniiya nga himuon nga mga pang Noche Buena, pang Christmas Day, nga mga ingredients sa aton sini menu nga himuon sa Christmas Day, no wala labot sa Noche Buena. So isa kapag pamalaklon, dalunta no ang aton siniiya nga mga proof of purchase. Aton sini nga mga proofs of purchase nga kinahanglan ang mga produkto naton nga gina-endorse agud nga inyo gamiton nga proof of purchase. Una, ang Ladies Choice Mayonnaise, no? Mac reunion na with my one and only love, no? Ang Ladies Choice Mayonnaise, mga kabombo. Ti bakal ka muna kay nga kinahanglan tagid na, no? Sa aton siniiya nga pag Noche Buena, no? Kinahanglan tani sa aton siniiya nga pag patigayon sang aton sini nga celebration sa Christmas Day pagkaaga. Ang Ladies Choice Mayonnaise kabahin ina no sa aton sini nga ingredients no sa aton sini iya nga pag saluhan sa Noche Buena kag sa Christmas Day, no? Ang aton sinimuon mga kabombo, ang proof of purchase naton isa lang ni, no? Isa lang gid ka empty stand-up pouch or sachet or label sa mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. So kung maghimo ka mo, isa lang, no? Isa lang ka stand-up pouch o kung isa man ka sachet, mga kabombo, no? Or label sa mayonnaise or sandwich spread. Isa na ina ka entry. So damo-damuon ninyo mga kabombo no? Agod nga pusla naton no sa aton na ini nga ihaboy sa aton sini nga mga basurahan, mga kabombo. Wala labot sang Ladies Choice Mayonnaise, no bago lang gid. Ang aton sini nga winner nga si Rona Villaverta, no? Second winner naton ginlawag ko siya 24 sa sini hapon bago gid lang. Ang yan sini nga proof of purchase Nescafe. So pwede gid kamuya magpamalaklon
sang Nescafe. Bango na with Nescafe, mga kabombo, no? Any 2 empty sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams, mga kabombo. So, any 2 lang gid sang sining empty sachets sang ginlawag ko, no? Sa liwat, Nescafe Creamy White in 29 grams, or Nescafe Original in 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. So, duha sini, ang mga empty sachets, pwede na nga magmangin isa ka entry. Ari pagiday ho, no? Pwede man isa ka empty sachet, mga kabombo, no? Isa ka empty sachet sang Nescafe, no? Sang Nescafe Creamy White Twin Pack, no? Pwede man ang isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack o kon Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kabombo, equivalent na sa isa country. Ari pwede maniho, 3 ka Nescafe empty stick or packs of Nescafe Classics or Classic in 2 grams, no? 3 ka Nescafe empty stick, 3 na equivalent na ina sa isa ka entry. Or 3 man ka packs ng Nescafe Classic in 2 grams, equivalent na ina sa isa ka entry, mga kabombo. Amo ni ang liave ninyo sa pagmangin milyonaryo, no? Una to ang Ladies Choice Mayonnaise, isa ka key for you to become a millionaire. Ikaduwa nga liave, another key to become a millionaire, ang aton siniya nga Nescafe nga produkto, mga kabombo. Ika-3 nga liave, agud kamo ang magmangin milyonaryo sa Grand Draw, no? Orocan. Bakal kamo subong Orocan, kay nami ni siya ipang gift, no? Labi na gid sa mga bag-ong kasal, mga kabombo, no? Ikaw maninay, maninoy, pwede gid. Kag ang pagbakal mo sang Orocan, mangin liave man nga ikaw magmangin milyonaryo, no? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase diri nga gamiton, isa lamang ka product sticker or coupon, no? Nga may ngalan sa aton tanan-tanan nga mga bombo promo titles, equivalent na ina sa isa ka entry. Isa pagid, mga kabombo, bakal ka man sang Silver Swan sukang puti sarap asim. Ang langgaw nga kinanglan ara sa aton si kusina. Kay ang pagbakal nimo sang langgaw nga ni sang Silver Swan, manginliave mo nga ikaw magmangin millionaire. Kay ang proof of purchase sa gamito naton sa Silver Swan sukang puti sarap asim, 1 empty stand-up pouch or sachet, mga kabombo, equivalent na ina, no? Or label, no? Equivalent na ina sa isa ka entry, mga kabombo. 1 empty stand-up pouch or sachet or label of Silver Swan vinegar is equivalent to 1 entry. Ari pagido, bakal kamo niho na hami ni nga gift. Wow, what a precious gift, mga kabombo, no? Ang joy and happiness ang paghatagan ni grabe ka lumapaw, no? Kung ikaw magpamalaklon, manginliave mo ni nga magmangin milyonaryo. Pamalaklon, magbakal sang alahas, magbakal sang relo, ukon any pawned item. I-transact ninyo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, isa ka coupon. 1 coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item, equivalent na ina sa isa ka entry, mga kabombo. R. Florete Pawn Shop and Jewelry or Jewelry Store, mga kabombo. Dati ano pa nang ginahulat nyo man? Pamalaklo na kamuho kay amo ning liave ninyo sa inyo sininga pagmangin milyonaryo. Another thing, another key for you to become a millionaire, bakal ka subong panyawan. Yes, basta said marketing, tatak magaling, no? Ang proof of purchase sang panyawan amo ni 1 empty blister pad or banig of panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba
plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule is equivalent to 1 entry, mga kabombo. Pila kabilog ang aton sini nga mangilyave man. Kabarato lang niya kung baklon, mga kabombo. Bakal na kamo pamalaklo na kita. No? Agod nga amo ini ang aton si mangilyave. Sana siling na naton ang pagmangin milyonaryo, baka-bakahan giniya sa bugos for how many years. Puro diriya sa aton promo, no sa sulod lang yan sa isa ka adlaw makimo kas ng damong entries, damo ng tsansa mo nga magmangin milyonaryo. Okay? Mga kabombo, wala labot nga ti may ara ikaw tsansa nga mag daog sa aton sini nga daily draw, no? No, bago na nato nalawagan si Rona Villavert, aton sini nga last winner number 3 for today, December 20, 2022. Di wala labot sina ang aton diri gina-look forward nga samtang kapadala ka mo sang inyo si madamo nga entries every day of every week, mga kabombo, or every week, may tsansa ka mo iya nga magmangin milyonaryo. Okay? Kaya nagabangko ka mo sang many entries. For the more entries you send, the more chances of winning and the more chances of becoming a millionaire. Mga kabombo, how about that? Kanami man lang, no? Sa aton sining promo. Ang promo sa Bombo Radyo, mga kabombo, wala sang hocus-pocus, no? Ang premyo amo ang nagahulat sa tawo, mga kabombo. Okay, nakita dira? O, sige. Ang aton sining oras, Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakalipas sa tak na ang alas 2. Yari anay aton si kahapon lamang today in history ho. Kay sa subong nga adlaw, mga kabombo, no? Diri sa aton siniyang maragta sa aton sining Philippine history. Dumdumanta, mga kabombo, sa tong tuig 1987. That was the same date today, December 20 of 1987. Dumduman nyo ang MV Doña Paz. Wala labot sa Don Juan nga barko, nga grabe man to. Nadumduman nyo ang MV Doña Paz. Isa ini ka Japanese-built kag Philippine-registered passenger ferry na lunod ini, mga kabombo. Pagkatapos nga nag-collide o kung nakabunggo sa isa ka oil tanker nga giningadlan Vector sa tong December 20, 1987. Hindi gini nato malipatan, mga kabombo, no? Ang ining kabahin sa aton si kahapon lamang today in history of the same date today, December 20 sa tong 1987. Ang pagkalunod sang MV Doña Paz. I'm sure sa mga grabe gin nga makarelate sini, no? I'm so sorry. Do gina-unearth nato na inyo sini iya nga pain kay kadamo gid diri mga kabombo ang mga nagkalamatay, no? Sa sining natabo nga collision, no? Kag ang aton sini iya nga ang aton sini iya nga mga kauturan, no? Nga may mga paryente sadto, no, nga mga nagkalamatay, mga kabombo, no? I'm sure hindi nila malipatan bangod sang hitabo sa amo nga ill-fated day sa December 20, 1987. Ang mga nagkalamatay, no? Ang death toll gin-estimate 4,386 with an estimated death toll of 4,386 people died. Only 26 survivors. Only 26 survived, mga kabombo. Tag, hasta subong, as of this broadcast time, no, ginakabig ini bilang deadliest peacetime maritime disaster in history. Ang MV Doña Paz na siling na naton, build ini sang Japan, mga kabombo, no? Kag ini isa ka Philippine registered passenger ferry nga nalunod
pagkatapos nga nakabunggo ini sa oil tanker vector sang December 20, 1987. Ginhimo ini no ni Onomichi Zosen sang Hiroshima, Japan. Kagang ini nga nadihon o nahuman nga barko mga kabombo nga ginhimo ni Onomichi Zosen sa Hiroshima, Japan, gin-launch atong April 25 of 1963, no? As the Himeyuri Maru. Amo niya ngalan siniya dito sa ila sa Japan. Himeyuri Maru. Nga may passenger capacity of 608 lamang mga kabombo. Sa October 1975, ang ining Himeyuri Maru ang ginbakal sang Sulpicio Lines, no? Ang Sulpicio Lines, mga kabombo, amoy nagbakal. Or Philippine Pan-Asia Carrier Corporation nga formerly brand ini as Sulpicio Line. Subong Philippine Pan-Asia Carrier Corporation or PSACC. Asang una, it was branded as Sulpicio Lines Incorporated, no? Isa ka major shipping line na diri sa aton pungsod Pilipinas. Di amo ni mga kabombo, gimbakal ini siya sa Sulpicio Lines ang una sa tong 1975 sa Oktubre. Kag amo ni una-una hingalanan niya from Himeyuri Maru ngalan Japanese name, no, ginhingadlan ni sang Sulpicio Lines, ginrename sang Sulpicio Lines nga Don Sulpicio. Pagkatapos nga nasunog on board sa tong June 1979, nasunog ini, no, the ship was refurbished and renamed Doña Paz. Kaya nagkalayo man ini mga kabombo, but the ship was refurbished and renamed Doña Paz. So kung ngalan ang paghambalan, ang ining Doña Paz from the Japanese name Himeyuri Maru, nangin Don Sulpicio, hasta nga nangin MV Doña Paz. Sa amo nga adlaw mga kabombo, sa hindi malipatan nga adlaw, Petsa 20 sa tong 1987, ang Doña Paz, no, naga-utaw-utaw ni, naga-travel ni from the island of Leyte padulong sa Philippine capital of Manila, no? Kag ang vessel was seriously overcrowded. Imagine, no? Tuman ka damo sang mga sumalakay with at least 2,000 passengers not listed on the manifest, no? Hamakon mo na. Damo-damo nga mga sumalakay pero may ara pagidya. 2,000 ka mga pasero nga wala na lista sa manifesto sa mga nagsakay sa amuna nga sa amuna nga biyahe mga kabombo, no? And it has also been claimed that the ship did not have a radio and that the life jackets were locked away. Makon po na, no? May mga life jackets to, puti atutuya na lock, wala, hindi pwede madali-dali kuha kay na lock, no? Wala na ready, kag wala pa radyo mga kabombo in case of emergency o in case of SOS mga kabombo. Apang ang official blame, no, ang suno pagipagwa nga ini ang sala, no, sang tanker vector. Ang tanker vector amo ini ang nagbunggo, nag-collide sa Doña Paz, which was found to be unseaworthy and operating without a license, no? So ang tanker nga vector amo ning may sala, gitudlo nga may sala kay nagabiyahe siya nga wala sang lisensya kag hindi siya dapat magbiyahe because of unseaworthiness ni, no? Kag ang qualified master mga kabombo, ang lookout ukon ang qualified master sang siniya nga tanker nga nagbunggo abi, no, nagbunggo sa Doña Paz sa tong December 20 of 1987 mga kabombo.
So bangod sini sa nasiling na naton mga malapit o gin-estimate 4,386 ang mga nagkalamatay and only 26 survived, no? 26 lamang ang survivors. Kag sa nasiling na naton amo ini ang deadliest peacetime maritime disaster in history, no? Diri sa aton pungsod Pilipinas, mga kabombo. Ang owner sini amo ang RKK Line kag ang port of registry sang MV Pass mga kabombo sa Kagoshima. No, kag ang builder so nasiling na naton si Onomichi or ang builder sini ang Onomichi Dockyard. Kag ang number niya sini 118 gin-launch ang April 25, 1963 kag nangin out of service of course 3 days after nga ini siya ang nalunod. Nangin out of service siya sa December 23, officially sa 1987. Kaya makon mo na, mga kabombo, no? Hindi ni naton malipatan ang ini nga hitabo. Ang rota niya, Tacloban, Catbalogan sa Manila. No? That was the same date today, December 20, 1987. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Amoy itong aton silikapon lamang Today in History sa aton sininga Philippine History. Yari anay huwa, antes kita magbasa sa aton sininga sulat sa sining hapon, yari anay ang aton siniyang pampagood vibes, mga kabombo. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Yari ang aton sininga one-of-a-kind video presentation, Christmas presentation sang Bombo Radyo Philippines. Let's watch and hear this. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya!
Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! So we have 5 days to go before Christmas, mga kabombo. Again, we have 5 days to go before Christmas. Aton siya pagpanamyaw sa inyo, bago lamang nakita naton kag so heartwarming, no? Ining one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines. Aton siniiya nga pang Christmas nga presentasyon, no? Diri sa aton siniiya nga pag-serbisyo sa inyo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Amo na ang aton siniiyang regalo sa inyo with a beautiful full of love, no? Nga klase sang ambahanon o Pasko na, no? So from our family, Bombo Radio Philippines family to yours, advance Merry Christmas. Dali na lang, mga kabombo. So, dali na lang. Hello man sa imo, Bebe S. Calma. Advance Merry Christmas sa imo, Bebe. Bebe S. Calma. Lantaw gidra subong hua. No? Advance Merry Christmas sa inyo. Ang akong siniiya nga pagabasahon sa sininga hapon, no? Taga Barangay Bata ini siyudad sa Bacolod. Kag amo ini ang iya siniiyang pagpaambit siya sini nga true to life story. Kay we have been inviting everyone, no, to join, about to join, no, to share your true to life story angot sa hindi ninyo malipatan nga Paskwa o kun bulan sa Disyembre. Mayara bala kamo sang partikular nga itabo sa inyo si kabuhi nga it had made a great impact sa imo siniya nga whole being. Hindi nimo malipatan nga natabo sa mismo adlaw sang Paskwa, Disyembre 25, ano man to nga tuig or last year or whatsoever, or pwede man nga natabo sa anuman nga petsa sa bulan sang Disyembre. Once nga mag-Disyembre na ya, para sa aton niya is already Christmas holiday, no, diri sa aton pungsod sa Pilipinas, bisan gani pagka September 1 ara na dayon ang aton sini nga countdown man gani, no. So kung mayara ka mo sa mga kaangay sini nga mga kasaysayan, no, ipaambit diri. Pwede gid sa mga overseas Filipino workers dira nga naglantaw, no, pwede ka mo ka-mensahe dira sa amon no, sa aton sini nga Facebook page, ang Bombo Radio Bacolod, sa aton si Facebook account Bombo Bacolod, mga kabombo, ibutang sa inbox, no. Gusto namon magpaambit sa amon si kasaysayan
no, sa kahapon lamang kamo nga mga overseas Filipino workers naton mabuhay, no. I'm sure kadamo kamo sa mga eksperyensya nga hindi nyo ginmalipatan. Wala labot sa aton siniya nga pagpangagda sa inyo nga magmangin Bombo International News Correspondent, no, sa aton siniya Christmas around the world and the upcoming New Year around the world. Gusto ninyo nga magmangin na BINC, Bombo International News Correspondent. It's just so easy, no? For you only to share kung paano mag-celebrar sang Christmas ang imo dira nga pungsod subong nga gina-estaran o kung sa diin ikaw na situate subong, no, kung ano man nga pungsod, pwede mo gid ma-share, no? Maka-interview kami sa inyo via Zoom or pwede man sa aton siniiya nga Facebook Messenger video call kita, mga kabombo. No? Makita na inyo sini nga mga itsura, kag maka-greet pa kamo sa inyo siniiya nga mga pamilya nga nabilin diri face to face, no, sa inyo sini nga live interview, maka-greet kamo sa inyo siniiya nga mga himata ka mga abyan diri sa Pilipinas kay ti alang-alang kamo nga makakapauli sa sining Christmas kag New Year, no? Why not abe pa ano kamo da pareser kamo da, mga kabombo, wala labot ang sanasiling ko ng inyo sining mga life stories, true to life stories that happened on the day of Christmas and pwede man sa bisan ano lang apetsa sa bulan sa Disyembre. Utangan ninyo sa mga photographs or pictures, photographs and memories, part of your memories. So kundi gani ang inyo siniya nga mga gusto da ipaabot nga maka-back up sa aton siniya pag basa sa inyo sin makasaysayan. Yari ho ang igapaambit sa aton siniya nga letter sender nga nagapakilala lamang sa alias nga si Miss Lonely Girl, 26 years old, sa barangay Bata, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Miss Lonely Girl iyagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, kasama tagpalawati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lonely Girl. I am now 26 years old. Hari kami diri, Miss Jazz, sa may barangay Bata, Bacolod City. Abi mo, Miss Jazz, ang pagkabati ko sa imo sininga pag-invite sa kaangay nga mga istorya na natabo sa mga nakaligad ng mga Disyembre o kon sa adlaw sang Paskwa. Ako ay Miss Jazz maka-share gidayon. Although pamangkot kung akon si Kogalingon, am I that ready? No, nga ipaambit akon siniya kasaysayan because Miss Jazz, it happened only last 2 years ago sa nagka-pandemic kita. Abi mo Miss Jazz, asa subong may kirot pa sa akon si Tagipusoon. Ang nahanungod ini sa naagyan sa akon siniya nga pinalangga nga mama ang akon siniya nga Iloy. Hindi ko lang siya Miss Jazz paghingadlan. Pero para sa akon amo ni ang isa sa mga hindi ko gid malipatan nung mahitabo sa akon siniya kabuhi. Bangod gid lamang Miss Jazz sa natabo sa akon siniya Iloy. Una sa tanan, antes pa man nagka-pandemic, grabe na ni ang antos sa akong sini nga babayi nga ginikanan. Kay ang akong sini nga papa nangin balati anon kag bangod sa prangkang sugilanon Miss Jazz sadto may sarang kami sa pagpangabuhi. Pero sang nagmasakit ang akong sini nga may dili na amat-amat na nga naga-abang amon sini tinago. Mayara kami Miss Jazz ang tatlo tanan ka mga gulugagmay lang nga mga negosyo Miss Jazz sa amon siniiya nga sa amon siniiya nga pagpangabuhi. Kaya tatlo man lang kami kamag-ululutod. Bali ako Miss Jazz ang kamagulangan. May duwa ako kamanghod ng mga lalaki nga mas bata ko ni kumpara sa akon.
Di sa nagbalatian na amon sini nga amay, ang amon si Papa, Miss Jazz, amat-amat na yang amat-amat ang amon si mga tinago. Ang amon sini iya nga negosyo, nga gulugagmay man nga negosyo, 3 ka bilog, Miss Jazz, nagkalaputo. Ang tinago ni Papa kag ni Mama, amat-amat nga na ab-ab, hasta nga ti. Nadula na gid Miss Jazz. Pagkaulihi, kay ti siling sa mama ko, anuhon ta man lang niya aton siniya nga ginatago ang kwarta. Ang gusto ni mama ko gusto niya nga masupunan pang kabuhi ni Papa. Himuon niya gid ang tanan. Ti siling naman ni Papa ko sang buhi pa. Niya gusto ko na iya para na sa imo kung magtigulang ka. Kay kung hindi na magid kuya magdugay, hindi na kuya magpabugat sa inyo, sunod pa kay Papa, kay Mama. Si Mama ko naman niya hindi gusto, kay ang gusto sang Papa ko, hindi namon tandugon. Ang yan siniya tinago, kay para gid kuno sa kay Mama, kay palangga niya gid. Kapalanggaan niya gid ni sila nga duha, Miss Jasmine. Amo ning akon siniya model, ehemplo, sa tion gid man nga makaangkon ako ya sang kaugalingon ko nga pamilya. Gusto ko nga sundon ang pagpalanggaanay na day Mama kag Papa ko, nga grabe gid Miss Jazz, ang ila pagsakripisyo sa isa ka isa. Abi mo Miss Jazz, ang akon siniiya nga amay naghambal gid. Hindi pagtanduga ang akon siniiya nga tinago sa bangko, kay gusto ko para ina sa imo kung magtigulang ikaw. Kay ti nabatyagan siguro sang mama ko asang papa ko nga ti daw wala na gid sa tsansa. Pero bangod man sa pagpalangga sa akon sini nga Iloy, Miss Jazz, sa akon mama, wala niya gin pati si papa ko. Ginkwa ito ay matamat ang tinago ni papa nga para kuntani sa iya. Ginkwa ito kag gin gasto sa pakadto pakari wa sulod sang akon sini nga amay sa hospital, Miss Jazz. Bilang kami nga mga kabataan para sa amon traumatic man to that time, Miss Jazz, kay ti palangga namon ng amon sini nga amay. Wala ay nangilin si mama ko nga gastuhon mo. I-withdraw ka gastuhon ang gintago ni Papa for how many years? Nasunod kay Papa para lang gid kay Mama sa tion nga magtigulang ini. Kay ti luya na gid man that time si Papa kag si Papa ko mas tigulang sa kay Mama ko. Wala to ya, Miss Jazz, gin pati sang akon si Iloy. Hasta nang lang nga nagtaliwa ng akon sini nga amay. Daw hindi picture out kung ano grabe sa epekto sang pagtaliwan sa akon si amay sa bahin sa akon sini nga Iloy. Para sa iya daw wala na gid sila balaya sang para sa iya daw wala na siya bala tsansa nga pa nga magkapadayon kay palangga egit ko si Papa ko, Miss Jazz. Ti siling namon magpakabakod ka ma kay ti ari pa kami nga 3 mga kabataan. Amo man na guro, Miss Jazz, ang isa man sa kung nga nagpaayo man sang ulihi ang akon sini nga Iloy. Pero kundi nag-ayo na tong Iloy ko, Miss Jazz, pasalamat kami amat-amat namon siya nga ti nabuligan nga sa gihapon ara gahibi-ibi sa pagtaliwan sa amon sini nga amay. Pero sang ulihi, Miss Jazz, dito naman bangod kay maluyang amon sing Iloy, didto kag nagduging ang COVID-19 diri sa aton siniya nga probinsya. Tingala kami gani, Miss Jazz, kahit wala man nagalakat si mama ko. Ang amon gintudlo kami, ang amon si mga kaugalingon nga 3 kami kamang mag-ululutod. Kati wala man kami nagatinera sa balay, kay ako nga daan may obra man ako. Pero that time, Miss Jazz, sang grabe na ang pagduging sang COVID-19. Dra man lang ko sa balay, kami sa balay work from home kami abi. May isa lang to ka best nga daw wala na hindi gid pwede bala nga hindi kami kagwa. Kay mabakal kami sang bulong sang amon siniiya nga Iloy, bisan sadto ang mga drugstore sa Pertigid, may mga tabon to, Miss Jazz. Kag may mga protocol to kung paano ka magbakal sa mga drugstores nga to, Miss Jazz, the time. Ti nakagwa ako the time. Abi mo, Miss Jazz, ang akon si kaugalingon among akon siniiya nga ginbasol kay sang pag-abot ko, syempre ti ginpainom si mama sang iya sini nga bulong.
ako ginaya mo bilang kamagulangan. Kag bilang babae, kay ti ang duwa ko kamamanghod lunsay mga lalaki. Amo na to, Miss Jazz, pagkaaga, ginilanat na. Ginilanat na ako si Iloy. Kaya amat-amat na, Miss Jazz, pagkaamo to yung Miss Jazz, grabe na tong kulba ko. Kaya ti aware ko the time mo kung ano ang mga symptoms sang COVID-19. Grabe to, Miss Jazz, ang akong siningaging kadtuan ng mga doktor, kag bisan ano pa ya, ang kabudlay that time niya, ti ginsuot-suot ko lang to yung Miss Jazz para lang gid nga makapangayo bala sang ano, kung ano ang buhaton ko ay mama ko. Kay amo to ang panahon, Miss Jazz, nga ti siling ko positive gini si mama. Ako yung Miss Jazz, sa prangkang sugilan, kung ginabasol kong akong kagalingon, kay para sa ako to nagdala sang virus kay mama, kay nagwa ko mo. Nangita ko sa iya sininga bulong. Wala ginapunggan, Miss Jazz. Grabe gid ang sitwasyon sa Iloy ko nga ti bag-o lang to nakapaayo-ayo. Nag-ayo na gito sa gani Miss Jazz sa iya sini nga depression man bala. Do halos tanan to nagtapik sa iya sini iya nga lawas kay ti nagtaliwan ang amon sini nga amay mo na apektuhan gid ang Iloy ko. Pero sang ulihi mas naglala pa gid. Bangod kay ti natapikan siya sang COVID-19. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, ginhimo ko gid ang tanan. Pero sang time nga, daw amat-amat na si mama ko, nag-luya, abi mo, Miss Jazz, abudlay pa, kati ang amon sini nga gindalaan to sa iya sini nga, nga hospital. May lang, kaya nakasulod kami sa isa ka hospital diri. Hindi ka makasulod. Hindi ka makapakadto pakari. Di Miss Jazz, sa kadugayon sa pila ka mga sinimana to nga na-confine na akong sin Iloy, ay wala gi kami kakitanay. Antes man siya abi nga nabugtuan sang ginhawa. Bangod sang COVID, Miss Jazz. Masakit hambalon pero ang akong sini nga babayang ginikanan, no? Nagtaliwan bangod sang COVID. That was December of last 2 years ago, Miss Jazz. Grabe gid. Akon siniiya nga lapit na to, Miss Jazz, manog 2 years to mo or mga sulusobra lang 1 year that time. Ang ginasakitan ko lang sa buot, Miss Jazz, kay wala gi kami balay naka-istorya kay mama bala, kay antes mo man siya naglakat yati. Amo na to mo ang iya sini pagpamilin-bilin man sa amon na hindi ko pagpabayaan ang ako si duha ka mamanghod. Tining ko maayo ka pa yama. Kadamo sa mga bulong subong available para sa imo. Pero amo na to. Ang ako si mamanghod, grabe man ang libion kay paglakato ni mama sa hospital, wala sila that time. Lain pa ko to kay sining ko diin kamo inyo ga kadto sa mga tupad balay man lang bala, Miss Jazz. Muna daw man sila sa ila sa konsensya kay ti naglagaw sila sa mga tupad balay. Hindi man sa kalagaw palayo kay bangod nga sang COVID. Gindala lang to sang emergency, no? Ang akon siniya nga Iloy. Wala gito sila nakababay sa kay mama namon. Sa karon, Miss Jazz, no, lapit na duwa ka tuig. Natabo sa amotong panahon, di ko ginamalipatan. Kag sa subong Disyembre naman, samtang ginasulat ko ini, hindi ko ginamalipatan. Bangod kay ti sa amotong pet o sa among bulan, nagtaliwan yang akon siniya nga Iloy bangod sang COVID. Sa karon, Miss Jazz, ang akon si duwa ka mamanghod, amo ning rason ko nga sa edad ko nga 26 anyos, wala gid ko, Miss Jazz. May mga suitors ako, may mga manog pangaluyag ako, pero wala ako gid ginasapak. Ang akon siniya ginatindugan ang promisa ko kay mama nga ang iyagin pamilin-bilin bala. Kasi papa kung nagpamilin-bilin mo to sa ako nga hindi ko gid pagpabayaan si mama mo. Amo nang rason nga ang iya siniya nga ang amon siniya tinago iya sa akon siniya nga Iloy, Miss Jazz. Ang gusto niya, hindi pagastuhon. Kaya para sa akon sini nga Iloy. Sa ulihi, abing nga panahon. Na magtigulang Iloy ko, unfortunately, wala gid.
Pero ang ako naman mama, nagpamilinbili naman nga ang hindi ko gid pagpabayaan ang amon sini nga akon si duha ka mamanghod nga lalaki. Amo nang rason Miss Just nga sa subong yati wala ako sa nobyo. May mga nagapangaluyag pero wala ako gid ginasapak. Kay akon si duha ka mamanghod nga mas magulang ako sa ila diin-diin. Kay una-una ako naman ang kuntani o galing kay gusto ni mama kani papa magkalalaki hasta na lang ati pila ka tuig man kag namanghuran ako hasta nga lang nadasnan isa lang ka tuig ang ulot sang duwa ko ka mga manghod kag amo na Miss Just ko nga asa subong ti single ako kag ang akon si promisa nga hindi ko pagpabayaan ang akon si duha ka mga manghod. Miss Just na siling ko na kada bulan sang Disyembre may kirot sa akon si tagipusoon bangod amo ni ang bulan nga nagtaliwan ng akon siniiya nga iloy nga pinalangga. Tugtog lamang din Miss Just ang akon siniiya nga sulat ang tagpadala si Miss Lonely Girl, 26 years old sang Barangay Bata, Bacolod City. Hi Lonely Girl no kadamo gid no. I'm sure nagapuas-puas na magid man ang COVID-19 pero daw wala pa man gid na kuha ang ginatuwag bala nga ara kita sa status nga pandemic pa ini, no? Sa subong pandemic pa. Pero ang pagpuas-puas okay na. Do maka face-to-face na kita gani. Naka-Christmas party na kita o manog Christmas party iban sang face-to-face, no? Wala man yan sang ginasuksok abing face mask kung ara man lang sagwa. Pero kung sa sulod dapat mag-face mask get, no? Pero ti amo na ang ang hindi mo gin malipatan, no? Nga isa sa mga nanging biktima ang imo sini nga iloy, no? Unfortunately. Ang maragtas hindi lamang sa pungsod Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan ining COVID-19 pandemic. I'm sure damo gid ni for the whole Philippines and for the whole world nga ti damo man ang nagkalautas ang ila sa kabuhi. Isa na kamo dira ang imo sini pamilya. Ati hindi nyo gid malipatan forever and ever. Pero kabay pa, I'm sure naka-move on naman kamo. Kabay pa nga sa bulan sa Disyembre, makabatsyag kamo sang espiritu sang Pasko. Bisan may ginatawag ba nga hurt, bisan may loneliness nga gihapon nagapabilin, pero kabay pa nga buhi sa gihapon ng inyo si paglaom. Kay ang paglaom tada, ang pagdumdum naton da, ang the birth of our Lord and Savior Jesus Christ mo, no? Nga amo, I'm sure ang inyo sini nga anchor sa inyo sini nga faith sang time nga yara kamo sa tunga-tunga sa mga pagtilaw sa nagtaliwan ng inyo sini nga amay indastan sa inyo sini nga iloy kati masakit nga nagtaliwan sa COVID-19 pandemic. Miss Lonely Girl, no, just be strong, no, kabay pangati kanami kay ginaatipan mo ginang imo si duha ka mamanghod bilang promisa mo sa inyo sa imo sini nga mga ginikanan na binagid sa imo sini nga iloy. Kabay pa mag-abot ang panahon nga gaan mo man tsansa nga magmangin malipayon ka your own happiness, no, pati suno pa sa imo ga-focus ka subong sa imo sini nga mamanghod kay I'm sure nag-eskwela pa, no? Lonely Girl, sige Salamat gid kamo ginaagda ko man mga kabombo nga magpadala sa inyo sini nga hindi malipatan nga kasaysayan sa bulan sa Disyembre nga natabo mga previews na to abi nga mga Decembers or sa Petsa 25 mismo sa bulan sa Disyembre nga amo ang Christmas Day. Kung may ara kamo sina nga mga hindi malipatan nga kasaysayan true to life story padala email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Lakita sang panahon makabombo but before that ari aneng aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Psalm chapter 28 verse 7. Dara nagahambal sa kay Miss Lonely Girl. I'm sure amo man iya sini nga ginkapitan. Kita tanan nga nagasalig ka nagatuo sa Dios dara naghambal. Sa Salmo kapitulo 28 versikulo 7. Mga kabombo, na naghambal. Sa Ingles nga pulong, the Lord is my strength. No? The Lord is my strength, my shield. The Lord is my strength and my shield. No? Siyang aton niya kusog. Siyang aton siniyang shield. No? Batok sa mga kontra naton. Mga kabombo. No? Sa Psalm 28:7, the Lord is our strength.
The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped. Therefore, my heart greatly rejoices. Kung ara ang Ginoo sa aton, bisan ara kita sa tunga-tunga sa mga pagtilaw kag emotionally being human beings, mga kabombo, nagakadala kita. Pero ang aton si panguna-una kag tagipuson, may ara sa ginatuwag balang hope naton, no? Ang paglaom naton nga may Dios kita ya nga ginakaptan kag ginasaligan, no? Among aton sini nga kusog, among aton sini iya nga taming kag ang aton si tagipuson bisan ara kita in the midst of trials in life, no? Nagatuo kita sa iya nga indi kita maano. Kag nagapati kita kag nagatuo kita nga eventually buligan niya gid kita kay ti indi siya bungol, no? Kag nagabangod sina no padayon kita nga naga-rejoice, nagakalipay aton si tagipusoon. It's because we have our God, no? The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped. Therefore, my heart greatly rejoices. Psalm 28:7, mga kabombo. Araman, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Psalm 118, verse 8. Wala na sangliwan, kundi siya, no? It is better to take refuge in the Lord than to trust in humans, no? So, pa sa Psalm 118, verse 8, it is better to take refuge in the Lord than to trust in man, mga kabombo, no? Trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him, and He will make your path straight. Proverbs 3, verses 5 to 6, mga kabombo, no? Katahom sa mga dinalan, no? Wala kita sa panon, mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagya po ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Radyo Bacol. Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Hapon, naging agawagit, taga Barangay 18, syudad sang Bacolod, si Ma'am Rona Villavert, no? Aton sining nga winner sa One Top Panalo Part 21 promo. So, subong, aton nga ihatag ang iya sining nga premyo. But before gali, Ma'am, gaano ka paglawag sa ngalan mo?
Baliga plastar na ko sa amon baligya. Tapos ni pabalo lang ko sa hinablos. Mga tita, nagdaog ka ko nun sa bumbo. Nagdaog ko. Nagabay dayon ang mangod ko. Nga, dahil lakat na to. Kaya ito na to yung mo premium. Awa na yun. Hindi ka pa magpati? Hindi ako magpati. Kaya tiyara ko sa barbecuehan mo. Gabaligyan ako yate. Sila ya mo rin. Kung ano yung papatyo ng monitor ha. Hasta nga malawag ako. Ang palonyo lang ko to dayon. May harap ka ganyan sa monitor. May monitor kami sa wala. May radyo kami sa hadin sa aga napakato na sa gabi yan. May time ka pa sa love life mo? Monitor ka sa mon? Oh, wala. May bana ka na, ma'am? Wala pa. Wala pa? Wala. Single. Wala. Ako sa family. Focus sa family. Ay, idol mo ko ay. Single ka man, ma'am? Oo, single. Wala ka ron date? Wala. Mamantay po ko sa among baligyan. Ano gani niya baligyan? Ng chicken and pork barbecue. Wow. So, di na yun? Sa barangay 18. So, di na yun? Sa pagsulod mo gida sa barangay namon, kami da sa kilid, gibaligya. Imo gito gorte na natilawan ko ay. Basi. Tinaay ko sa manok. Hindi ako tinaay. Gani man. Sa manok. Oo, sa manok. Oo, mami to mo. No? Te bakal man sabong. Oo, okay man sabong mga kabawi-bawi pa mga bawi na. Mayo ang Christmas. Kabay pa magtayo yun, ma'am. Asa magdasan to eh. Pero manami pagid ang Christmas, kay may patunod kang 500 pesos nga cash. Dazon may sang 500 pesos worth of groceries. Diri sa aton nga pa-promo 1-2 panalo part 21 promo. Dugay ka nag-intra? Oo, ma'am, dugay na ko naka-intra. Pero naka-years? Halin pagsugod, ma'am, nag-intra ko pa sang sininang gigo nakadaog-daog. Dahil na-demat, sige na ako din na pa-intra. Okay. So ang iya nga proof of purchase mga kabombo amo ang Nescafe. Sinong Ano gani Nescafe? Kung aga, bigabaligya kami mga pamahaw, mga kape, ng pamahaw, hotdog, mga bihon, amo na. Kaya ginasupot, yung kadami magbakama ko. Hindi pa kaboy ang rapper. Kaya ako nang nasa niya, mga basta ginaway mong kapangaboy. Tapos at the same time, may ginasupot, manggig kami yan. Kay gabaligya ka mo, kape. Kape. Tapos, kinahambalan mo ang mga gainom nga ini lang pagaboy. Kabalo sila kung anong tuyo mo? Oo, kabalo sila. Ganun ba nila? Hindi na, magdaog ka gani, brato. Okay, Kumawakot ba, no? Tapos nag-istoryahon si Ma'am Rona. So, dito na papadugayan pa mga kabombo. Ato na ihatag ang premyo ni Ma'am Rona Villavert, no? Villavert. Ihumlad na mga kamot mo, ma'am. Isa lang kapilog. Okay. Ari na ang imong nga premyo. Una nga, hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 200 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Kagang ikalima nga hatag. 500 pesos. Wow. Madamo nga salamat sa Bombo Radio. Ano mo na gani liwat? Baka ako niliwat sobre. Wala na ako sobre. Sobre lang? Oo. Kami damo pa ko to purchase. Okay maliban sa Nescafe, damo pa kita purchase na pwede mo gid mahimuan sang entry kag saka ka di. Agina wala ka man nadasma? Wala man, ma'am. Wala man. Okay, halong gid ha. Oo. So, ma'am, pangagdaha sila nga mag-intraman para nga parehas mo bayaan man ang barbecue. Hindi, pangagdaha sila. Sa tanan nga kapamati, dira, labinagid sa barangay 18, magsupot makamo sa mga purchase, kag mag-intra kamo diri sa Bombo Radio para magdaog, makamo sang 500 pesos nga cash, kag 500 pesos man nga grocery, kag balde sang orokan. Madamo, gid nga salamat sa Bombo Radio. Tis mga nagapangapit to, wala to single? Wala, single. Classic lang. Mayagid, no? So, maraming salamat, ma'am. Congratulations. Ari mo nga bali sa Orocan. Thank you. Mo. Puno ina, ha? Oo. Gati ano kita? Extra na kita, no? Basta Radyo! Bombo! Number 1 ang Bombo Radio. Yay! Thank you so much. Thank you, ma'am. Ma'am, kaga sa itong mga kabombo, palayo lang sa pag-intra para kamo naman ang masunod nga magadaog. Labi today sa Studio B, ini si Bombo Gracelyn, luwatan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works. Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi mag-ilis si Jalvin na siyang tinapay. Wala mo siya ginsugiran nga may tanga ang tinapay? Isugiran man. Pero ibalik ko nanay nato ng tanga. May tinunto na yung iyaya. Anong pagdumdum niya sa akon, butigon? Kaunan ko na lang pala ni Nay.
Nagaado ka dira kulapo? Nagabantay sang koridor Kag ika, nami ng numero ko. Pamatsyag ko hindi magdugay, magbuwa gini mo. Man, 2 ka semana ko nangagin mintinar. Wala ka bala makahibalo kulapo? Nga nagsiling na si Kap nga hindi na magpataya sa STL kay ginadakop na nasubong. Wala na ya ginadakop ang bangka. Kaya nga nakasiling kasi na? Sikap ang bangka mo. Nga pala nga wala gid kuya sang customer man. Oh, wala pa kuya makapanyapon. Uy, ato, may lalaki. Anay ka bala, kay banggaan ko siya. Ari na siya, oh. Uy, hala. Kurang mani. Pero, wala kaso lalaki man gihapon. Sir, magamit ka? Sang ano? Well, nakaibalo ka naman, sir. Nga medyo matugnaw subong. Posible kung gusto mo nga magpainit. Isa ka gatos. Kamahal. Ati, okay tungod kay senior citizen ka na, hatagan ko na lang ikaw sang discount. Pila? 50%. Deal Ati, dali na sir. Come on, baby. Kap, malaing nga balita. Ano nga balita ina Samson? Kap, may ex-convict kuno din nga nagalibot-libot sa aton barangay. Sa Huh? barangay Munay. Kagsuno sa nabatian ko, Kap, may patyon siya kuno. Oo, may patyon siya kuno din sa may barangay Munay. Sinumpat yun niya dire? Basi ikaw, Kap? Basi ikaw naton. Man kadamo sa nagadumot dire sa imo mo. Kay man, ang itlog sang tanan nga pugaran dire sa aton barangay, ubos mo na kuot. Uy, naunsa man ka uka. Nga daw kadalong gid sang ginapaminsar mo. Uray, nagalibog ang ulo ko. Nga man uka. Hindi ko makaskor sa akong miga nga si Ulga. Kay man may nagabantay siya. Sinong nagabantay sa iya?
Ang iya manghod. Ay, kahapos sina. Kundi, pangaluyagan mo ang iya nga manghod eh. Lalaki ang iya nga manghod. Ay, sus ah! Kamango man sa imo man. Ang buot ko silingon. Paayunan mo ang iya manghod. Hatagan mo siya kwarta. Dulce, o kung hindi gani, hampanganan. Uy, matuod gali no? 20 pesos. Awa! Adugay man sini magtulog sa manghod ko man. Dugi-dugay, maabot na si Uka, pro. Boy, wala ka pa natuyo? Wala pa. Natuyo ka na ah. Tulog na to. Hindi ko yan magtulog. Nagsiling si nanay nga bantayan ko ikaw. Ha? Nga bantayan mo ko, haw? Basi ko no kung maghabok ka. Ha? Animal? Ano na lang ni man? Dali na lang mag-abot si Uka. Pero, hindi pa yan magtulog ining manghod ko. Uy, si Uka! Siya ang nagapanihol nga ina. Ani ka bala? Kay gawahon ko siya sa may bintana. Boy! Diri ka lang anay ha? Psst! Uka! Tay, ano na? Masaka na ko na. Wala pa makatulog si Boy! Kaso, ako ang bahala. Boy, aring chocolate ho. Ari pagid ang dugang nga kwarta ho. Ba, chocolate? Kagwarta pagid? Ibo lang na. Pero, hindi kagid manugid niya nakita mo ko ha. Dira ka lang lantaw sa may guwa sa bintana. Ari na ako, Olga. Ano ba lang natabo sang wala ako? Ha? Wala ah? Hindi ko magpate. Kilala ko kadaan nga ikratan ka? Boy! Dali di bala, anay? Nga, anay? Anong natabo sang wala ako? Wala na ya. Pero ari man di kayo na si Uka. Ano? Si Uka, ari diri ka ina? Kaganong ilagin himo? Wala lang, nay. Nag-away man lang sila. Nag-away. Ati mayo kun amo. Grabe nga away, nay mo. May kagtanay pa. Bay, ano?
Ano nga kag tanay? Oo, nay. Nagkagtanay sila sa sulod sang kwarto. Kagdason nag-away sila. Ano ang ginsuguran sang ilaaway? Ha? Ambot basta nagasinggit lang si Mana nga, aragay! Nakibot ko na mo. Siling ko, nalo ka nang? Siling ni Manang, ginakarate ko si Uka. Perdi si Uka na mo. Ha? Nga man. Sang magwa sila sa kwarto. Daw hindi sa makatindog. Kagdason, nagaduyog-duyog ang iya pang lakat. Kag hindi lang inanay, nagadiwal pang iya nga dila. Animal ka, Olga ka? Ginguba mo gidang record ko? Oh! Bay, naano ka tring-tring? Nga nagapanopra ka? Nainit lang ko kay Catalina, Kabalo lang gid siya nga nagapangaluyag sa akon si Orly, Nagapaduding pa siya, ya? Depende na ya kay Orly kung islan ka niya tring-tring. Ay, bahala. Da sila nga duhaya. Ako, ya? Mahulat lang kuya sang maabot nga Prince Charming, kuya. Amo gid tring-tring. Insakto ginaya. Pero, apa nga kadugay gid sa iya mag-abot dayman? Tagoy, daya na. Wala tip, uray. Ay, hatagan ta ka. Kay ina sa taytay. May natapakan ako nga paka. Ha? Bila kabilog ang paka. Isa lang, pero naglamsot gid. Kagdason, naglakat ako. Nakasandad ako sa bato. Pila ka bato? 8. Ara na. Kag ang numero nga tayaan mo. 18 ina. Ate, sige mo nang itayaan ko. O, aring 20 pesos. Ate, sige ha. Amo na ako tags. Matan, Ano na ito, Tagoy? bantayan mong balay, ha? E basi kung magdaog ako. Kadako to sandaya ko. Kung magdaog ako matan, baklong ko na si Barikoson kag tutdan sa plaza. Uy, dinto gali si Barikoson? Kay napangawala ko sa makita. Kinailanap.
Putlan pa na sa hilanat? Hilanat gali Pues amo na ni nga tion na gud makabalos ako sa iya. Magsabat ka nga barikos ha? May barikos sa idalam sang taytay. Barikos! May barikos sa idalam sang taytay. Barikos! May barikos, may barikos, may barikos sa idalam sang taytay. Barikos! Agoy! Ay na lang dira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sa
Alam mo gabi na oras sa Bombo Radyo Bacolod, 36 minutos na nalikan sa tag alas 4 sa hapon. At kita magpadayon sa pagpamati sa mataong nga drama kung ang tanin sa kaimportanteng report. Bombo Flash Report. Sa pekaliya sa patrol po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, kamin! Yes, Bombo Dennis, sunod lang gid na balita walang gid ni sang na intercept sa may Bacolod City Police Office. Wala ta ka ano pa kahibalo kung pila na sila kabilog or siya man lang isa. May dala siya po sa gate na yon. Bombo Dennis, wala pa ta info kung pila ni ka gramo or anong pilang kabukton or pila ang balusin So, ato ni Baluon kung diin gikan ang ining persona or mga personalidad kag kung nagdala sa shabu dira sa may BCPO na yun, Mabulenis. Sige, balikan na Bombo Gracelyn dito guys, no? Sa pagdugang sinangilitali, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, para sa Bombo Flash Report, ini si Bombo Grace din na sa radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Bombo Flash Report. Salamat kay Bombo Gracelyn. Batong standby ka mga binadyo. Tagay balikan si Bombo Gracelyn. Dulupin sining ginaligar na may na-recover nga Cebu. May nadakpan. Mismo sa may gate sa Bacolod City Police Office. Balik sa atong sinadama. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 28. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 ka pamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunod naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsugiran ako ni Muray, nga ginpahulam siya ni Miss Agnes ang 2,000. Suno sa iya, ginatik-atik niya ini. Kanami man kuno sang yuhom-yuhom ni Miss Agnes sa iya. Sa pihak nga bahin, dulom na, apang wala pa makapauli si Nelly. Kanis ang nakita ko si Dario, ginpamangkot ko siya. Diri sini nga bahin, mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uy, si Dario man ina. Ang pakaisa ni Nelly. Kag masami ini sila nga nagaupod sa pagpauli. Kay ti, klasmitanay sila nga duha mo. Tawgon ko si Dario. Oy, Dario! Dali di bala anay? Nga, Tita Hilda? Nga isa ka lang haw. Di na si Nelly. Nga wala mo siya ginulat. Ginulat ko man. Pero nag-attend pa siya sa Girl Scout. Gani nagunan na lang ko puli. Amo gali? Oo ta. Dugay-dugay guro. Maabot naman to siya. Ate, sige pauli na. Oo ta. Ato na siya. Manghimos man ako sang amon nga panyapon Sir, mapauli na ako. Hindi na nga na siguro, Nelly. Mapabulig pa ako sa imo sa pagpang-check sa mga test paper naton. Ay, amo gali, sir.
Siling mo, may isiling ka lang sa akon. Ano pa, nagpabilin lang ako. Nagbalibad lang ako kay Dario. Nga balibaran lang si nanay, nga may meeting kami sa Girl Scout. Ati, mayo mo rin na. Kabalo ka nagasakit ang ulo ko eh. Kagidi ako makafocus sa maayo. Amin ako nga ang ginawiran ko ana ikaw. Kaya ikaw ang pinakamaalam sa aton eh. Amo gali, sir. Dali lang ha. May kuha na ako sa akong table. Dili ko na ikaw papungkol sa may desk mo. Samtang nga nagapang-check ka sa imong test paper. Ha? Ate, oo sir ah. Nili, mahuluhig na lang ako dito sa may bench ha. Kaya nagkasakit ka ng ulo ko eh. Ikaw lang bahala diri ha? Ate, oo sir ah. Ate, sige. Mahigda na ako dito. Ay, salamat. Dali ko na lang matapos ang pag-check sa mga test paper nga ini. Kag si sir, nagakatulog na sa bangko. Kapoy gigali siya. Ano pa? Nagpabulig siya sa akon. Ay ahay, makaluluoy man si sir. Makaluluoy man siya. Wala magkibalo si Nelly. Gani ka patulog-tulog lang ako. Samtang nagapungko siya sa bangko, kitaon ng duhan niya ka mga paa. Kag nagapalambid pa siya. Ara, ginapasaka gini iya nga palda. Kanami ginsang bata nga ini. Kag madugay na ako nga nagalaway sa iya. Bata pa, labas pa. Ara, ang isa ka pa naman niya ang gipasaka niya. Kaginbulos niya sa pag-alsa. Hindi. Nakita ko ugsara na iba. Ay, baw. Doon sa mahulog ba ako sa bangko nga ginahigdaan ko ba? Salamat gil sa pagbulig mo sa ako, Nelly, ha? Wala sang kaso, sir ah. Buwas gali. May patsika naman ako sa imo, ha? Test paper na sa lain naman nga section. Kaya ako man ang ilang nga maestro mo. Sa lain naman nga subject, buligan mo ako, buwas, ha, Nelly? Oo, sir ah. Malisensya lang ako kay nanay. Ay, hindi ka na lang maglisensya kay nanay mo. Due time lang ito eh. Sige. Buwas na rin kita masugod sa pag-check. Ha? Ati, oo ah. Oo, sir. Nay, basi mahapunan ako karon sa pagpauli ha. Ha? Ay nga mahapunan ka? Lasing ko ang imo buhi, hindi bala? Oo man, Nay. Pero, Kwan, ginhambalan ako sa amon maestro. Nga buligan ko siya anay sa pag-check sa amon test paper. Kay kadamo ko na mo. Ano? Nga ikaw ma-check sa test paper ninyo? Kay ti hindi ka man imo ya maestra. Oo man gani, Nay. Pero, nakahando na abi ako kay Sir, Nay. Isa pa, kabuot man lang sa maestro ko nga ina. At hala, sige ah. Hindi ka gid magpakahapon gid ha? Oo, Nay. May dala ko din nga pagkaon. Pamahaw na mo nga doon ni Nelly. Pero ining parte niya nga soft drink, may pampatulog ini nga bulong. Kinahanglan nga matuman ko na karon ang madugay ko na nga ginahandom sa iya. Kinahanglan maging ako na siya.
si Nelly nga magbulig sa iya maestro sa pagpang-check sang ilang nga test paper. Apang likom sa ako ni Hibalo, may malain gali nga planong maestro sini. Sa pagpadayon ko pagid. Abaw kadamo sang pamahaw nga dala mo, sir ba? Pamahaw na ito rin na karoon nga duwa. Nakaibalugid ko nga kapoy ka pagkatapos ang pang-checks and paper natin karoon eh. Amoy na nga nagdala ko sang sandwich kag soft drinks. Pero antes kita gali magsugod sa pagpag-check, mamahaw na kita? Karon na lang, sir. Hindi. Mamahaw na kita liwat karon kung makatapos sa kita sa obrata. Sige na, magkaon ka na anay. Imo ba ng sandwich ngayon niyo? Kagari man galing soft drinks, gindala ko na para sa imo. Kagining isa ka puyo naman, pamahaw naton karon ina kung makatapos kita sa aton obra. Okay? Ate, sige sir Wow! Busogid ko ba? Amo man ako. Hindi na kita sinikaroon pagutumon. Kigisa pa, sirado naman ang kantin. Kagura kita sa baklan. Hindi ka lang magpalibog, sir Kay busog pa man ako kaayo. Ate, sige na, sir. Masugod na kita sa pag-check sang test paper. Oo, Nelly. Ara na. Nagapanguyab na si Nelly. Nakabatyag na sa sangkatuyo. Kag nakahibala ako, nga nag-epekto na ang bulong nga ginbutang ko sa soft drinks niya. Ara na. Nagasubsob na sa lamesa. Natulugan na sa siguro ay. Ano ka? Nelly? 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 Nagkakatulog ka na ba na? Wala na siya nagkasabat. Natulugan na siya sa mga muok. Kagambuhaton ko, hakwaton ko siya pagkato sa may bench. Mahini, kaya wala isang tawang bugos ka eskwelahan. Kag mahimo ko na ang tanan nga gusto ko. Ara na, nasaylo ko na sa bench. Kag nagakatulog sa gihapon, kahamuukis ang tulog niya. Arika, batakon kong palda niya. Kag us-uson ko ang panty niya. Karon, ihanda ko ng kadaan ng kamera ko. Hari na. Karon, kuhaan ko sa sang larawan. Kamerahan kong hublas niya nga lawas. Karon, buksan ko naman ang iyang dughan. Anong blouse niya? Buksan ko ini. Apaw, ang kanami kisag dughan niya. Nagabulto. Daw siupaw. May nagatindog pa nga pasas. Ang kanami gigkagtun. Pero kamerahan ko ang sariwat na. Kapagkatapos, mauba naman ako. Kag amuna ini. Amuna ini katumanan sang dalam kuhanon ko. Amuna ini. Ay na. Mauba na ako. Nele! Nele! Ba? Ang pagkaisa ni Nelly? Oh, buisit! Buisit gid! Harika, iba na ikaw rin palda niya sa lawas niya. Kag amo mo ng blouse niya. Nele! Ara ka pa dira? Ginpapas ka ni Chay Hilda sa akon? Shit! Dapat ka na makapuli ka na. Amo na niya siling. Madali lang! Sir! Ara pa na si Nele, sir? Oo, ari sa diri. Pero nagapang-checks pa sa mga papel. Hulata lang sa dira sa gwa, Kaya ako na lang magwa dira.
Ate, sir ah. Thank you, good sir. Kanabi inubago sang animal nga inyo. Nabi inubago ng ulo ya. Tunto ka bata niya eh. Pero okay lang ah. May iban pa mga kahigayunan. May ara pa. Pukawon ko ani si Nelly. Piliton ko siya nga makainom sa sang tubig para maumpawan siya. Ay, natulugan gali ako, sir. Oo. Nagasubsob ka sa lamesa. Gani nga ginpabayan ko na lang ikaw. Kaba naman ko nga kapoy kagid eh. Sorry lang gid, sir, ha? Ay, oo gali. Ginpasugat ka gali diri sang iloy mo sa pagkaisa mo. Ara sa dira sa gwa nagahulat. Ganis ka na. Maghimos ka na Nelly ha. Kay ginahulat ka ni Dario. Ate, oo, sir, nahuya gid ko, Wala sang kaso Ako gani na huya sa imo eh. Kadamo na sang kabalaslan ko sa imo. Sa iba na lang nga kahigayunan, sir, Silinga lang ako. Kung may test paper ka nga ipaubra sa akon, sir. Oo, Nelly. Sige. Sa daso na lang Ay, ang ibang gali nga pagkaon nga ginbaro naton, dala na lang ina pa uli. Aba, hindi na lang, sir. Hindi. Ipakaon na lang ina sa pagkaisa mo. Ate, oo, sir. Kag thank you, gid, sir, ha? Bawa, may supaw pa ko gali. Oo. Imo na lang, ina. Nga nagsugat kapag gid. Kay mapauli man ako dayon. Dali na lang lasay so. Gani pasugat ka na lang ni tita sa akon. Di ba nga wala ko matumal ang akong handom sa kay Nelly? Apang nakuhaan ko sa sang laragway kay ina. Kakaroon sa gabi, amo lang anining buhaton ko nga kalingawan. Amo lang anay ini. Kanugon. Wala kita ko makapadayon sang tuyo ko sa iya. Pero sige lang, sa madason, pihuon ko na. Pihuon ko na nga hindi na siya makapalag sa akon. Siguruhon ko gid. Miga Hilda, may isugid ako sa imo. Ano ina, amiga Muray? Parte kay Miss Agnes. Ha? Ay nga aman, ano inaaw? Napahalin ko no siya sa iya ginaobrahan. Dito bla sa eskwelahan. Suspendido ko no siya. Ha? Ay nga Ano kay kabastos sa iya mo? Maestra pero naghahali siya kasaot sa TikTok. Ano? Oo. Naga-uniforme pagani siya. Samtang nagasaot siya nga. Kalaw ay man, do sapat. Ina lang nagatuwad-tuwad haw. Kag nagaayod-ayod. Kag nagasantikanay na blang buli haw. Ano? Amo na kuno nga ginsuspended siya. Kay hindi na gali pwede. Amoy ng siling sang eskwelahan. Kag ina nagapakita kuno sang malaway nga ehemplo sa mga kabataan. Ginpaandaman na siya kuno. Nga hindi siya magpadayon sang ginahimo niya. Kay base kung mapahalin na gid siya sang dalayon. Uy, amo gali miga? Oo, miga. Ay, kalaway nga pagkabatasan sang babae, no? Nagamos siya sinayaman. Wala na lang siya nagpamana. Samtang maluyagon malagali siya mag-tiktok-tiktok. Kag sa banta kumiga. Mahalin na siya kay Mrs. Vista sa iya boarding house. Man ang mga tao kuno diri, mga manul na. Kay hindi kuno makahibalo sa ginatawag nga social media. Ay, amo gali miga Muray? Oo, miga. Kaluluoy siya hindi kuya magbayad sang ginutang ko siya nga 2,000. Bilang ko si dagat na apoy, di maka
pag-asa. Tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Fast Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. 13 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon ko ato balik report ibong Grace no baton ining pagka-konfiskar sa nga ginaligar nga Cebu dito mismo kuno sa may gate sa nga Bacolod City Police Office sa pagkakilala lab report ni Bomo Grace no baton. Bomo Grace kamin. Dennis, ari na katagari no sa tukadi sa lalaki na dinhingalanan kay Willie Satok Jr. Willie Satok. Grace okay, daw na ito. Bong Grace Dennis. Balikan. Bong Grace Bomo Dennis. Oh, go ahead. So, ari na ko din sa tupad no, sa kalalaki ng hingalanan kay Willie Satok Jr. Nakita sa 36. Kag ini siya ang taga-barangay Mandalakan. Isa ni siya Bomo Dennis jeepney driver. Ang iya siya nga ruta bata Libertad kag sining adlaw kan mapadulong do siya sa Bacolod Traffic Authority Office para nga kuwaon iya sining lisensya kay legal nga adlaw according to iya nakakomitter sa violation so yung confiscate ang iya sining lisensya pag subong adlaw tani kuwaon ni no but sa gwa pa lang ko no diri sa gate na kuwa ya sang ticket padala nahulog ang pila ka sachet or wala sa kawalaan kung pila ka sachet basta sachet sa illegal na droga. So, wala pa kawalaan kung pila ang kabugaton or ano ning kabugaton o pila ni ang valor kasi wala pa nakasugod sa inventory. Pero siya ang ta, itong lalaki, no? Sir, imo sa nga tuyo, tani, ano ka di? Gawad din siya. Ikaw ka lalakpan?
Akong naipit sa ticket. Hindi. Ay mo din ang sir. Gamit mo. Wala. Ano na ganyan bilhin niya na. So, ginako mo nga imo gina taga si hindi mo mo nga Gracelyn. Yes. Lagi na. Just sabi bumbo Gracelyn kado. Gracelyn. Yes. Okay. Din gina exact area sa opisina na sa Bitaw. Hindi. Din na yun nga area ka na dakpan sir. Diri lang. Sa kinakungkuan niyo ba is bali ini siya ang kunin ba lang pulis sa bantay bisag pa. Nakasulod na dito sa gate ng CCTO. Dagit sa may gate. Hindi. Nakasulod na siya sa gate. Okay. Tapos pila pa meters, mga 3 meters sa gate, no, sa CCTO. Dire siya natakpan. Kasi may police outpost kasi. Okay. Sa ngayon. Nakasukong sa police outpost sa mga adakpan siya. Hmm. Pinahulog sa dire gate. Oo. Kaso, sita ka na. Sayang kan, pag naipit sa akong sa ticket, dagdag sa dito. So, hindi ka aware? Pag sa police station, dala ka na? Tatang naman yun. Tatang naman. Ano kaya gagaling ka na? Ikaw lang dito gamit. Pila na patuloy ka gamit ka? Wala ko sa ikan mo ngayon. Yung tatang mo, subong mo lang natin. Nagbalik gamit mo. Okay ka na naman, tapos balik ka naman. Kasi nga, sir, may ara ka na. How nga nagagamit? Bulong sa mga, pwede sa amin kami. May pamilya ka na? Dahil mo? 26 na. Diyan ka sa madalaga na yun. Pero rin, bulak na ngayon nila. Oo. So, ang imo sa nga tuyo lang gid mo pa sa siya sa ka nga daw na pakomite sa violation. Iligas man. Mga violation na. Instruction. Instruction? Oo. So, ang imo nga lisensya tani, makuha mo na dito sa law. Oh. Si ang imo nga ano ni, ginadala nga chip imo. Kirent lang. Kirent ka lang. Gracelyn. Yes. Ano hindi sa aware be ngati mas kadto sa pulis sa police headquarters may shabu siya sa iyang alawas o siyang bulsa anong kanya man wag sa igahan nagalong ano kampante siya. Ano so, kampante ka man ngayon makita. So, ano lipat ka lang yung araw. Station na to, ano? Nakibot ka mo. Pero pagka hulog sito, nakibot ka mo. Mausan man, nakibot ko lang. Ila ka sa sieto ko no ang ara sa posisyon niya? Pila ka sa shade, sir? Sa gamay mo lang. Isa lang. Hindi ka nakabakal? Langis. May langis. Sorry. Oo. Sa Tanago, sa langis sa Dakuha. Or Gabakal, River Dennis. Si, ang imo sa nga gimbakal, ano matani gamiton? Karon biyahe ka. Ay, makuha yan ang lisensya yak. Ano, basang bitaw sa imo, makuha ko pa na? Baliw ko lang ani. Buti mo makuha ba? Si, na ano siya, nakitaan sa mga danis mga piso din, no? Ang Teacher Willie Sato. So, si subong hinulat pa atong sining SDET, no? Station 8 kay mga katigayon sa inventory. Then right after that, mabalanta na kung sila, no, ang isa ka sa sheet, kay gamay man lang siya. According sa iya, siya lang man nga gamit, nakawala siya ga baligya. Pero wala ka record, sir? Saliin? Ano ito? Gusto mo na? Pero, Priso ka na? pero tawag lang sa pila. Na-dismiss mo na. Kaso to? Sinayang na? Sino yun? Una kong asawa. Sa una kong asawa. Sa una kong asawa? Kapag ka mo? Hindi yan. Hindi yan pag una kong asawa, bali sila 25 na. Litis ka lang ba? Pero sa imo ng pagka-priso, anong kaso? Ano yes, sir. Sir. User lang. Papa Dennis. Tama na. Oo.
Kasi na ganing full name niya, Willie, ano gani? Willie Satok Sa- Jr. Sato? Satok. Satok Junior. Yes. Yes, Satok. Yes, Sierra, Charlie, Alpha, Charlie, Sierra sa Alpha, Tango, Oscar kag Charlie, Gatok Yeah. Junior. Yes, Satok. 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 Yes. Willie Satok Junior, taga Mandalagan, Yes. 36 years old. Taga Barangay Madalagan, 36 years old. May isa ka bata. Ha? Okay. Sino? Sa bata? Oo. Okay. Sige, po Dennis, ako lang nadanay kay Kuton sa panin Inventory pa. ang inventory. Sige. Bubog Gracelyn, salamat Ked. Yes, po Dennis, lagi pa rin sa Bacolod City Police Office, yung si Bobo Grace, yung batang parang sa radyo ng consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Bombo Breaking News. Jeepney driver na nadakpan na hulugan sa isa ka station sa bulsa sa mismo sa sulod sang compound sa Bacolod City Police Office. Ang suspect dire si Willie Satok Jr., 36 anyos, taga Barangay Mandalagan, sulod sa Bacolod. Sa ka jeepney driver, makuha tani sa iyang driver's license. Kaya nadakpan siya kuno sa bitaw, ay pagsulod ito yung kapag sa bulsa niya, nahulog isa ka sa siyang shabu. Nakitaan sa kapulisan. Dito ni Subongo, ginaulat pa kalunan pending inventory. So, batayin nyo na, dugang detalye, dito ang update sining pagkadakop sa sining driver nga nagadala sang shabu nagsulod sa compound sa Bacolod City Police Office. Balik sa ato sining drama. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga hapon mga kabombo, Negros Occidental, siyudad sa Bacolod. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Martes, Disyembre 20, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Sa to siring Christmas countdown, may nabilin, 5 na lang kaadlaw, Pasko na. Kagaron sa to siring mga headlines, numerosang designated fireworks display areas nga ginaaprobahan sa Bacolod City Police Office kag Bacolod Fire Station sa siyudad sa Bacolod nagdangat sa 68. Bacolod Fire Station may ginpatigayon nga fire drill sa baligyan sang firecrackers nga nahamtang sa likod sang Pope John Paul Tower. Bacolod City Police Office padayon ang pagpatuman sa Oplan Ligtas sa Kapaskuhan nga nagsugod sa Disyembre 16. Mga job order casuals ginapanugyanan nga magpadulong sa Office of the City Administrator agud may baluan kung nalakip ang ila mga pangalan sa listahan sang JO sa syudad. Daan nga ligot-anon gilanantaw rason sa mass shooting nagluntad sa Toronto City sa Canada. Kagaron mga kabombo, lito na kita sa balitalye, kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino nagdangat sa 68 kaba designated fireworks display areas ang ginaaprobahan sa Bacolod City Police Office kag Bacolod Fire Station sa syudad. Sa tabi sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Luel Polinis, ang Chief of Operations Unit sa Bacolod City Police Office, ang sa likod lamang sa Pope John Paul II nga nasakupan sa Barangay 12 syudad sa Bacolod ang gin-designate nga firecracker zone sa syudad apang mayra sa 68 ka mga lugar sa syudad nga ginaprobahan nga mabutangan sa fireworks display. Suno kay Polinis, ginsiguro sang maining nakapasar sa requirements sang BCPO kag BFP ang ginatagan sa permit nga makabutang sang designated fireworks display area sa god gamay kawan sa uli ang pagbinasulay kung may insidente nga matabo. Pasiguro man nga open areas o kung malayo sa mabalay ang designated fireworks display zone o kung makapalupok sa mga palupok nga ang mapunguloy agad manikawan ang fireworks related incidents. Mayroon sang nakasanbay nga fire truck, BFP personnel sa Bacolod Police Station number 1 kag nagdeploy man sang mga force multipliers agad masiguro ang safety sa firecracker zone sa syudad sa Bacolod. Nag-coordinate man ang makapulisan sa barangay officials sang barangay 12 bagod nga magbulig bantay sa firecracker zone. Gidiscourage man ang pagdala sa mga senior citizen kag mga minor de edad agod nga malikawan nga madanahig kun may insidente nga matabo. Nagakadapat man nga mera sang nakahanda nga tubig, balas kag fire extinguishers kada stalls ugot man nga ginadominan ang pagbaligya sa palupok sa mga tiyangge. Nagapanawagan man si Polinis sa kooperasyon sa tanan agod nga masiguro nga hilway ang tanan sa fireworks related incidents. Supposedly, no, especially ning mga bawhal nga mga palukers sa mga fireworks display man kay mostly ang ginag-create kidya sang fire. So meaning ina siya hindi man na pag-i-approve sang aton nga Bureau of Fire kag sang aton nga mga sa PNP man no kag at the same time sa iban pa nga mga agencies nga involved sini nga at least no hindi na siya pwede approve once nga hindi sila kapasar sa requirement nga ginahatag sa aton no para at least wala gidya sang basulay bala. Si Police Lieutenant Colonel Noel Polinis ang Chief of Operations Unit sang Bacolod City Police Office. Ginaulat sa Bacolod Fire Station sang ang coordination sa Bacolod City Police Office angot sa inspection sa mga designated firecracker display areas sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Inspector June Michael Manuel, Deputy Fire Marshal sa Bacolod Fire Station, nagpatigayon sila sang fire lecture kag fire drill sa firecracker zone sa likod sang Pope John Paul Tower sa Barangay 12 Bacolod City. Suno kay Manuel, ginchekyar man sa mga ini ang mga papeles sang firecracker retailers kag nakita man nga kompleto man ang mga papel o kompleto man ang mga papeles sini. Ginpahayag man sini sa ginpatigayon nila nga inspection sa area nga nakita nga fire safe ini kag mayara sang naka-standby nga tubig, balas kag fire extinguishers. Ginaulat lamang sa mga ini ang coordination sang BCPO para sa inspection sang designated firecracker display area sa syudad sang Bacolod. Fire lectures, fire drills, and also sinabay na namin yung inspection sa area. So see to it na fire safety ang ilang location para makita namin sa area. So far, compliance naman silang lahat at sinunod naman nila yung guidelines na sinet ng Bureau of Fire Protection when it comes to retailing and selling the firecrackers, ma'am. Yes, ma'am, kompleto sila. Meron silang standby na water na naka-standby lang dyan. Meron silang balas at meron silang standby fire extinguishers in every stalls.
Nabatian si Fire Inspector June Michael Manuel, Deputy Fire Marshal sa Bacolod Fire Station. Ginkonfirmar sa board member sa Bacolod Firecrackers Retailers Association nga mera sang ginapatigan ang Bacolod Fire Station sang fire drill sa firecrackers sa sudad sa Bacolod nga nahamtang o hamtang sa likod sa Pope John Paul II Tower sa Barangay 12 Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kay Ryan Villaruz, nagpaligaw ng katapos ang Bacolod Fire Station sa fire drill kung sa rin gintuluan na maining magamit sa fire extinguishers kag mga safety guidelines sa tion nga may magluntad nga sunog. Sunog ka Villaruz nga gipasiguro man nga ang 60 ka mga retailers nga magabligya sa palupok sa firecracker zone. Amera sa kaigo nga permits nagikan sa permit sa licensing office ang syudad kung sa diin gincheck man ini sa personal sa BFP sang nagparigal sa fire drill. Ginasiguro man asang maini ang safety sa mga customers kung sa diin may ginbutang sila nga placards sang no testing sa mga palupok kag dumilian man ang pagpasulod sa mga senior citizen ka mga minor de edad sa baligyaan sang palupok. Yes, ang products nga butang nato no, usually basic man siya gyapon. Halin sang una ang pagbaligyan ay yung mga typical lang na basics na baligya. So yung mga bigger nga lupok nga pagbawal hindi dapat siya ibaligya. And we just see to it that the products nga ginakwaan namon may ara kami sa mga supporting documents like permits kundi inamon ginakwa ang amon nga pag-product sa pagbaligya. Pagpatigayon sang fire drill no, we coordinate with the Bureau of Fire kag we've been grateful no nga gin-assess kami nila kag ginbuligan. Nabatian si Ryan Villaruz, ang board member sa Bacolod Firecrackers Retailers Association. Padayon ang pagpatuman sa Bacolod City Police Office ang security plan o Plan Ligtas sa Kapaskuhan nga nagumpisa sa Disyembre 16 kag matapos sa Enero 6 tuig 2023. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Police, Colonel Thomas Joseph Martir, Director sa Bacolod City Police Office, padayon ang deployment sa mga kapulisan sa pagsiguro sang seguridad sa mga nagapadulong sa simbahan para sa simbang gabi. Suno kay Martir, matawhay ang pagpatigayon sang simbang gabi sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag man sininga natalana ang mag-inspect ng personnel sang BCPO sa mga firecracker zone sa syudad sa Bacolod. Nagapadayon man ang paglibot sa mga pulis patrol sa syudad kag tinguhaon nga masaway ang mga nagapalupok sa mga firecracker sa ugsaran sa mga puluyan agod nga malikawan ang firecracker related incidents. Samtang naglaom man ang director sa BCPO nga mahagan-hagan ang operasyon sa makawalang grupo kasunod sang kamatayon ni CPP-NPA founder Joma Sison. Itang ginatawag namon balang security plan Ligtas Paskuhan 2022 ginahimo taman na every year no, halin na sa December 1 up to January 6 3 Kings. So far 21-20 na tasubong, December 20 lang naman lang kadlaw. Ang balantayan ta naman lang is siguro nga sa aton simbang gabi 24th or December 24, Christmas Eve, Christmas Day sa 25. Nabatian si Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office. Nagpanumdom ang pinuno sa Operations Unit sa Bacolod City Police Office nga pisar wala na sang gindagdag gamando ang pamunuan sa Philippine National Police angot sa muzzle taping sang ilang issued firearms. Ginaloman ang mga kapulisan nga wala na sang matabo nga pagpropok sa issued firearms subong holiday season. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod Police Lieutenant Colonel Noel Polines ang inipagatag sa directive sa PNP hierarchy sa muzzle taping sa mga issued firearms sa mga kapulisan ang nagapakita lamang nga meron na sang salig ang pamunuan sa PNP nga mga disiplinado na ang mga kapulisan. Suno kay Polines, kinaloman nga ang mga kapulisan ang hindi na magpalupok sa issued firearms sa pisar wala na sang muzzle tape. Nagpasalag ini nga ang mga kapulisan 24 oras nga available kag makaresponde bisan anong oras sa tion nga meron sa reported nga insidente. Samtang na parugyan ini sa mga sumilimba ilabi na sa nagaparayon nga pagbrigal sa simbang gabi nga siguro noon ang seguridad sang balay kag ini na magdala sa mga marhalon nga pagkabutang agod makalikaw sang insidente. Yes, no, sa aton nga mga kapulisan man dire no nga siyempre lapit na ang Christmas at the same time ang New Year. So ang aton PNP hierarchy actually wala naman sila naghatag sa aton directive nga may mga muzzle taping pagkita sang firearms no. So it shows nga ang aton nga PNP hierarchy nagasali gid nga ang aton mga pulis disiplinado na nga bisan hindi na niya pag-muzzle taping ang mga firearms pero at least makita naton nga wala na sa matabo nga pagpalupok sa mga issued firearms namon no. Si Police Lieutenant Colonel Noel Polines ang tagpamuno sa Operations Unit sa Bacolod City Police Office.
Ginapanugyan sang City Administrator sang syudad sang Bacolod sa mga job order casuals nga magpadulong sa opisina sini. Agod may baluan ko nalakip ang mga pangalan nila sa nakalista nga mga JO sa sang syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Pacifico Magari, mayara sa executive order nga ginpagawa ang alkalde sang syudad sang Bacolod nga hindi magpasugot ang mga department heads nga may ma-duty sa ilang nga masobra sa allotted nga mga job orders bangod makaluluoy lang ang mga ini kun hindi masweldohan. Suno kay Magari ang mga job orders ang dapat mag-secure sang appointment sa mga department heads. Ginpahayag man sini nga 3,500 lamang ka mga job orders ang ginpanugutan sang syudad, bangod ginpaigo lamang ang nabilin nga budget. Sunod diri kung sa City Health Office nag-duty ang JO, ang City Health Officer ang mahatag sang appointment diri. Ginpahayag man sini nga wala sang appointment kag ID ang JO, hindi na lang mag-duty, bangod hindi man sila masweldohan sang accounting sang syudad. Bali, ang akon siguro is ikwaon ginilang ila appointment letter kung di naman ginagpasalig sa ila basi bala may commitment magit silang basi hindi man if ano ginila ipaklaruhon ginila sa nagstorya sa ila waan ginila appointment letter so dito wala sila nang nagwa ng mga appointment letters mo ay sila hindi ka magyapon sulduan ka accounting. Nabatian si Attorney Pacifico Magari, City Administrator sang syudad sang Bacolod. Ginatutukan sa City Government sa syudad sa Mamaylan, Negros Occidental ang rehabilitation ka recovery programs para sa mapumuliw nga napektuhan sa nagluntad nga enkwentro sa tilikdan nga bulan sa Oktubre sa tunga sang tropa sa gobyerno kag dupipor sa amin sa barangay Carabalan, Himamaylan City. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson Jr. mataway na ang sitwasyon sa barangay Carabalan kag normal lamang ini nga katabo matapos sa enkwentro kag ginapangamuyo na lamang nila nga magapabilin ang kalinong sa nasambit nga barangay. Itatugyan na lamang sa alkalde sa pamunuan sa militar ang pagpabilin sa peace and order samtang ang syudad naman ang magatutok sa paghatag sa mga programa nga makabulig sa maapektado nga mga pumuluyo. So far very peaceful, no? Very peaceful. Kaliki amo magina normally matabo, no? Especially after an encounter, no? Grabe naman na diyon katawhay, no? Kalinong, no? And hope na lang kami nga ma-maintain na ina. Kay tungod nga from how I understood it, massive man to ang movement sa military during that time, no? So I would assume that they were able to achieve their objectives, no? Sa ilan niyang level sa peace and order. Sa amon naman yung level naman niya, gin-maximize naman amon ang amon naman niya pag-rehab, kag-recovery. Si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson Jr. Duha ang pilason sa nagluntad nga stabbing kag hacking incident sa Hacienda Alicante 2, Barangay Bungahin, Isabela, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police ng Isabela Municipal Police Station, ang mga biktima ang ginkilala nga sanday Joel Diwan, 56 anyos, kag Roger Espanyol, kag lunsay mga residente sa Hacienda Alicante 2, Barangay Buhangin, Isabela, Negros Occidental. Santo sa investigasyon sa Isabela Municipal Police Station, ang nalabaan nga si Espanyol, hubog nga naglabay sa balay ni Diwan samtang nagapakaon sang ido kung sa diin ginlamposan ni Espanyol ang ido ang gintunaan sang paglalisanay sang duha. Suno kay Balinario natapos ang paglalisanay ginhambalan ni Espanyol si Diwan nga mapauli ini kagulaton nga makabalik nagkuha man si Diwan sang binangon bilang panigana. Nagbalik man si Espanyol kag liwat nga naglalisanay ang duha una nga ginakos pa si Danuan sang iya anak agod nga indi maglabutanay apang una nga ginbuno ni Espanyol si Diwan kag nagbalos man inilabo kung sa diin naigo ini sa ulo. Lunsay ginpangdala sa ospital ang duha. Stable na ang kondisyon ni Diwan sa Isabela District Hospital apang si Espanyol ang natalana ang isaylo sa Kabangkalan Hospital agud madapatan sang duga nga pagbulong. Ang incident dito sa barangay kagilayon na nag-responde ang ato niya kapulisan to kag dito sa ilang pagpang investigar nagluntad ini ang pagpanglabo kag pag buno tungod ini sa kay ang involvado di si Joel D. Juan, amo ni siya ma'am ang nabunan. Ang si Roger Espanyol, amo ni siya ang according siya kay sa mga witness naman to, ang nalaban ni ma'am nga si Roger. Nabatian si Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police ng Isabela Municipal Police Station. Sa maayo nga mga balita, hindi ba pa nasa home sa tatlo ka daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sunod kay Maria Dilia Cabia sa Talisay City, Negros Occidental. Ang kanitos pesos sa kasa inog ibakal sini isang sobre agud butangan liwat sa proof of purchase kay hulog naman agud may yara naman siya sang chance nga magabutan bilang winner ka ang sobre ibakal naman sang dugang nga mga proof of purchase. So, una nga
Ikahat, 100. Ikaduha, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500. Salamat gid sa Bombo Radio nga nalawagan kagabi ang akon nga ngalan sa kay Bombo Pons kag gapangamuyo gid ko nga kabay pa nga magabutan na nga akon nga purchase. Ang kabayan sa malipayan nga pagbaton sa premyo ni Maria Delia Cabia sa Talisay City, Negros Occidental, dili winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Nako naman nga bulig para kay Rovel Dorable sa Hacienda Carmen sa Morsa, Negros Occidental, o ang 500 pesos sa cash kag 500 pesos sa worth sa gift pack kadadagan sini. Sunod kay Rovel Dorable, ang 500 pesos sa cash ibakal na sini sa bugas kag sudan para sa balay. Makapian-pian naman ang 500 pesos nga worth sa gift pack nga nakasulod sa Valdez ang Orocan. Una nga hatag, 100. ikaduha, 200. ikatatlo, 300. ikaapat, 400. ikalima, 500. Madamong salamat Bombo Radio. Nagapasalamat sa Bombo Radio nga hatag nila sa akon ang 500 cash kag 500 worth of grocery nga balde. Ang 500 pesos ibakal ko sang sobre kag bugas para sa ako pamilya kag Si Rovel Dorable sa Hacienda Carmen sa Morsa, Negros Occidental. May idugang naman nga bakal sang gatas ang anak sini si Mikey Pineda sa Barangay 35 Bacolod City matapos nga magabutan sang 5 pesos sa cash samtang dako naman nga bulig sa ila ang 500 pesos nga worth sang gift pack. Una nga hatag, 100. ikaduha, 200. ikatatlo, 300. ikaapat, 400. ikalima, 500! Ang aton nga ako nga 500 pesos pag gamitin ko is para sa mga anak ko. Siyempre, bakal gata. Si Mikey Pineda sa Barangay 35 Bacolod City. Lunsay may ining na pasalamat sa Bombo Radio kag sa FM kasubong man sa mga sponsors nga nagpadagan sa promo. Nagapahagdaman na may ini sa iban nga matag pramati nga magpasakop sa promo agod sila ang makaambit man sang temprano nga pamaskwa. Samtang daan nga hiligutan na ginalantaw nga rason sang mass shooting nga nagluntad sa suburbs sang Toronto City, Canada. Nibiluan nga nagdangat na sa anom ang nagkalamatay sa mass shooting kalakip na ang sospek matapos nga ini ang nagbayluhanay sang luthang sa mga kapulisan matapos nga magpangluthang sa isa ka apartment building. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Ferdinand Galila direkta sa Ontario, Canada, ginkasubo sang kadaman ng natabo nga mass shooting bangod ini ang isolated nga kaso. Suno kay Galila Santo sa iya nga pagpanalawsaw ang sospek ang mayara sang daan nga hiligudanon sa miyembro sang board of directors sang apartment nga ginarentahan sa sulod sa napulo ka tuig bangod mayara ini sang ginareklamo apang hindi man sini mapamatudaan nga naga-exister ang ginareklamo siniya. Sunod rin nagpasaka sang kaso ang miyembro sang board of directors batok sa mga suspetsado samtang ang sospek ang nagpasaka man sang kaso batok sa BOD members apang napierde. Padayon sa karon ng investigasyon sa mga otoridad sa Toronto, Canada angot sa natabo nga mass shooting. Ginapasalamatan man sini nga pagwa sang mando si Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga i-hold ang pagbaligya kag pagbakal sang handguns nga ginanumlian man sa Canada ang mga assault rifles. Aminado ang Pinoy sa Canada nga talag sa lamang nagkakatabo ang mass shooting sa nasambit nga pungsod bangod sa hugot nga pagbantay sa mga otoridad kaangay labang sa pagbutang sang safety box nga nakalak sa mga licensed firearms kung magbiyahe padulong sa shooting race. So, ini siya bubuerling insidente, dugay na ni sa nga dispute between sang suspitsado nga si Francisco Belle, 73 years old, ang pangidaron, sa iyang hibubunot, pag-may-ari ning legal battle sila between sang gunman kag sang board of directors diri sa sining condominium. Nabatian si Bombo International Correspondent Ferdinand Galila direkta sa Ontario, Canada. Sa aton sini katapusan nga balita bisan malayo sa pamilya gintunguan sa mga Pinoy sa bahinsang pungsod Cambodia nga mag-celebrar sa Pasko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Ryan Pulido direkta sa bahinsang Cambodia. Bangod nga hindi man sila makapauli sa Pilipinas sa tiyon sa Pasko kag manikawan ang homesick naga-celebrar sang sila o naga-celebrar sila sang Pasko paagi sa pagluto sang mga Filipino foods kag pagkanta sa karaoke. Kimpagmani Pulido kabisan kalabanan sa mga tao sa Cambodia ang Buddhist willing man ang maining nga mag-share sang culture sa mga Pinoy.
Wala naman sang discrimination sa bahin sa Cambodia bagod welcome man ang mainid dito kagalabanan man sa mga Pinoy sa nasabi ng pungsod ang nagabutang sa Christmas decoration sa ila nga kwarto. Mga kabombo, 53 minutos sa nakaligan sa takna alas 5 sa hapon inyo batayan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Martes petsa 20 sa bahin sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papora pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato siring nga Christmas countdown may nabilin, 5 na lang kadlaw, Pasko na. Kagaroon sa ato siring nga Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Ting Tang Tong. New normal na bala sa Bacolod. Gasataya, Binitis, wala nagaupod. Pusod bala nila na utod, mansig-mansig, madamo ang naggaistog. Sa Christmas party sa city employees, bisan landong ni Congressman Greg nobody sees. Patimaan nga may political divorce per se. Best friends no more na si Greg kag Albi. Blessing sang fire truck kag ambulance. Best gift ni Greg sa katawhan. Albi wala man makitaan. Suro lang si Greg nga naispatan. What went wrong? Wala pa matuigan, binulag dayon? Ano ang rason? Ting tang tong. True ba lang nga may new groups nga napurma? Albi Ilcid Caraps ang isa, Greg Altadi ang ikadua. So, now na, sikrito lang dus-dusanay nila. Promisa nga change daw mapurnada. Albi padayon nagapaningkamot pa. Mga plano sa syudad, hala, nagabulubaliskad. Sang eleksyon, change is coming. Subong ang pamangkot when? 6 months na, no effect pa rin. Question, change, kailan ka darating? Ang ini nga pangunahuna ay pananawan ng padala ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog nga pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Disyembre 20 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 5 days to go, bagong Sa ulo ng ating mga balita, ang inflation sa Pilipinas posibleng mag-peak ngayong Disyembre ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nagtalaga na ng presidential spokesperson pero Office of the Press Secretary, itong officer in charge na si Cheloy Garafil, mananatili sa kanyang tanggapan. Mga X-ray machines na ginagamit sa initial screenings sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 inalis na para maiwasan itong mahabang pila papasok ng airport. Nasa 5 pulis naman na sangkot sa pagkawala ng 34 na sabongero doon sa lawigan ng Laguna, sinibak sa pwesto. Ang Japan Ground Self-Defense Force na akong magbibigay ng UH-1J helicopters sa Philippine Army para sa disaster response efforts. Ang Philippine Army partnership sa kanilang counterparts palalakasin. Ang Department of Tourism naman target ang halos 5 milyong international visitors para yan sa taong 2023. Mga nagsisimula ng mamili po ng pang Noche Buena, todo itong ginagawang adjustment para mas makatipid daw ngayong taon dito pa rin sa darating na Pasko.
At sa international news naman, ang Russia at China magsasanib puwersa para yan sa live fire naval exercises sa katubigang malapit sa Japan. At sa ating sports balita, itong World Cup 2022 champion na Argentina masayang sinalubong po ng mga fans doon sa Buenos Aires. At sa entertainment news naman, ang legendary duo na Air Supply nagpasalamat sa kanilang successful sold-out concert sa Pilipinas noon niyang weekend. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posibleng mag-peak itong inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Pilipinas ngayong buwan po ng Disyembre ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas ito kanilang chief na si Felipe Medalla. Ito ay matapos na umakyat sa 14-year high ang inflation rate noong nakalipas na buwan. Ang taunang inflation naman na 8% noong Nobyembre ay nagdala sa year-to-date rate na 5.6% na nagpas naman sa 2% hanggang sa 4% na target po ng Central Bank para ngayong taong 2022. Una nang sinabi naman ng Development Budget Coordination Committee na nirepaso nito ang inflation projection para sa 2022 sa 5.8% mula sa dating pagtayo na 4.5 hanggang 5.5% kasabay ng patuloy na pagsipa ng mga presyo ng pagkain at pamasahe sa pampublikong transportasyon. Samantala sa iba pang balita, nais ngayon ng isang senador na iporsige ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang diplomatic pressure kasabayan ng kaniyang pagbisita doon sa China. Kasunod na rin ito ng mga ulat na mayroong mga Chinese vessels pa rin ang namamataan sa may West Philippine Sea. Ang naturang 20 Chinese vessels ay namataan nga daw doon sa may Sabina Shoal malapit sa Palawan. Maliban pa rito, sinabi rin ng senador na dapat ay dagdagan ang presensya ng Philippine Coast Guard at isali ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pagbuo ng isang research program sa area. Kung maalala nga noon lamang nakalipas na linggo, ipinakita ni Senator Tolentino sa kanyang privilege speech ang footage ng insidente malapit sa may Pag-asa Island noong Nobyembre yan. Nakita ang Chinese Coast Guard na kinukuha ng persa ng hinihinalang rocket debris na nakuha mula sa Philippine Navy personnel. Naging siya rin ito ng kanyang privilege speech na magalit ang ilang mambabatas dahil sa sinasabing bullying sa West Philippine Sea. Kasunod na rin ito ay inadapt ng Senado ang ilang resolusyon na nagpapahayag ng disgust o pagkasuklam ng chamber sa paulit-ulit umanong insidente sa West Philippine Sea na kinasasangkutan ng mga otoridad mula sa bansang China. Mamaya abangan po natin sapagkat ang Team Baguio City raw humahakot kayo ng medalya dito sa Batang Pinoy. 9-year-old archery player ay nakatanggap daw ng gantimpala. Sa iba munang mga balita po, itong Pangulong Marcos nagtalaga na po ng presidential spokesperson. Sino ka ito? Pero itong Office of the Press Secretary Officer in Charge na si Cheloy Garafil mananatili pa rin daw naman sa kanyang tanggapan. By report si Bombo Dennis Hamito. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagtalaga si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng presidential spokesperson. Dati kasi ay may mga nagsasalita para kay Pangulong Bongbong Marcos pero ito ay bilang opisyal ng kanilang ahensyang kinabibilangan at hindi bilang tagapagsalita ng Presidente ng Republika ng Pilipinas. Kaya ngayon, meron ng tagapagsalita si Pangulong Marcos at inanunsyo nga kanina ng Office of the Press Secretary na magsisilbing presidential spokesperson sa ilalim ng Marcos administration ang ipinakilala ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Cheloy Garapil itong si Daphne Osenia Paez bilang susunod na tagapagsalita ng Pangulo. Bagamat may mga ilang pagkakataon na nagsasalita dati si Undersecretary Garapil, ito umano ay bilang bahagi ng kanyang trabaho sa Office of the Press Secretary at hindi bilang tagapagsalita ni Presidente Marcos. Si Paez, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay anak ng dating piloto ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. na si Colonel Delio Osenia. At mga kabombo, una nang naging maugong yung pangalan nitong si Paez sa pagka-presidential spokesperson bukod pa sa dalawang pangalan na sinasabing naging
parte ng mga pinagpilian itong sina Gilbert Remulla, kapatid ng kasalukuyang Justice Secretary na si Boying Remulla, at itong si Attorney Adel Tamano. At si Daphne Osenia Paez ay dati itong TV host sa isang TV station way back years ago, Bombo Gerald, mga kabombo. Nagsimula naman yung kanyang television career bilang reporter noong 1990 at naging bahagi pa ng English late night newscast bilang nagbibigay ng weather update. At ang kakaiba dito, Bombo Gerald, dati itong si Daphne ay reporter sa Malacanang. Ibig sabihin, siya yung isa sa mga uma-attend doon sa press conference katulad namin. At ngayon, siya na yung humaharap bilang siya ang tagapagsalita ng presidente. So titignan natin kung anong magiging takbo ng kanyang paghahatid ng impormasyon. Dahil siyempre, mas alam niya yung nais makuhang impormasyon noong mga reporters dahil dati rin siyang miyembro ng Malacanang Press Corps. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag nitong si Daphne Paez. Finance, National Economic and Development Authority or NEDA, Department of Budget and Management, Department of Trade and Industry, Department of Tourism, Department of Information and Communications Technology, Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, Department of Human Settlements and Urban Development, Department of Foreign Affairs, and the Department of National Defense. Yung mga hindi nakapag-present ay itutuloy nila yan sa pagbalik nila sa January. Sa loob ng 6 na buwan, nakita na marami nang nagawa ang administrasyon at malawak pa ang mga programa na magpapabuti sa ekonomiya at sa buhay ng mga Pilipino. All the departments are working together to achieve the 8-point socioeconomic agenda of this administration. Sige, ito pa yung karugtong na bahagi ng pahayag ni Daphne Paez sa Bombo Gerald, mga kabombo. Iparinig pa natin sapagkat importante na at least malaman natin kung saan ang galing itong si Daphne bago siya ngayon naging tagapagsalita ni Pangulong Bongbong Marcos. Noon ay dyan ako sa opposite side. So, hindi bago sa akin ito. It's although iba na yung panahon ngayon, I look forward to doing this weekly updates with you. I will be the one who will be regularly your source from updates from the palace. I look forward to working with all of you, of course, in a harmonious and collegial manner. Kasi I am also one of you. I'm very honored to be communicating the message and programs of this administration, of course, in an accurate and effective way, and I will do my best. It is my first time to work directly for... Gerald, naging pahayag nga nitong si Daphne Paez. Ngayon ay magsasalita na siya bilang spokesperson ng Presidente ng Republika ng Pilipinas. Medyo mabigat din ang hamon dahil siyempre sensitibong mga bagay. Maaring kung makapagtawid ng medyo hindi maingat na pahayag ay magdulot ito ng iba't ibang reaksyon, Bombo Gerald, mga kabombo. So sabi naman nitong si Daphne, handa siya sa ganitong challenge at yan ay kaniyang inaasahan na sa pagtanggap ng naturang posisyon. Bombo Gerald? Oo, medyo may kamukha siya dito sa Bombo Radio, Bombo Dennis, itong si Daphne. Well, kailan mag-start ito na maging tagapagsalita talaga ng Pangulong Marcos? Ngayon na ba, Bombo Dennis? Ngayong araw. Ngayong araw. Nataon nga, binabanggit niya kanina, nataon na kanyang unang working day. Ika nga ay merong cabinet meeting. So kanina, nagbigay din siya ng update hinggil dun sa mga nagbigay ng ulat ng mga miyembro ng gabinete, kaugnay pa rin dito sa isinagawang cabinet meeting. So, weekly na ito. Sabi niya, magiging lingguhan ang kanyang pagharap at kada Martes ay magkakaroon siya ng press conference, press briefing na may kinalaman sa mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos. Oo, kamukha ni Bombo Jane. Anyway, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, maki-update muna tayo dito sa nagpapatuloy na Batang Pinoy. Ang Team Baguio City raw ang humahakot ngayon ng medalya dyan pa rin sa naturang patimpalak or itong sporting event. At nasa linyang Bombo Radio Vegan. Yes, Bombo Gerald, malaking tulong sa pamamayagpag ng Team Baguio sa nagpapatuloy na Batang Pinoy ang kanilang
walang sawang suporta ng kanilang lokal na gobyerno. Sinabi ni Gaudencio Gonzales, overall in charge ng Team Baguio, na kahit pandemya ay may nakalatang na pundo na gagamitin sa Batang Pinoy na ginagawa ngayon dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Ayon kay Gonzales, sa lagi ng delegasyon ng Team Baguio, natutugunan ng pamahalang lokal ang kanilang mga pangangailangan. Malaking bagay din sa kanilang paghakot ng medalya ay ang larong archery kung saan nga, Bombo Gerald, ang kanilang ace player na si JC Fernandez ay kumupo ng 5 gintong medalya. Wow. Isiniwalag pa ng nasabing Coach Bombo Gerald na may gantimpalang naghihintay para sa 9 na anyos na si Fernandez sa kanyang pagbabalik sa City of Pines. Natanggap siya ng 20,000 pesos sa kanyang gold medal, habang yung silver medal ay 10,000 pesos, 5,000 pesos naman sa mag-uwi sa bronze. Coaches naman na humahawak sa mga player ng Team Baguio. Base sa ordinansa na ayon kay Sir Gonzales, ang champion ay tatanggap ng 10,000 na coach ito Bombo Gerald, at yung silver ay 5,000 pesos at 2,500 naman sa winning bronze medal coach. Ganito ang naging pahayag kanina ni Sir Gaudencio Gonzales. Mamaya, Bombo Ronald, pakinggan natin na itong naging pahayag ni Gaudencio Gonzales. At kumusta ngayon yung medal standing dyan sa palaro? Pakinggan muna natin, Bombo Ronald. Pakinggan muna natin. Na-pressure kasi hindi na-expect na namin ito kasi syempre one of the biggest delegation lagi ang Baguio City. Tika din napaproblema kasi sa masyado sa in terms of financial support na haling yung GUS kasi naka-itemize na yung naka-program na budgeted yan every year. Kahit na nagkaroon ng pandemic, sinigurado pa rin namin na naka-budget pa rin yung Batang Pinoy. Kasi kung hindi naman magamit yung bondo is ma-report naman siya. General fact yun, pero lagi namin in-ensure na merong budget kami para sa Batang Pinoy at Philippine National Teams for Grassroots Development Program ng PSC para hindi kami magka-problema na magdala ng malaking bill. Sa latest unofficial partial tally, Bombo Gerald, ng Batang Pinoy, ito ay sa virtual at face-to-face. Nangunguna nga yung City of Baguio sa kanilang 27 gold medals, 24 silvers at 32 bronze medals. Pumapangalawa ang Quezon City, may 14 gold medals, 8 silvers at 12 bronze medals. Ang City of Lapu-Lapu, meron silang 14 gold medals, 6 silvers at 5 bronze medals. Ang City of Iloilo, meron silang 12 gold medals, 10 silvers at 13 bronze medals. Ang Gensan, 12 gold medals, 8 silvers at 7 bronze medals. Ang Laguna, meron silang 12 and 6. Ang Pasig, 10 gold, 6 silvers and 7 bronze medals. Ang City of Lucena, 10 gold, 6 silvers and 3 bronze medals. Ang Davao ay meron silang 8 gold at 10 silvers. Ang Masbate ay meron silang 8 gintong medalya at 7 silver medals, Bombo Gerald. Sa Day 3 naman ng athletics, Bombo Gerald, alos sa kinupo ng taga Masbate at Pangasinan, yung mga kanilang event. Sa javelin throw, si Ana Bianca Espinilla ng Masbate ay kumupo ng gold medal. Silver medal naman si Rich Samantha Ley Aligre ng City of Montilupa at bronze si Megan Mondelo ng Masbate. Gintong medal din si Leonelyn Compuesto ng Masbate sa 400-meter dash. Habang pumangalawa sa kanya yung taga-Bohol na si Maria Emily Balunan. At pangatlo, bronze medal si Wela May Coronado ng Olongapo City. Sa 4x100 Universal Relay, Pangasinan yung naghari dito, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Ronald. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, sa City of Bigan, nagpapatuloy na Batang Pinoy National Championship. Si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, maglulunsad na ang Department of Information and Communication Technology o DICT ng programa para mapaganda pa ang kakayahan ng Filipino cybersecurity talents dito sa bansa. Kasunod na nga rin ito ng pagtaas ng global demand para yan sa mga Pinoy scientists. Ito ay para maiangat din ang competences ng mga Pinoy sa cybersecurity, software engineering at science and technology, engineering at gayon din sa mathematics. Sinabi ni Department
Department of Information and Communication Technology o DICT Secretary Ivan Uy na mayroong pangangailangan ng 3 milyong cybersecurity experts sa buong mundo at ang Pilipinas ang isa sa mga top choices para sa mga talents na ito. Anya, isang bansa raw ay humiling na kay Secretary Uy na nangangailangan sila ng 100,000 software engineers. Kaya naman, aminado si Secretary Uy na malaking hamon para sa kanila ang pagnanais ng naturang bansa dahil kulang pa ang skills ng mga Pinoy pagdating sa larangang ito. Dagdag pa ni DICT Secretary Uy, ang mga tech firms ay tinatarget ang Pilipinas dahil na rin sa batang populasyon at reputasyon nito bilang tinatawag na early tech adopters. Ang mga Pinoy naman kasi ay isa rin sa mga top users ng text messaging sa buong mundo. Nang umusbong nga ang social media, ang mga Pinoy din ang top users sa buong mundo. Kilala rin umano ang Pilipinas sa hacking sa buong mundo dahil na rin yan sa I Love You virus noong taong 2000 na gawa ng isang Pinoy. Maliban pa rito ay plano rin ng gobyerno na lumikha ng smart cities para yan sa business process outsourcing firms o BPO. Dahil dito nakikipag-ugnayan na raw ang DICT sa Commission on Higher Education o CHED, maging sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at sa Department of Education o DepEd para sa pamamahagi ng course materials at certification programs. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Amerika itong sa Pilipinas po sa panawagan nito sa China na igalang ang international law sa gitna pa rin ng patuloy na pagsasagawa ng nakakaalarmang aktibidad sa West Philippine Sea, kabilang na itong pagkukumpulan ng mga Chinese vessel sa pinag-agawang karagatan. Binigyang diin ni US Department of State spokesman Ned Price ang mensahe ng Amerika sa China na tumalimas sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at sa legal na obligasyon nito sa salig na po sa 2016 arbitral ruling. Ito ay kasunod na rin ng nadiskubreng kumpulan ng ilang Chinese vessels sa Iroquois Reef at Sabina Shoals sa Spratly Island, bagay na ikinabahala ngayon ng Department of National Defense. Kabilang na po ang insidente sa pagitan ng Chinese Coast Guard at Philippine Navy kamakailan kaugnay sa nadiskubreng rocket debris sa May Pagasa Island. Sinabi po ni Price na ang kumpulan ng Chinese vessel ay balakid sa kabuhayan ng fishing communities sa Pilipinas at sumasalamin po sa patuloy na pagbaliwala sa ibang claimants at estado na mayroong lehitimong operasyon sa rehiyon. Inihayag din ng US official na naninindigan ng Estados Unidos kasama ang Pilipinas sa pagpapanatili ng rules-based international order at kalayaan sa navigation sa West Philippine Sea, alinsunod na rin sa nakasaad sa international law. Samantala naman, tiniyak pa rin ng Manila International Airport Authority o MIAA na magiging maayos ang pagpasok ng mga pupunta sa airport. Kasunod na rin ito ng pagtanggal sa mga initial security screening equipment o X-ray machine sa mga pasukan ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ito ay upang mapabilis din at hindi na maipon ng mga pasahero na papasok sa paliparan. Kasabay nito ay patuloy naman ang mahigpit na seguridad dahil yan sa mga ipinakalat na K9 dogs at tauhan din ng paliparan. Samantala, bago pumasok ng airport, hinahanap pa rin naman ang ticket at valid ID. Upang hindi na pumaabala, pinapayuhan ng mga pasahero na ihanda ang ticket at valid ID bago po pumasok sa mga paliparan. Samantala po, itong 5 pulis, yan po yung sangkot sa pagkawala ng 34 na sabungeros sa Laguna. Ano na kayang ginawa dito ng PNP? At may report si Bombo Marlene Padjerno. Tinibak na sa serbisyo sa pambansang pulisya ang 5 pulis na isinasangkot sa pagkawala ng 34 na sabongero sa Laguna. Ito ay matapos ang lagdaan ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang dismissal order laban sa 5 na kinabibilangan ni Staff Sergeant Daryl Panghangaan, Patrol Roy Navarrete, Lieutenant Henry Sasaluya, Master Sergeant Michael Claveria at Patrol Rahil Brosas na pawang may mga kinalaman sa
muna'y pagkawala ni Ricardo Lasco, isang isabong master agent na didukot mula mismo sa kanyang tahanan sa San Pedro, Laguna noong nakalipas sa taon. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kasunod ito ng naging rekomendasyon ng Internal Affairs Service na alisin na sa serbisyo ang lima ng dahil sa grave misconduct. Aniya, sa ngayon hinihintay pa na lamang nila na matatanggap ng mga ito ang kanilang official copy ng dismissal order upang mabigyan pa rin sila ng pagkakataong umapela bilang bahagi pa rin yan ng due process. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag na Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Wala po silang na-file po na admin case related nga po dito sa pagkakasampot nila doon sa pagdukot dito sa isang master agent nga po ng Disabong noong August 2021 at I understand ay mapipirma lang ng desisyon para sila ay ma-dismiss na sa serbisyo at iniintay na lang natin yung official proof of service doon sa mga concerned PNP personnel. 5 po ito, although doon po sa nirecommend po na kaso ng Department of Justice ay lamang po yung nahanapan po ng probable cause and corresponding information na will be filed against this 3. But yung 5 po na na-involve yung dito, may nakapitaan po ng substantial evidence doon po sa kanila admin case at ang recommendation po sa kanila ay dismissal from the service. Kasalukuyan po sila under restrictive custody po doon po sa regional headquarters po ng Police Regional Office 40. Samantala, sa bukod naman na pahayag ay ikinalugod na din ng PNP Criminal Investigation and Detection Group na pangunahing sangay ng Philippine National Police na nagatutok sa kasong ito ang panibagong development sa pagkawala ng mga sabongero. Sinabi ni CIDG Chief Brigadier General Ronald Lee na ito ay nangangahulugan lamang na hindi natutulog ang hustisya kasabay na rin ang kanyang pag-aasa na mareresolba na ng mga kinaukulan ang iba pang kasong kanilang hawak para sa mga nawawalang biktima. Bombo Gerald, Bombo Ever, batay sa resolusyong inilabas ng Department of Justice noong November 25 taong kasalukuyan ay nabatid na may probable cause para kasuhan ng kidnapping at serious illegal detention ang 3 sa 5 pulis na sina Paghangaan, Navarrete at Brosas sa ilalim yan ng Article 267 at robbery with intimidation sa ilalim naman ng Article 294 ng Revised Penal Code. Ang nasabing mga pulis ay positibong kinilala ng mga saksi batay sa kanilang mga naging pahayag at iba pang ebidensya tungkol sa grupo ng mga lalaking pumasok sa bahay ni Lasco na napagkalala bilang mga tauhan ng National Bureau of Investigation. At saka siya inaresto sa bisa ng isang dokumento na sinasabing isang warrant of arrest para sa krimen ng large-scale estafa habang nagdala rin sila ng maraming personal na gamit at pera ng biktima at mga kamag-anak nito na nagkakahalaga ng mahigit 10.4 million pesos. Ang lahat ng yan, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay nangyari noong Agosto at 30, 2021 sa Barangay San Lucas A1, San Pablo City, Laguna. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, aminado ang Department of Justice na hanggang sa ngayon ay wala pa ring malinaw na ebidensya ang makakapagturo sa utak ng pagkawala ng ilang sabongero sa ilang lugar dito sa bansa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagkalap nila ng mga ebidensya na makakapagturo sa mastermind ng krimen. Pero naniniwala naman si Justice Secretary Remulla na tanggap na rin daw ng pamilya ng mga nawawalang sabongero ang sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Una na ring sinabi ni Remulla na ang salitang dead o patay ang mas angkop na termino para isalarawan ang sinapit ng mga sabongero na nawawala noon pang taong 2021. Kailangan din umanong ipaalam ni Remulla sa pamilya ng mga nawawalang sabongero ang kahihinatnan ng kada kasong inihain laban sa mga itinuturong sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Una nga rito ay labis na ikinatuwa din naman ng pamilya ng mga nawawalang sabongero matapos na makitaan ng probable cause ng Department of Justice Panel of Prosecutors para kasuhan sa hukuman ang 3 pulis kaugnay sa pagkawala ni Ricardo Ricafort Lasco na siyang master agent ng online sabong sa San Pablo City, Laguna. Sa resolution nga ng Department of Justice, sinabi ng nakatakdang sampahan ng mga kasong robbery at kidnapping sa San Pablo City, Laguna Regional Trial Court sina Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan, Patrolman
Patrolman Roy Navarrete at Patrolman Rihil Brosas. Ang mga nasabing respondents ay positibo namang tinukoy ng mga complainants. Ayon pa sa mga complainant, nasa 10 lalaki ang pumasok sa kanilang bahay noong Agosto at 30 ng nakalipas na taon. Bukod sa pagkuha sa kanyang partner na si Lasco, ay ninakawan din raw sila ng mga gamit na nasa ₱1,000,000 ang halaga. Ibinasura naman ng Department of Justice ang reklamo laban sa 2 iba pang pulis at ilan pang mga jandos o hindi pa napapangalanan. Samantala po, inaasahan daw na papalo hanggang sa 170,000 passengers kada araw itong bubuhos sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong linggo habang papalapit ang araw ng Kapaskuhan. Ayon po kay Corporate Affairs and Government Relations Chief Jason Salvador, nakapagtala na ng 168,000 passengers sa PITX noong nakalipas na linggo. Kung kaya't puspusa naman ang paghahanda ng pamunuan ng PITX sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Department of Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB para masiguro na mayroong sapat na public utility vehicles para matugunan ang pangangailangan ng lahat ng mga pasahero. Nangako naman po ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na mag-i-issue ng special permits sa mga public utility vehicles kung kinakailangan. Pagdating naman sa safety measures na ipinatutupad ay ang random drug testing para sa mga driver at random inspection ng mga public utility vehicles sa pakikipagtulungan naman ng Land Transportation Office. Sinabi din po ng PITX official na nag-deploy itong Philippine National Police sa naturang terminal ng kanilang personnel para mamintina itong kaayusan sa terminal. Umapela naman itong opisyal sa publiko na limitahan lamang ang dadalhing mga bagahe upang hindi hassle sa pagbiyahe at hindi rin makaabala sa iba pang mga pasahero. Ipinaalala din ito sa mga pasahero na sumunod pa rin sa minimum public health standards kaya ng palagiang disinfection at social distancing at pagsusuot ng face mask. Samantala, nakapagtala naman ang Philippine Coast Guard na mahigit 50,000 outbound passengers at mahigit 4,000 inbound passengers sa lahat yan ng pantalan sa bansa ngayong araw lamang sa gitna nga ng pagdagsa na rin ng mga biyahero. Wala pang isang linggo bago ang mismong araw ng Pasko. Nag-deploy din ang Philippine Coast Guard ng halos 2,000 frontline personnel sa 15 Philippine Coast Guard districts at ininspeksyon ang kabuang mahigit 300 vessels at 437 naman na motorbangkas. Naka-heightened alert din ngayon ang lahat ng distrito, mga istasyon at substations ng Coast Guard para mapangasiwaan ang influx ng mga pasahero sa pantalan sa kasagsagan na rin ng Yuletide season mula yan noong December 15 hanggang sa January 7 ng susunod na taon. Pinapayuhan naman ng Philippine Coast Guard ang publiko na mayroon pong mga concern sa kanilang travel protocols at regulasyon sa sea travel ay mangyaring makipag-ugnayan lamang sa Philippine Coast Guard sa pamamagitan po ng kanilang official Facebook page o kaya naman ang Coast Guard Public Affairs. Samantala, mayroon palang ibibigay itong Japan Ground Self-Defense Force na mga makabagong helicopters dito sa Pilipinas na gagamitin dito sa disaster response efforts at ang Philippine Army naman na itong partnership sa kanilang counterparts palalakisin pa raw. May report si Bombo Annalise Soberano. Nangakong magbigay ng UH-1J utility helicopters ang Japan Ground Self-Defense Force sa Philippine Army sa pamamagitan ng government grant. Ang nasabing pledge ay malaking bagay para mapalakas pa ng Philippine Army ang kanilang air capabilities. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio, inanunsyo ito sa naganap na side bilateral meeting sa pagitan ng dalawang armies sa isinagawang first ever Japan-Philippine-US Trilateral Key Leaders Engagement na ginanap sa Camp Asaka, Tokyo, Japan noong December 11, 2022. Sinabi ni Colonel Trinidad, nakatakda pang magsagawa ng formal na pag-uusap ang Philippine Army at ang Japan Ground Self-Defense Force hinggil sa gagawing pag-transfer ng nasabing aircraft na posibleng aabutin pa ng 2 hanggang 3 taon. Sa ngayon, hindi pa masabi ni Colonel Trinidad kung ilan
ilang utility helicopters ang ibibigay ng Japan Ground Self-Defense Force sa Philippine Army. Binigyang diin ng opisyal ng nasabing utility helicopters ay lalong magpalakas sa capabilities ng Army Aviation Hiraya Regiment, lalo na sa gagawing humanitarian assistance and disaster response, medical evacuation, pagtransport ng mga personnel at supplies at damage assessment flights sa panahon ng national emergencies and calamities. Ipinunto din ni Colonel Trinidad ang dahilan sa pag-pledge ng Japan Ground Self-Defense Force ng helicopter sa Philippine Army ay dahil nakikita nila ang effort ng hukbo na nais palakasin ang airlift capability, lalo na ang aeromedical services. Ang nasabing UH-1J ay isang Bell-type helicopter na variation mula sa UH-1H ng US o ng United States na mula ito sa Japan. Paglilinaw naman ni Trinidad, ang aircraft na meron ang Philippine Army ngayon ay hindi gagamitin for combat missions. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio. During the trilateral key leaders meet na nag-attend ng ating commanding general, Lieutenant General Romeo S. Browner Jr. dito sa Japan, together with the user plot and the Japan Ground Self-Defense Force, nagkaroon ng bilateral sideline engagement between Japan and the Philippine Army regarding dun sa pledge ng Japan to provide us with the UH-1J. This is a variation particularly from the UE helicopters or UH-1H from the US. So this is Japan way. And if you would know, the last time ang Japan din has provided us with our HADR equipment. Both countries kasi are in the we being usually visited by the calamities, Japan and the Philippines. So nagkaroon ng pledge of transfer of these particular assets or air assets sa Philippine Army. As to the number, wala pa tayong binibigay. But it is expected within 2 to 3 years may naganap ito. And there will be definitely magkakaroon ng form. Samantala, lalo pang pinalakas ng Philippine Army ang kanilang partnership sa kanilang mga foreign counterparts, lalo na sa pagsasagawa ng joint military trainings. Sunod-sunod ang mga bilateral activities ng Philippine Army sa kanilang mga counterparts sa Asia. Sinabi ni Trinidad, sa mga bilateral trainings kasama ang mga Asian counterparts, marami silang natutunan at may natutunan din ang mga banyagang sundalo sa mga sundalong army, lalo na sa jungle warfare kung saan kilala ang mga sundalong army na magaling. Pakinggan natin muli si Colonel Cerces Trinidad. Ano po ba meron ang Philippine Army at nabugustuhan ng mga foreign countries na makipag-tie up sa inyo? Unang-una is it has been our target for the transformation that we should be well-known or nakikita yung capability development natin and the training itself. And I think it's because how we conduct things na we really put ourselves, in particular soldiers on the ground, to really internalize and learn from both countries, the different sabihin natin yung mga TPPs, techniques, tactics, and procedures that we could learn from each other. We also share our expertise from them, and they share their expertise from us. So, I don't know kung ano may nakita nila doon, but yan yung naging feedback that most of the different countries, particularly in Asia, ay talaga na kung pwede rin, hindi na natin ma-accommodate because of sa dami. Ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Mula dito sa Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Taguig City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Pilipinas! Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz sa Radyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala sa mga karagdagan pang balita, magandang balita para sa Civil Aeronautics Board ang nabuong agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng Belgium na magkaroon ng direct flight mula po yan sa Manila patungong Belgium at Belgium to Manila. Sinabi ni Civil Aeronautics Board Executive Director Attorney Carmelo Arcelia na kanilang sinusuportahan ang nabanggit na hakbang sa pagitan ng Pilipinas at ng Belgium. Welcome development din ayon kay Arcelia ang nasabing kasunduan lalo't kasing kahulugan nito ng lumalawak ang air connectivity ng dalawang nabanggit na bansa. Importante din anya ito hindi lamang para sa aspeto ng trade and investment kundi mahalaga din ang panibagong development na ito sa deployment ng mga manggagawa. Bahagi din ayon kay Arcelia ito sa lalong pagpapaganda pa ng aviation network ng dalawang bansa habang magandang jump-off point din ito sa mga karatig bansa ang rektang pagtungo mula Pilipinas hanggang Belgium at vice versa. Pero sa ngayon, ayon kay Arcelia ay wala pang dumarating sa kanilang air agreement kaugnay ng nasabing kasunduan na napagtibay nitong kamakailan ng Belgium trip ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala po, epektibo primero po sa susunod na taon ang pagbaba ng surcharge naman sa mga eroplano. Sinabi ni Civil Aeronautics Board Executive Director Attorney Carmelo Arcelia nga na bunsod ito ng pagbaba ng presyo ng krudo sa pandaigdigang pamilihan. Ayon kay Arcelia po, kung ngayon ay nasa level 8 itong antas ng surcharge sa eroplano, magiging level 7 ito pagsapit ng Enero ng susunod na taon. Inihalimbawa ni Arcelia na kung ngayon ay nasa 500 piso po yung surcharge, bababa na ito sa 200 pesos na lamang isang way. Depende yan sa distansya po ng biyahe. Malaking bagay din anya ito para sa pasahero. Ipinaliwanag ni Arcelia na 30 hanggang 40% kasi ng halaga ng ticket sa eroplano ay nauuwi po yan sa fuel o sa krudo. Pagka hindi matatag o hindi stable ang presyo ng fuel, mahirap anyang gawing pabago-bago ang range ng pasahe dahil na rin maingat sila sa pag-calibrate nito kaya ang ginagawaan niya rito ng airline companies ay hiwalay na item ang surcharge. Pero kapag matatag o normal naman itong sitwasyon at hindi masyadong malikot ang presyo ng krudo ay ina-absorb ito sa pasahe. Samantala, muling idinipensa naman ng Social Security System o SSS ang kanilang ipatutupad na pagtaas sa kontribusyon ng kanilang mga miyembro at employers sa pension fund sa susunod na taon. Ayon kay SSS President at CEO Michael Regino, ang contribution rate hike ay makakatulong yan sa pagpondo ng mas mataas na benefit disbursements. Sinabi din ni Regino na ang 4-stage contribution rate hike ay bilang paghahanda ng SSS fund para yan sa hinaharap na pangangailangan ng kanilang miyembro. Sa pamamagitan din nito ay masisiguro ang financial viability para sa mga benepisyo ng kanilang mga miyembro, pensioners, maging mga beneficiary. At sa pagtaas din ng contribution hike ay nasa ilalim ng Republic Act No. 11199 o Social Security Act of 2018 na pirmado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para itaas ang kontribusyon sa 15% pagsabit yan ng taong 2025. Sa ilalim pa ng naturang batas, mayroong 1% contribution increase sa SSS members kada taon simula noong 2019. Nagsimula naman ang 12% increase noong 2019 hanggang sa maabot ang 15% sa 2025. Simula Enero po ng susunod na taon, ang contribution rate ay nasa 14% na po na mas mataas ng 1% mula sa kasalukuyang 13%. Mula sa 2019 naman hanggang October 2022, sinabi ng SSS Chief na nakapag-disburse na ang mga ito ng 3.78 billion pesos na halaga ng unemployment benefits sa 287,000 na membro. Samantala po sa iba pang mga balita, itong National Economic and Development Authority handa raw makipagtulungan upang makamit naman itong objective ng Philippine Development Plan 2023 hanggang sa taong 2028. May report si Bombo Victor Liantino.
Siniguro ng National Economic and Development Authority sa publiko na makikipagtulungan ito sa mga implementing agencies, legislators at iba pang stakeholders upang maisakatuparan at makamit ang mga objectives na itinakda sa Philippine Development Plan para sa taong 2023 hanggang 2028. Ito nga ay kasunod ng pag-aproba ng National Economic and Development Authority Board sa plano noong December 16 na kung saan binigyang diin ni NEDA Secretary Arsenio M. Balisacan ang kahalagahan ng mabilis na pagkumpleto ng Philippine Development Plan dahil ito raw ang magsisilbing roadmap para sa socio-economic development at upang mapabilis na mabawasan ang kahirapan sa bansa. Ayon pa kay Balisacan, ito ay napapanahon upang matiyak ang mga pagkakahanay ng mga posibleng mapagkukunan ng gobyerno, mga programa, proyekto at mga aktibidad. Sa isinagawang year-end media briefing kahapon ay iprinisinta ni Assistant Secretary for Policy and Planning na si Sara Daway Ducanes ang mga mahalagang parte ng Philippine Development Plan para sa taong 2023 hanggang 2028 na layong matugunan ang mga pandaliang issue. Binubuo ng 16 na chapters ang Philippine Development Plan at saklaw nito ang mga sektor ng lipunan at produksyon, gayon din ang mga institusyon. Nakalatag sa planong ito ang mga estratehiya, kabilang na ang mga patakaran, programa at mga legislative priorities na kinakailangan upang makamit ang socio-economic development ng ating bansa. Narito rin ang naging pahayag ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio M. Balisacan. The timely adoption of the PDP as the country's development roadmap shall ensure the alignment of government resources, programs, projects, and activities along with the identified strategies that will enable us to achieve our desired socioeconomic objectives. In line of our limited fiscal space, I cannot overemphasize how critical coordination is to obtain the maximum impact from our policies. The plan will address short-term issues such as protecting people's purchasing power, mitigating the socioeconomic scarring in human capital, and ensuring that vulnerable population segments are provided targeted assistance. Meanwhile, we will address binding constraints to growth and inclusion in the medium term. In particular, the PDP focuses on strategies upgrading our mobility and connectivity infrastructure, securing energy and water supplies for industries, and creating an enabling regulatory environment for the participation and expansion of the private sector as an engine of growth, high-quality job creation, and innovation. Ultimately, the plan's goal is to reinvigorate job creation and accelerate poverty reduction by steering the economy back to its high-growth path, and more importantly, effect economic transformation toward a prosperous, inclusive, and resilient society. Yan si National Economic and Development Authority Secretary Arsenio M. Balisacan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo Nation sa ating Christmas Around the World, atin namang alamin ang tradisyon na ginagawa doon sa Ghana. Alamin natin kung paano ba pinagdiriwang ang Kapaskuhan kasama si Father Dionisio Nelias. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna. Ang outdoor parade ay kabilang ito sa aktibidad na inaabangan ng mga Ghanaian pagdating ng Christmas Eve na pinangungunahan ng mga local musicians. Disyembre 20 pa lang, nagsimula na ang mga Christmas festivities sa Ghana. Magtatagal ang mga aktibidad nito hanggang sa unang linggo ng Enero. Maliban dito, nagkaroon din ng mga church services kung saan ang mga bata ay nagpipresent ng nativity play o festive drama. Karaniwan din na marinig ang mga nagsisimba na umaawit ng traditional na mga awiting Pasko hanggang hating gabi. Para sa Christmas Day church service, ang mga tao ay nagbibihis ng mga makukulay na traditional na damit.
Pagkatapos, ang mga bata ay tumatanggap ng mga tsokolate, cookies, mga bagong damit mula kay Father Christmas bago umuwi para sa isang maligaya na hapunan kasama ang pamilya. Ibinahagi nga ni Father Junicio Nelias, 31 years nang nasa Ghana, na hinimok din niya ang mga mamamayan sa Ghana na dumalo sa misa, recollection at retreat. Religiously, every Sunday within the season of Advent, that is 4 weeks, the people are invited to come to the church. My recollection, my retreat. And then we have also on Christmas Eve, Christmas Eve, we have a carols night. So that is how we celebrate. And then Christmas, we also celebrate, and then the family will go and prepare for the Christmas, food, then exchanging gifts and visiting their parents and grandparents in the villages, and bring some gifts to them and to the children. Mas maaga ang Pilipinas ng 8 oras kaysa Ghana. Kung kaya mas nauna ang Pilipinas na magdiriwang ng Pasko kumpara sa mga Ghanaian. Fufu naman ang tawag sa special food ng Ghana tuwing Pasko. Ang fufu ay kulay puti at malakit. Ang tradisyonal na paraan ng pagkain ng fufu ay ang pagkurot ng ilan sa mga fufu sa kanang kamay ng mga daliri ng isa at bubuuin ito sa isang madaling matunaw na round ball. At ang ginawang bola ay isinasawsaw sa sopas bago kainin. At ang challenge pala sa pagkain ng fufu ay bawal itong nguyain. Darito pa ang dagdag paliwanag ni Father Nelias. Araw ng Pasko ang pagkain yung special. Fufu is made out of cassava and then baka or karne ng kambing. Wala masyadong baboy. Marami pang mga pagkain na kanilang hinahanda. Tinatawag ng apapransa. Ang Ghana ay isang multilingual country kung saan humigit kumulang 80 wika ang sinasalita nila. Narito naman ang Merry Christmas sa isang wika sa Ghana. So, ganito ang pagbigkas nila sa Merry Christmas. Oklibuni, Panyamuo, Jihania ni Banaw. Jihania means the year that passed and the year that comes, Merry Christmas and Happy New Year. Sa naging mensahe ni Father Junicio Nelias naman sa Pasko, hinimok niyang bawat isa na huwag kalimutan na imbitahan si Jesus sa pagdiriwang ng Pasko. On behalf of the Filipino community, small Christian community in Ghana, on behalf of the Ghana Christian community also, I would like to express my best wishes to all of you. Best wishes of Christmas and prosperous New Year to my kababayan in the Philippines. My message is that when you celebrate Christmas, don't forget to invite Christ. You celebrate Christmas party, don't forget the poor. Sa Ghana, mga kabombat kay Star Nation, nasa 71.3% ay Christian, 49% Protestantism, 22.3% other Christian, 19.9% Islam. Ang Ghana ay bansa na matatagpuan sa West Africa. Nasa west nito ang Ivory Coast, Burkina Faso sa north at Togo sa east. Ang capital nito ay Accra, kung saan dito matatagpuan ang bonggang selebrasyon ng Pasko sa nasabing bansa. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, ooh, ooh.
Lace from Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Tourism target na makapagtala ng halos 5 milyong international visitors para sa taong 2023. May report si Bombo Aliza Eclarinal. Ibinunyag ng Department of Tourism na nais nilang makamit ang kabuuang bilang na 4.8 million na international na mga bumibisita dito sa ating bansa sa gitna pa din ng pandemya ng COVID-19. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, malaki ang epekto ng COVID-19 sa turismo ng Pilipinas na talaga namang bumulusok ang kita nito dahil sa pagsasara ng borders sa ating bansa. Anya, layunin ng naturang ahensya na maibalik ang dating lakas ng turismo ng ating bansa at hindi na muling manumbalik sa pre-pandemic na antas upang mas lalong palakasin ang kita ng ating turismo. Dagdag pa niya, umaasa sila na makakabawi at makakabangon na ang turismo ng Pilipinas dahil kung matatandaan, umabot na daw sa mahigit 2 milyon ang mga tourist arrivals. Ang pagluluwag umano ng travel restrictions at health protocols ay naging malaki ang tulong upang mapalago at mai-promote ang mga tourist destination na mayroon tayo dito sa ating bansa. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Tourism Secretary Frasco. In our case, it had devastating effects on the tourism industry. It completely changed the way we looked at the world as the pandemic closed borders from across all of our over 7,000 islands. Therefore, to get from the ground insight on what we need to do to strengthen the industry, we engaged in listening tours all over the country and outside of the country to identify issues and concerns affecting our stakeholders. Our team collated our findings, and at the same time, we also surveyed our markets and identified what drove people to travel towards and across the Philippines. The results were astonishing. That they come to the Philippines and go around the Philippines to visit friends and relatives. While coming close second at 43% of surveyed travelers said that they came for vacation and leisure. To us, the result is astonishing because something that had been so normal and regular, such as visiting family and friends, had become the number one reason why they would want to come to the Philippines, notwithstanding the dangers of the pandemic. And trying to understand that, we realized that it is because of our inherent culture of having tight family ties and a sense of community. Kaugnay niyan, iniulat ni Tourism Secretary Frasco ang mga highlight accomplishments ng Department of Tourism sa loob lamang ng 5 buwan na kinabibilangan ng mga flagship programs tulad ng Philippine Experience Caravan, Tourist Rest Areas at Bisita Be My Guest at marami pang iba. Una na rito, umaasa pa din umano ang naturang ahensya na tataas pa ang bilang ng mga turista na dadagsa sa ating bansa lalo na ngayong holiday season. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Magsasanib puwersa ang Russia at China para sa week-long live-fire naval exercises sa Eastern China Sea simula bukas sa araw ng Miyerkules. Ayon sa Russian Defense Ministry, ang naturang aktibidad sa pagitan ng dalawang magkaalyadong bansa ay layunin na mapalakas pa ang kooperasyon sa umiigting na tensyon sa Western Pacific. Bahagi ng naval exercise ang pagsasagawa ng joint missile at artillery firing laban sa air targets, artillery firing naman laban sa sea targets at pagsasanay ng joint anti-submarine actions kabilang ng practical use ng mga armas. Tinawag naman ng Maritime Cooperation 2022 ang nasabing naval exercise, tampok ang Pacific Fleet flagship ng Russia na missile cruiser Varyag na isang frigate at 2 corvettes, habang China naman ay magpapadala ng 2 destroyers, 2 patrol ships, isang multi-purpose supply ship at isang diesel submarine kabilang din ang Chinese aircraft. Bombo Sports News. Saya namang sinalubong ng mga fans itong 2022 World Cup champion na Argentina doon po sa Buenos Aires, doon po sa kanilang paliparan
Unang lumabas sa eroplano ang team captain na si Lionel Messi, hawak itong gold trophy. Agad naman siyang sinundan ng kanyang team at naglakad sa red carpet ng airport. Nang umalis naman ang team bus na sinakyan po ng koponan ng Argentina, ay agad itong sinundan ng mga supporters na nakadamita ng kanilang national colors na asul at puti. Daang libong fans naman itong nasa lansangan kasabay ng pagdedeklara doon ng national holiday. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar, ayon sa Bankers Association of the Philippines, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 55 pesos at 24 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 12 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 86 centavos, ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos at 74 centavos, habang ang euro 58 pesos at 81 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo Kister Nation, sa ating Christmas countdown, 5 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Color Number 1 Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Sa ato sa rin mga kabombo kag mga ka-Star Nation, may nabilin 5 na lang kadlaw, Pasko na. Maramo gid nga salamat sa Bombo News Center oras sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, bilog nga kalibutan, nag-apply na ang zona libre. Karon nga daw sang Martes petsa 20, sabay sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Sa ato sa rin nga pagpalagad paglop na ita sa karon nga gabi makaban dalagko nga mga balita. No, ka mga permasyon aton sa rin nga pagatutukan kag pag-istoryahan. No, kadasig lang kag daw ginaala sa amin adlaw. 26 na lang kadlaw na bilinto, no, sa tuig 2022. Kapag welcome na kita makabaran sa bayan sa tuig 2023. 4 minutos sa kaligad sa takna, alas 7 sa gabi, ano labing torpag doon, pila ka mga dalagkuan nga mga balita. Sa ato sa rin nga mga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Congressman Greg Sataya sa Lone District, yasang surad sa Bacolod, plano nga magapatukod sa mga sang quarters, no? So, rin makabaran sa mga watchers sa Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital. Ini bagod man niya makabaran nga ti daw nagpasugot man kuno ning buta. Hindi pa naton mensindihan ining chief of hospital di makabaran sang Corazon Locsin. Ti ko sa bagay ti kun insindihon naton kag padalman tagid kuno paglikaw man Japon sa kuan mo pagpatuman sang safety measures. Paglikaw kuno sa COVID. Halos tanan subong iya makabanan daw okay na kag daw naga-enjoy na pati mabulangan gani. No pinagusto naman gani ang mga singitanay kakunano ti way man sa nagakalanabo. Bala mo niyo ko isa may pagka-overacting man si Dr. Julius Dirilona. Sa Chief Medical Center Chief sa Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital. May ara ko ganyan bala ako din itong about si pertigid sa iya kamahingin mahinalungon, no? Nang pertigid sa iya man ka kuan ka tinlo, no? So permi magali ka masakit. No, hindi magali maayo, no? No, so muna bala ko isa ti mga pagtatar naton sa aton sa nga mga kauturan kung sa bagay kung nagatratar kita sa insakto, no? Kang hindi inhuman yung makabang, kabalik na sa aton niya bala, sobra-sobra man. Pero kung napagtatar gani inhuman, kag daw pawala, manang kag daw kumagagani, no? Digin na dingutan mo pa. Ang kalwan mo yung makabang sa imo isinisig ka pareho, ginapaantos yung pagid gani, ikaw sina, no? Hasta nga ti mapatay ka. O, antos ka lang antos. Naman halungan nyo ko ay karma, no? May ara man ti man, may ara man sa mirisi. Oh, ti ligat to na kuan sa COVID, ti okay man na do batasan niya man niya kawakagwanta man sa iya, no? Lantaw sa mga watchers dira ti ara lang sagwa, no? Kado ang kuan nato maglabay da sa tion sa gagabihon. No, do makaluluoy bala iya makabaran nga ti nagahigda sa tunga sang dalan bla. Oh, kon dira sagwa nga way pasilungan. Nadalatan na naton ni makabaran ining isyu nagligal rason ni Dr. Julius Trilon nga way sa lugar di ka daw kagutok man eh. Pero sa konfirmasyon sa din ni makabaran ni Congressman Greg Sataya nag-istorya na kuno ni sila nga duwa, no? Kag plano nga baga patukod dira sang quarters sa mga watchers bisa pa paano may bubong man bala. Wala na nada ko na gainano na sila da kag kun ano ang sitwasyon nila. Importante nga may bubong tulugan nila. Hindi nga patulugon mo lang sa gwa sang sa kilid sang kuan sang kalsada sa sidewalk. Kung ikaw ang Medical Center Chief na Head Hospital sang Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital, makagwanta ka magtulok sina. Amo na mga tawo nga wala iya makabaran sang Balatyago. O pasugot ka man gali. Siling wala kada sa bakante sa Corazon Locsin. Oh, sige, no? Balaod record sa report ng makabanan ni Bombo Ann Sindol Sorilla. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon sa diri makabanan. O plan iwas paputok, no? Sang DOH Kilonchar. Kay na diri sa bahin sang syudad sang Talisay, no? Sa balaod ni karon sa bahin sa report ni Bombo Dennis Rubica, no? Diri man sa bahin sang aton siri nga pagpalagad. Ang DOH nagpadulong dire kay ina, no, sa paligayon sa sining paghatag, no, sa diri makabaran sang sining nasambit iya nga mga panugyan. At the same time iya makabaran ti mapanumdom, no, sa bahin sang aton sa ring mga kauturan 2022 iwas pabutok
sang DOH. Timete Pedro sa Bombo din sa kay Dr. Mary Ann Santa Lucia, ang OIC Division Chief no sang Health Support Division sang DOH Region 6. So sa mga kauturan sinato na, so may mga kuha na kita subong ang mga kapulisanta nagpagwa na sang firecracker designated area. Pero daw na-notice ko yung mga kabayan yung firecracker designated area daw amin ng Japon ginasunod. Sa ngaton sining ang mga kauturante sa tion sa pagsugalaw yung mga kabayan sang kuan sa bagong tuig timansig pinalupok mo lang sa gwa sa balay nila. Hindi ganit na designated area. Di mahambal ang pulis, siling nila ti report nyo sa amon, ti sino pa ka mabing may kuhan nga mag-report sa pulis, igo kaduan, tapos na. Hindi mo gini mapunggan, no? Ang pila man nato sila ka makuturan nga magnagay sa pinalupok, no? So subong ti sa DOA sa kapanugyan sa maginikanan, no? Muna ang nami, sa maginikanan, no? Nga kung sa din, dapat ang mga kabataan, no? Hindi kipagpagwaon para kapag hampang-hampang sa mapalupok, kaya mo ning aton mo. No, ang target naton tani mangin zero incident kita, zero firecracker related incident kita sa siniyang 2022, no, kapag sugalaw ta sang bagong tuig ang 2023. Di may mga designated firecrackers area kita o firecracker zone nga pwede lang baligyan, dira lang pwede ara sa reclamation area sa likod sang sang Pope John Paul II Tower o ara dang aton siniyang firecracker designated area. Dira pwede lang makabaligya, dira man ta pwede nga makabakal. Pero ti bati ko ining mga tsengkwayla ko no. Nga mga utod nato ni insect na to, no? Kung magbakal ko nagabaligya man iglesia sa palupok sa mga nila store nila. Di kay tungod nga ginahamhaman man nilang aton sa ring mga kapulisan kapilak mainsa sang gobyerno, no? Ti gidaw ginapasugtan, ginapabaliwlaan lang. One time bala kay report ni sa ila abi kon bala may action taken sila. O damo ta din nabalaan nga mga nagabaligya palupok ang mga tsingkwayla. Sa mga store nila sa downtown damo daw. Di blind di pwede na kabaligya sinadra kay kiti ka delikado, pero kung magsekreto ka to, magutik ka, sir, mayroon na palupok sir. Baligyaan niya ka. Muna gani no mga incheck. Di pabayaan talang na, duway tanayag na kwanaw, duway tanayag na disiplinaw, pero ang mga utod naton nga legal nga ganing pagbaligya, no, pagawaron mo sang perti ka mahal nga mga permit, tapos pagbaligya ti mahal pa tawon ni ang bakal. Di ko kaysa gani perdi pa sila sa ilang kwandira, no, nga negosyo. Di dapat hindi kita mag-amusina, no? Huwag kita sa pinian. Kung namura na ang designated nga firecracker zone naton, kag balaligyan sa mga firecrackers nga pyrotechnics, dira lang pwede makabakal. Hindi nga ining mga tsingkwayla, mga incheck niya nga nagabaligya sekreto. Dapat manabat man ni sila iya sa kasuguan. Sige, no? So ibalaonin naton yung mga kabayan, kabay pa nga ti magbulag ang tuig, wala man sang kamot nga magbululag sa lawas ta, kung wala man sa maparte sang lawas ta nga magbulag. Kadungan sa pagbulag sa bagong tuig may matabo gani nga muna. Sus kasubo man. Grabe nga handumanan na mo. Sa bagay tinaligan tuig, most dito mabiktima mga kabataan gid. Susubok na kapanawagan kita sa magirikanan ang guidance daw sa mga kabataan importante gid. Pangpuguhan nyo na sila, no? Hindi gani, no? No? Kung hindi magpalati, pagtangkahi sulod CR. Lantawon ta. O resarado gid ang gate, no? So, ang mga magapalupok sa mga firecrackers ni, dapat, no? Sa mga may kwan lang, no? May mga kalag, blag, mga may edad na ako, mga hamtong na. No? Kung nagaugod-ugod ka na, hindi ka na sagay pinalupok na. O ari pagid ho, may mga salawayon pagid, no? Nga makwanda nga ang kwan palupok ni parte-parte, mainom-inom, no? So ti makaom na sumsuman ditso, na sumsuman makunano da. Mayra to gani ko to liga to istorya nga nagsumsuman sila sa Valenciana. O nagatinikal gid siya. O siya gid palupok pagabot sa bagong tuig, gubog-gubog na siya, no? Uyatan niya ang kwan, ang 5-star pa na bla. No, nga kwan nga palupok kag ining panihol bla ano ganina nang whistle bomb, no? So ginuyatan nga kag sindihan to kag ihaboy. Wala ano man yang kadimalasan iya nga pag sindi niya sang kwan
sang whistle bomb, kapag sindi siya sang 5-star kay ihaboy niya dayon, so suway nagbulag sa kamot niya. Nagpilit kay nagakaon sa Balenciana. Nawasak giblatong kamot niya. 5-star kusog-kusog na, tiyan mo na, leksyon na no? Sa aton nga mga kauturan, no? Kung magpinalupok naman lang kamo, hindi na mo mag-inom. Ito ko sa malipat ka, no? Kailaing gidya kung, no? Kung may karga ang imo nga tiyan sa limnon, no? Lain na yung panulukan mo sana. Naya, panugyan tala na para likaw kita sa disgrasya. Budlay na. Samtang duga pa sa diri nga babalita, yung makabaran sa aton sa ring nga pagpalagad, man sa bahin sa aton sa ring ang palatuntunan, no? So para yon ang issue naton diri sa bahin sa job order, casuals, no? Diri sa bahin sa sudad sang Bacolod. Kay una, no, nga nagreklamo man diri sa bahin sa Bombo Radio, no? Ining mga job order, no? Nga wala iya masulduhan since September. So, pagreklamo, no? May sabat diri makabanan ang aton sa ring City Administrator sang sudad sang Bacolod, no? Si City Administrator Attorney Maghari, no? So nagpahayag sa diri makabanan Attorney Pacifico Maghari, no? Pagpanugyan diri, no? Nga sa job order casuals nga magpadulong sa opisina sini. Agod mabulaan ko nalakip ang mga pangalan sa maini sa nakalista sa MGO sa syudad, no? So, hindi ulihin na ni Attorney Maghari ang imo nga panawagan. Ang tagreklamo, nagkadto na diri sa Bombo Radio antes pa man, no? Why ni saya nagkadto di sa Bombo Radio, no? Kung wala na nakakadto sa opisina ni Mayor. Sa opisina, nagid gani ni Mayor siya nagkadto, no? Ginatabo, ginasikway, pasapasa pa gani. Tapos subong mapapapil ka pa, Attorney, nga dira sa opisina mo iya pagkadtoon. Ti ang Mayor ganito way nag-entertainar. Ginapasa-pasa lang gani. Ti ano ni manalo naman kamo sa kapalpakan da. Sang taratapan sang Mayor's office, no? So diri pala kuya balo nga ti inobrahan iya sa isa ka job order, no? Gamay kinamatarong sa magsukot sang sweldo kay ano man ginapatagan. Kay hindi na ni tani maglabot sa punto nga mareklamo diri sa Bombo Radio, no? Ining si Javier, no? Kung gin-entertainar niyo na sada. Ginatubang nyo. Di pila na kabeses, pila na kabilog ining nagareklamo, no? Gati wala gina-entertainar, ginapasa-pasa lang. Amo gali kamo sina ya magtratar da sa MGOs nyo. Tinyo manibla mga tawo. Nga amo kamo sina. Kabalo sini si Mayor Alfredo Benitez, no? Sang sudad ya sang Bacolod. No? So ti kami mga tinawo nya lang kuan sina, no? Atubang sa nada. Din ang opisina sa City Administrator subong. Dira na adjacent pa lang nada, no? Sa opisina, sa diri makabanan sang City Mayor's Office. Ara na opisina sang City Administrator. Sang sudad sa Bacolod kay nagakadto man tada mo, no? Nagapanilag banta kag nagakuan man tada, no? Nagafamiliarize sa mga opisina. Para gati ko may reklamo, may referan kita, may tudlo kita sa mga tagreklamo, kantuan. Sa City Mayor's Office nagkanto, no? Ambot sa City Administrator's Office kung magkanto ining mga GOs ni, no? Nga hindi pa gid entertainer ti lain na gid niya. Simpo na gid guro nga ti temprano pa wilga na kamo nga mapumuluyo nga mga GO. Kay hindi gali manami, no? Kay wala gali sang change nga nagakatabo di sa syudad. Sang Bacolod kay bagong Mayor nga nagpungko. So kung wala no kuno kamo sa maginuyatan, no, sa diri makabanan nga magapapilis hindi na kamo magkadto, no? Ti aton may mga appointment ini, no? So bagay ti check kuno ini sa City Administrator's Office, way kuno appointment. Pero ang pamangkot, no, mo paning ginakuha naton halin pa sa nagligad, no? Kay gudi 3,500 lang. According sa kay Mayor Alfredo Benitez nga entertinaron nila, no, GO. May GO din sa eskulahan, sa City Health Office, kasi City Health Office ni ang GO ni nga nagreklamo mo, no? So 3,500, I don't know kung kabahin nisa sa 3,500, pero do bati ko kuno daw ay sa record to. Sa bahin sang City Administrator's Office nga GO siya. Ti sadya gid ning. Ang senaryo nagligad kay ti naglawas gani, nagsobra pa na gani kuno 6,000.
Ang ginapamangkot naton sino ang nagpasalig? Sini sa ila. Muna pamangkot ta sino? Ang nagpasalig nga ti mo brother volunteer. Ligad do, mari diri kita sabay sang tubang sa estasyon sa Bumburadyo ti ginapasugtan talang na gani dang ibutang dang ila magamit bagay silihig mo na ng kagdaspan. No, silingkutin anong status sa syudad. No, GO gid man kamo, hindi sir volunteer kami. Ti siling ko anong kapalaran nyo? Nga volunteer kamo masulduhan kamo. Ti sige lang sir. No, kay hambal nila kuno pangitaan man nila paagi para masulduhan. Kita mo lang, no? Kamo gali ang nagpropasalig sa tawo. No? Ti kun hindi man ihalin nga sa alkalde sa syudad sa Bacolod, sino ma-in-charge sa mga GOs? Tagsa ka barangay, no? May mga kagawad dada nga gintugyanan nga mag-recruit GO. Ang ara da gani sa barangay trio nga patay-patay man isa sa kay Albi Benitez, kampanya sang eleksyon kaysa pito sila nga kagawad, siya lang niya ang nagkuan, siya lang niya ang no? Ka nagsuporta sa kay Mayor Albi. Kagawad Ronilo Barona. Lala na sa barangay 3, no? Ti subong perteng reklamo ni kagawad, no? Kasi ni isa ka GO wala saya, no? Singati ko din to nagputoy-putoy ako, no? Kampanya sa kay Mayor Benitez pagdaog kagi pasaligan man siya. Ti kita mo? Nagakampanya pa lang Nagakampanya pa lang ipapasaligan na siya. Niya magdaog ko kumala, no? Tagaan ta kamo GO. Ti sige man putoy-putoy bagay Ti hindi man na siling sa kampanya kamo gid am nagpadaog kay Mayor Albi, no? Ano padaog kay Mayor Albi kwarta niya. No? Kay ti namakaltos piyak, namakalma di sa piyak, no? Galing kay mas dako-dakong kay Mayor Albi mo na nga nagdaog siya. Kumbaga taas-taas sa bidding na amo na siya, no? So why niya siling magkampanya kadutudo sa eleksyon sa iya wala. No, kay hampang sa niya sugal na. Di bahala na, no? Mahatag lang kuya, no? Kwarta bahala na ko madaog kun hindi kay sugal mo. Operator sa masugalan daan. Or gambling lord kulang lang tawag sa gambling lord dira pa lang nga punto may mga pasalig na nada, no? Tapos ti na ginawa pa tong mga istorya sa ligad ng eleksyon, no? Kasi niya ti sa isa pa gini ka sa laligan man ni Mayor Albi, no? Nga daw ginhakwat nang sa kapapungkuon da. Sa nga ti, no? Hindi ka mo magkabalaka kay swelduhan ka mo sa MGO da. Amal niya, hindi ka mo magkabalaka kay swelduhan ka mo ni Mayor Albi pagpungko sa July, August, September, October, November, December, why sweldo? Amo na ang obra sa nila. So, muna gani tawo basta ka pasalig, no? Hindi ka mo sangay pati, kay laing gid ang hulid sang sa pasalig. Tiya pag inulsol subong din, tiya mo ning panukton tatutan ni mga kagawa do, no? Nga nagaprosalig siya, volunteer ka mo. Din kay mo yan para sa imo isa ka tarong nga tawo, no? Pasaligo kay mo volunteer para ma-GO pamunano na. Ti mo yang katsimpo mo na, no? Kay ti way kasiguruhan kung masulduhan ka o kung hindi. Kay isa pa sa ginapagwa na subong wala kuno kwarta. Sudad sa isang Bacolod, ti paano wala kwarta? Paano ka mo kagihod ka wala kwarta? No? Hindi amo na nga ang maka-justify isang problema subong, no? Kay kung wala na may nabilin kwarta, no? Tinaya sulukton ta ni previous administration, but nakapungko na kamo, nakasumpa na kamo of all your duties and responsibilities, mahimo nya da as long as nakapungko na kamo da. Kag kamo na ginkilala, no? Nga mga nagdalaog sa nakaligad ng eleksyon. Mayor Benitez has power to manduan, no? Ma-propose sa City Council manduan papasara sang no? Papasara sang supplemental budget. Kung gusto niya gid galimpyuhan ang pangalan niya. Subong ka celebrate pa sa birthday niya, hindi mayong birthday ni para sa imo Mayor Benitez. Tinligad sinadya ka mo, may maparapol ka mo sa sa government center, samtang iban niya nagapinang nga subo, gabalakho, kay wala sang sweldo ang MGO, no? So, ti amo ni sa imakabanan, so why na to nagligad ang recession, why na to, no? Ti kung mag-amo sina, kung wala na kwarta, ito yung pasar ng supplemental budget, kaya ti justifiable man na, kay wala na kwarta na bilin, mapapasar ta, supplemental sweldo GO, kaluoy magutman tinunggoy ang tiyempo da, may pa na ganito siguro kung anong duksyon ka mo iya sa bread ko da, kay ti adlaw may sweldo pa ka mo. Bisan magbarbarker ka lang gani, isa kadlaw may mapauli ka man nga pilakilong bugas.
Muna bala, no? So, sa liwat ganin, hindi ka mong sugal. Sang inyo sa ding kapalaran da, kawin na kasagruhan. O, taga di kinibot lang ka mo. No? Tingala ta kan buda mo, gaguban, grupo-grupo, kasuksok, bayo, puti. Nga naga-ininto. Kay kuno GO, tigali volunteer sila. Ahay, ti makaluluoy man eh. Saan tani, sang temprano pa, no? August, no? Muna, dapat ginpatag yun na ti karon gulpi adam lang mo hambal 3-5 lang nang lanon nyo. O, tinagwa karon, no? Nga mga incompetent kamo da. Kay balaan nyo na gid basta hindi masulduhan, no? Nga GO, kag magreklamo, ti negative na sa pangimanwa nyo. Wagi ka mo na minsar. Di magamos natin basi bungkit urot na magmusunod eleksyon. Ang tao, madala nyo pa yan sa kwarta, ambot lang. Amo na, no? Sunod rin makabalan. So, timayo mani kung ma-reglo nyo na da, no? Magay ti, sigihan nyo pagwapo sa ngalan nyo kay para kaliwat pa kamo. Ang kontra nyo bala, nagabantay la sa inyo sunod ng eleksyon, kaya amo naman ang ihampol nila sa inyo. Kag ibira naman nila sa inyo. Hindi ko gustos dason ng eleksyon hambalon nga ti may mag-challenge pa sa te din ang change ti dire ka mo balik sa kinaandan kay hanggang panawagan sang change wala man sang pagbago ti away man sa kwanti espesyal man ang kadlawan sa alkalde ti bilang public official no sang syudad sang Bacolod no so ti ang pinaka the best siguro kay kung birthday sang alkalde no dapat na nagtag sa to sa mga kwanto no sa mga kapurukanto no nag-gift giving sa to kay Christmas no para malipay man ang tawo kadto sa masa sa mga barangay nga mapigado sa kunano da para yalay na lang ya bla no ang birthday niya sa mga pigado ito al Disyembre man subong ahay no ang mayor ta tutoy sa isa ka kalan-an no upod sa iya mga kalyado sa politika nga naga balayo nga ti daw mga kwan ititutib gid no nga mga porma ka nagpuno picture, kuro kadlaw, no? Pero ang problema sa sweldo sa GO, ginapabayan. Ano mo na tani, bla kung gusto, tagid yab lang makimasa, kag ang balatsagon ta, o so si kilala pag gani, ang bilatsagon ta bla, ara gid jas tawo, nga mapigado. Ti, pasalamatan kay hana mayor sang pag-imbitar mo da, no? Mga kaalyado, mga negosyante, mga kunano da, no? Sang sa pigado ibaylo mo mapigado da nga tani mag-gift giving kato kay birthday ko man subong ti ako niya tanan Bacolod tanan nga less fortunate niyo makabaton sang kwan makabaton sang Pascualin sa akon bisan spaghettiho na nakasalalaron da lipay ni ang tawos na tutuod lang sang sa magpuro pa picture kada sa isa ka kalan-an no nga magastuhan ka pa puro pa mamanggarano nang imo sining ginimbitar da nga ti amo man lang na ang madayaw-dayaw sa imo da. Hindi mo ni sila mapuslan sa tion sa eleksyon. Bati ko kuno to atong premyo kuno nga Mitsubishi Mirage sa salakyan. Kun baklon mga 800,000, no? Nagdaog to di ba ta GO to sa BGMP, no? Ti karon ang kuan gali to kuno gin award picture photo ops lang to gali. Ang gin award sa kuno iya na to, no? Pero sa pagkamatuod, pa mareglar ang papili sa to sa Mitsubishi Motors, sa Abiscor, sa Singkang, kay nga hindi pa tumatag sa iya. Pagpa-picture to sa iya, balik Japon to sa Abiscor. Kay nga ti may balayran ka pa to nga insurance, balor 22,000. Ti ko job order ka di ang makuha sa insurance sa balor 22,000. No? Ti papagwa ka pa sa bulsa mo, muna ti baligya mo na lang, no? Sa pagastuhan ka. Pero i-arrange pa na, ipapangalan na sa iya kung ano, no? Ang salakyan. Pero galing ka papangitaon ka pa 22,000. Makasalakyan ka man tuod. So wala pa, no? Ato picture taking lang to. Bagay okay man at least natagan sang kalipayan, ano? Ang aton siring nga mga empleyado, may mga motor, no? Mga maswerte sa raffle. Di nagay gid no hindi gid magdikit gid distansya gid gamay kay base kun kuan naman ini patibong base ko trap naman ini sa inyo nga mapumuloyo 27 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagparagan may Christmas around the world kita karon may mga event pa kita sa Batang Pinoy dito sa Vegan no makabaran sa aton sa nga pagpangalagad sa Ilocos Sur no ang host subong sa Batang Pinoy 2022
Ang mga delegates ko ron from Bacolod nakakuha ng mga bulawan nga medalya to. Kabalo naman kita Bacolod, no? Naga-excel gid niya sa bahinsang batang Pinoy. Number 1 ang Bacolod to. Ha? Number 1 Negros Occidental. Pero man na Japon, isa lang na guro ka lugar ang aton, no? Negros Occidental tingob na lang tana. No? So number 1 ta sa medal standing. Number 1 kita ano ka man imo man. Negros Occidental number 1. Duni ka bla proud to nga taga Bacolod ka. No, kag Negros Occidental. Anyway, no, sa dili makabasa to sa nga pagpalagad, no? Lain man gali ang Negros Occidental, no? Lain man ang Bacolod. Ibulaon ta ni karon na. Pero isa man kita na sa gihapon, no? Si Coach sa Arca, basi may kaupod naton karon. 28 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Kanta report ni Bombo Ansidro Sorilla at tagda kita, no? Sa mapanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa takna 7 sa gabi. Si Bombo Ansido Soriano kasambay na sa Piyakalinya Chaknaton, no? Ang ining pagsuranay ni Congressman Greg sa tayo sa Lone District sang syudad sa Bacolod kag ni Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief sang Corazon Locsin, Monteblano Memorial Regional Hospital. Ito may pa si Congreg na talupangdan niya ni pero palabotan yung problema lagad kay Dr. Drilon siling niya way na kuno lugar da sa sulod sang CLMMRH yara magali. Check naton, no? Si Bomboan Sedo Soria sa Piyakalinya sa saning report. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo po, magpatigayon sa construction sang isa ka multi-purpose building bala, no? Balor ni siya 8 million pesos. I-construct ini siya sang DPWH Bombo Pons na pangitaan sang pundo, no? And sunod diri kay Congressman Greg Gasataya, kay ang problema na dira bala sa Corazon Locsin kay ginsidulano niya si Dr. Julius Drilon ngay mayara pa sang remaining budget for 2022. So ti kanugon naman bala Bombo Pons nga di bala kun hindi mo na ma-utilize ng mga pundo nga ina mabalik naman na iya.
Di ba, mabalik man na sa kaban sang gobyerno. So, nagsigilanon sila and dira na agrihan nga makapatukod dira sang isa ka building dira nga plastaran bombopon sang mga tawo nga nagapila dira sa Corazon Locsin. Humalin ini bombopons na ibalawan naton sang nagsugod ang COVID-19 pandemic. Di ba nagstrikto ang Corazon Locsin, so more or less, no? Manog 3 naman ikatuig because ang protocol sa COVID. Kaysang una bumbupon sa mga outpatient nga mga department, di ba dira na sila sa sulod, no? Sang Corazon Locsin. Subong niya, ang ginahimo na sa ila, gapila na sa dira sa sagwa. And then, early in the morning, no? And then bumbupons is hindi sila makadali-dali sulod. In fact, ang mga bantay pagid, no? Hindi allowed pagid dira sa sulod. So, because of the protocol, tinggakat ang masunson nga nagkakatabo ang mga tawo dira lang gid mismo ya sagwa, no? Sa gutter, iban ganito. Last time to, bumbupons dito ang barangay 18 naga-welcome man sina sa ila. And then later on si Mayor Albi Benitez mayara man siya patukod nga structure. So kung may permanent pagid nga structure ang iya pagid niya sa Corazon Locsin, mas maayo so no kay Congressman Greg, no, kay at least may option man niya ang tawo kag tido ka budlay man sang ila sini nga sitwasyon nga mga bantay kag ang tanan bla bumbupons, no, nga may mga pasyente or mapa-check up kadira wala kaya sang plastaran. So amo ina to solve this nga situation. So since nga 2022 ni siya nga pundo and then bumbupons pero ang implementation sini early next year na, no, para sa construction sini iyang building, no. Pamatian bala naton bumbupon sang kabahin niya sang ato niyang interview kay Congressman Greg Gasataya. In coordination with Dr. Drilon, ang ining multi-purpose building iga-utilize ni siya para sa mga watchers bala ngara dira sa Gua, no, kiti ang concern dira wide area for them na mahulat, no, although may ginpatindog ang city, no, with Mayor Albi ang ibang na mga cities nag-rent man dira sang area, but we deemed it necessary nga dapat nga rakit sa permanent na structure na ipatindog sa national government, no. So amo ni siyang sabat sa dugay nga panawagan sa pumuluyo pala. So there's a funding already for it, no. I think na schedule naman ang meeting. Hopefully they can already start construction by early 2023. So, ginklaro, diri ni Congressman Gasataya, Bumbupons, nga this is open for everybody. Magambat kita nga open for everybody. Naibaluan taman niya nga ang mga nagkakadto dira sa Corazon Locsin, hindi malang na iya taga Bacolod City, di ba? Ang nagkakadto sa Corazon Locsin, sa iba niya nga bahin man sang probinsya sa Negros Occidental. Nga like sa mga district hospitals, hindi masarangan. So, ang referral makadto sa Corazon Locsin kung hindi man to kasarang Abing Silay or sa iban sila nga lugar mahalin. So, open ni siya, hindi lang niya para iya sa mga Bacolod noon. Sakto. Basta bumbupons nga ang ilaya dira sila sa Corazon Locsin may pasyente kadira or nagapila kadira, no, pwede gid. So hibaloon nato ni kay 8 million man bumbupons mo, so meaning anon man ni siya nang maayo na gid ni siya nga facility, no, kung tan-awon mo nga at least ang convenience bala, no, sa mga tawo kay sus ang iban ganidra tag 24 oras nagapilila bala bumbupons para lang nga makauna ka to kay balo man kita tanan nga yung serbisyo da iya bumbupons libre mo magpa-check up ka subong pagid nga daan nga sa private hospital ya do hindi ka man nya kadali-dali kun way kay gid black kwarta. So sa kapigado, no, Kalabanan naga-avail gid sa regional hospital. Ang Kalabanan dira gid gusto sa regional hospital kay hambal ta na gani bumbupons because nga libre, no, or kung may bayad man ka very minimal kumparar mo kung magkadto ka pa dito sa mga private hospital. So amo ini ginalauman nga ni siya bumbupons early isang 2023 may implement na ni siya. So ibalaw nato ng dugang pagiging detalye sini kay bago pa malang nga may kuan sila da multi-purpose building
Paggali pang balo mo tuliga dia si Dr. Drilon, way naman kuno space da sa sulod di din ibutang ni sa to sa kwan rooftop gid sang kwan sang East Tower. Pons as to sa detalye sa kay di bala ang approval parang niya sang pundo kag sa diin gidya particular nga lugar pwede sila diri maka-extend sa atubang di bala Pons karing ti hibaluan ta do kas parking space inasa ko nano dira So second floor ang dalawang parking space ang babaw multipurpose. Yes, kay ti pwede gid na nila himuon kay ti dira man na yang mga gahulat Pons mo. No, ti mayara kaya 8 million pesos nga budget. Dako naman ina maplastar mo gid bala, no? Even nga ang bakante diri sa atubang amuning imo sini iya nga i-utilize. So mayara na kay Pons ginhingagaw lang man nimo kay ti mabalik lang maning kwarta, no? Sa national government mo. Ti kung mayara man lang yang nga pwede maremedyohan ti kundi i-construct dira. Mas makabintaha pa no para sa mga pumuluyo nga hambal na gani hindi lang mga Bacolod no pero sa iban pa nga mga lugar nagikan man makabenepisyo gid no diri sa probinsya sa Negros Occidental. So Pons amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Sige, damang salamat sa Kabombo Ansidol Sorilla. 54 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi ti ara managali ano. Naghumok man ang balatsago na. Ni Dr. Julius Drilon no. So ti damo-damo gining akig siya no. Makin mo yan. Ang iba niyang mga senaryo na nagligad ti ining issue nga ginapabayaan ng mga pasyente no. Pero galing kay ti ko interviewon mo ni Dr. Julius Drilon daw iyaman tanan no. Bisan pa nga bamangkot kasi hindi ka nakasalot. So ti sige lang may Diyos sa gyapon ang kalibutan no. So nga ti kung gina-justify ni niya no yang mga kapalpakan dira may Diyos gyapon kalibutan nga ti nakahibalo. Sa paginhimo niya da kung insakto o kung hindi. Pero ti amo lang ning pasalamatan naton sa kay Congressman Greg Gasataya kay ti nakapaminsar no. Sang kuan bala no sang sining nasabit iya makabanan nga may pundo pang DPWH para sa Bacolod nga ay naubos no nga ipatindog sa multi-purpose building dira sa Corazon Locsin parang pwestuhan no kay man importante man nga may mga palahuwayan no ining aton nga mga bantay no so gina-allowed ni late ang last naton nga interview sa Dr. Julius Drilon gina-allow din nga mga sauna sang atahig sa pandemic ni nga hindi pa gito vaccinated ang tanan gina-kuan niya ni no gina-allowed ang gina-allowed ang bantay ara kita ng sagwa pero sa ulitang interview sa iya may isa lang gid dito nga bantay tapos no ng ang mga upod nila tayo mo na yung sagwa mura nga makita naton no inada sila sagwa nga nagahiligda na nga daw maluoy ka na lang yabla no ti sa bahin sa 5th district daw si Congressman Dino Yulo lang to no sa 5th district ang nakapaminsar da nga mangita mga boarding houses tambot ang mga congressman niya sa 1st district 2nd 3rd sa bahin sang 4th sa 6 ti din nangita ka muna quarter sa mga constituents nyo way giday. Pero kung eleksyon niya gani, pati kusina sa mga tao, no? Tos-unon nyo sa hasta lang nga makapangamusta kamus butante. Marari tsimpo na sa parabuligan nyo daw, gapawala lang kamuda yan, no? Ano way nagidya sa mga pasyente da nga mabantay sa pasyente nga taga-iban nga distrito? Atong gintikal mato yan ni Mayor Alfredo Benitez, puro picture malang to, perspective malang to. Pero why ka gani, may gipatindog da Mayor Benitez, may isa ka poste, no? Kuno, ma-cater to sa mga taga-Bacolod nga, kwan? No? Mga taga-Bacolod, yang mga bantay man nga sagwa. Tiyo, hasta ang ginluad na to ni Kapitan Madeline Diaz, kaya naluoy siya. Kung may natagay award, tagaan ko sa mga awardan ko sa Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 nga nakabatyag makabanan sang kaluoy.
nga ginaulanan initan ang mabantay dira sa bahin sang Corazon Locsin sa una dahil sa pandemic. Oh, pero ang iba niya subong way na gid no, bato na gid ang kwan ang balatsagon. Oh, so may man ko ma-materialize niya, no? So pahambalo way space tanan pwedeng pangitaan pagi. Kung alang-alang da sa dalom dati buhat sa second floor ang dalom parking area. Oh, tigunti nami. Importante nga may tulugan. Sa mo na blasling ko, ang importante nga may atop lang balang at tulugan. Bahala na nada, no? Sila ako may nanos lang da. No, kung maginano basta sila sa nagapasilong sa atop, no? Ulanan initan, no? Hindi sila maano sang sangati pa pwestong sa gwa, no? Nga daw mga makaluluoy gid. Ang aton nga mga kauturan. 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Check this time. Sa Bombo din sa Rubica, no? So oplan iwas paputok. Sang DOH kabay pa pabulag sang tuig wala man o kung hindi man magbinulag ang aton sa makabaran nga makalawasan. Kay iban sinirite do usad o pa kuan na lang yabla padayaw, no? Ngati magpinalupok bisan pa nga do hindi naka-isrot. Nagay pa pinalupok, no? So tiara, may panugyan ng DOH sa aton ang ining pagkaon man sa mga matikaon nga mga pagkaon. Party diri, party dito. Ay nakatapusan nga kinananay sa mga fatty foods, no, nga hindi maayo sa aton ikaayong lawas. Kag siyempre mabalita madugang sa bayan sa Kapitolyo Provincial si Vice Governor Jeffrey Ferrer, acting governor until January 23. December 23 starting no, up to January 3 of 2022. Sakta si Bombo Renes sa Bika sa Pekalinya. Bombo Renes, may gabi please kamin. Pon sa sining celebration niya sa Pasko, no? Kaina ang Department of Health Region 6 nagpatagayon sa ito ng fireworks related injury awareness campaign, no? Nagpatagayon sa may Nature's Village sa may syudad diya sa Talisay, Bumpons, no? Sa dito kay na may mga pila ka mga speaker para matagaan liwat, no, sa awareness ang pumuluyo nga hindi nagidya magamit sing palupok, no? Ini part sa iwas palupok campaign sa Department of Health Bumpons. Okay, natin ang imbisita dito mo ni si Dr. Mary Ann Santa Lucia. Mo ni siya ang OIC Division Chief, Health Support Division, no, sa Department of Health Region 6. Subumante may atomanto representative from the Bureau of Crime Protection, si SFO Toglin Raymond Granada, no? Sa bahay naman niya sa mandate for fireworks related injury prevention, no? Of course nagpatpat ito sa bahay sa Philippine Republic Act number 7183, an act regulating the sale, manufacture and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Amo naman si Police Colonel Neil Gumana, no? So ito ginapupos ang iban na ito ay mga membro man sa DRRMO sa mga ALGUs naton diri sa probinsya. Of course si Dr. Pamas naton sining Provincial Health Office tumanto kay pilapagid kay mga dinapit nga bisita, no? Kay sunod kay Dr. Santa Lucia nga kung nga address lang nagiwat sa sining paglunsar man nila sa awareness sa Bumpons bangod base sa ila record sa tinarikdan nga Disyembre putan tabi Pasko kay bagong tuig ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang may pinakadamo nga firecracker victims, no, sa bilog ng Western Visayas. Abong Bumpons, no? Based ila records ang December 21, 2021 until January 6, 2022. Amo nang ila to gina record Bumpons. So gin tan-aw na to ang record dito na ibuluan nga mas madamo sa mga firecrackers victim diri sa Negros Oriental, no? Kag sudad sa nga Bacolod, Bumpos nga monikod nga isa sa mga faktor sunod sa kay Dr. Santa Lucia
nga kung nga damo des Bacolod kuno sa Negros kay damo ko lupok kay may factory kita din sa firecrackers na dito sa Nigaran. Tinagasunod din sa aton ang City of Iloilo, ang province of Iloilo nga may pinakaduha damo sa firecrackers victim bago may ara man sing ang factory dito sa Iloilo sa may Bilya, Bupons, na. So mo ning gina-consider nga factor bangod may factory damo ang palupok. So mo kun nga daw ini nga mga area na damo iya sa nga sinaton may mga may mga firecrackers victim na kasi sa data sa Aklan Bumupons sa last year mo sito bla December 21 January 6 2022 sa Aklan may 16 ka mga firecrackers victim, sa Antique 5, sa Capiz 15, sa Guimaras 1, sa Iloilo Province, 29. Sa Iloilo City, jutay lang 4. Sa Negros Occidental, 50. Sa Siyudad sa Bacolod, 10. So, kontra yung data, nagapangunang Negros Occidental, din sa Iloilo City, Bacolod City. Sa 3 ang Iloilo Province, kag Iloilo City, Bombo po. So muling panugyan ni Doktora Santa Lucia sa mapulat magsilbra kita ko sa bagong tuig instead nga palupok aton gamiton ngita lang kita sa iban nga mga devices nga makatugas ang sound kaya mo mga yung pagpalupok do ang turutot ganito hindi man kuno advisable. Yes, Bombo po isa sinadra sa payag ni Doktora Santa Lucia nga wala nila gin-encourage subong nga paggamit sang turutot kay dumanta before pandemic di ba mo ni kampanya iwas paputok iwas sa palupok, pero lang gamiton. Pero kung mo nag-pandemic kita, kag subong sunod sa kay Doktora Santa Lucia nga ara pagyapon ang pandemic sa COVID-19. So wala nila gina-encourage, wala nila gina-duso karon ang paggamit sa tarutot nga katikon nga tarutot, may saliva, may laway, kadabi basi maglabog. Siyempre, ang COVID-19 isa mo po sa makatransmit sa laway mo. So muna subong, wala nila, hindi sila wala na gina-encourage sa tarutot, kundi another devices nga maka-create ng sound. No? Pwede ka madamupos kaya andan ako sa kapulpog ito sing taklog kaldero, nagapapulpog ito sa mga sin, or siya pwede magamit ka lagko ang mga sound system, speaker, no? Kahit yung purpose mas palupok, nga maka-create ng matunog nga sound abi, at sa pagpati natin makatabog inisang malaing nga espiritu. Mga kaldero nga buslot ni nanay pagpakilaw kay pwede pa nang gamit. Nanay pag-scrap ang mga kaldero, mga sarten, mga drum nga mga busluton, tapos lang New Year na scrap no kay gamiton. Amo na ni gamiton ta ko no sa pag-create iya sa sound no. Sa pag-sugalaw sa bagong tuig of course ning Christmas no. Likawan ta gid ana yung paggamit man sa palupok. Kag boss may panugyan siya bumupons. Balak ko naman ba sa Pilipino manikasyon niya ang kinanay, hindi na madula. Tipon-tipon. So no kay Dr. Santa Lucia, at pwede gid kakaon sing klase nga pagkaon. Importante lang moderately. Mas lang moderate, sakto lang amount, hindi sobra-sobra. Kung magkaawat akong baboy da ako, litson da, tumudamo kung hindi mamalain, okay man ako magka-litson, basta kwan lang ng sakto lang mala. Kadamuon, kanano, klase na pagkaon, pwede ay na kanon. Basta sakto lang, moderately lang pag-take sa man nga pagkaon, kasi kung sa ang muna ginatunaan man sa pag masakit, paglain pa matsyag, isa katawok, kung sa nag-LBM, may mga arasang ginatawag nga food poisoning, especially ko na mo may okasyon, damo balaga, ay, muna pa nagyan niya, no? So, drink moderately, eat moderately, kag of course, iwas kita na sa paggamit sang palupok. Kamatian tang pagpayag ni Doktora Mary Ann Santa Lucia. Remind natin ang public, as always, the advocacy of the Department of Health is to refrain from the use of firecrackers in celebration of the New Year and the whole of the Yuletide season, and resort to alternative modes
methods of celebrating the New Year, of creating noise. So before the pandemic, we advocated on the use of the turotot. But now, hindi anay kita. Kiti syempre, agsik-agsik ka halaway, no? Pandemic pa kita, way pa na-declare nga tapos na ang pandemic. So we resort to other modes of celebrating or creating noise like ang aton nga mga musical instruments. So pwede sila dara ka videoke, no, ka karaoke, ang aton nga mga cooking utensils, ang aton nga mga coins, no. Basta any lang gid siya nga objects which could create noise. Kaya ang aton nga wondering, one of the challenges here is the tradition of the Filipino people wherein they believe that creating noise, celebrating the New Year, drives spirits away. So, hay man napulos gyapon ko mapadrive da sa mga espiritu, ang kadamo sa aton nga mga cases, sa mga injury, not only sa kamot, sa tiil, may mga eye injury kita. So, amo nang ginalikawan naton, sirs and ma'am. Subong way pag ina-encourage ang turoto tungod kay ang laway bala pag low ka ba si magsik laway ti pandemic patangadaan. So way pa na gina-advocate balik ang turoto. Sa una gina-advocate na yan pero subong hindi anay. Way kami naga-endorse anay sang turoto. Tombo po si Dr. Mary Ann Santa Lucia, ang OIC Division Chief, no, sa Health Support Division, Department of Health, Region 6, bumupon. So pag tipon-tipon, okay lang ko, no? Kung may mga tipon-tipon, demanda mo, okay lang, pero dapat i-observe ko na gapon ang pinaka-minimum health protocol gamit sang face mask, bumupon. Samtang dugatan ni Bumponso, sumugod sa December 23 until January 3, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, mangin acting governor niya sa probinsya sa Negros Occidental, tanggod magpatayon sa official leave of absence si Governor Yebong Lacson. May mapadulong siya bumpos, matravel siya sa Singapore. Sina nga mga inadlaw, no? 23 until January 3 bumpos. So based in his Executive Order number 22-65 series of 2022, kaya mismo ginpirmahan sa kilang mga adlaw ni Governor Eugenio Bong Lacson, Bobo Pons. Mga balita agikan sa Kapitulo Provincial ni Subombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kabong mo rin sa Bika. Oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa gabi. Sige, no, bisan anong patapan ni ka puro panugyan, no, although nga tiway kita nagakatakaan sini. Binila sa aton, guba na ta permi nga plaka nga sulit-sulit lang. Pero tiway kamo kabalo para ni sa aton nga seguridad. Ang ining nasambit iya makabanan nga kuan, no, nga pag halong naton sa tion iya sang pagsugalaw sa bagong tuig. Kag subong man, no, ining pag kuan naton pahagan-hagan, no, or moderate lang saktuhan na gid kapag kaon naton iya makaban sa mga fatty foods this Yuletide season. Kay kabudlay na, no, sa dili nga ti kadton tang siko naton sulihi, no, sa dili makabanan nga hindi na naton mapabalik, no, ina kon may matabo na. Sige, 11 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Ano ba sa aton nga pagpalagad pasipta tanda na ang kuan ang Batang Pinoy 2022, no, sa bahin man sa aton sa ring makoto at the same time, no, sa aton sa iyang mga kabombo. No, ang Batang Pinoy iya makabanan dito karon sa bahin sa area sang kuan, no, sang vegan kita to, no. Oo. Lukusur, no, there is bahin man sa aton sa iyang pangalagad, no, para maka-check kita dito, no, ano nang latest, no, ang standing, no, sa dito makabanan sa bahin sang Bacolod City, no, sa bahin sang Batang Pinoy National Championship. May mga goals magita nga nakuha, no, i-check ta ko ang tali to kapila kita si Sir Miguel Arca, no, isa man sa mga coachman kag tubong Bacolod, no, sa aton makatubang utod ni sila mo, no, ni Coach Adi Arca. Pero subong nga gabi may kopo daton si Coach Miguel Arca, no, sa piyak nga linya. Coach, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni.
Coach? Hello, good evening. Good evening, Bumbo Pons, and then good morning. Good evening man sa tanya tagpalamati isang Bumbo Radio Philippines. Yes, Coach, no? So thank you, Gid, no? Sa sining pagbaton sa amon sa invitation sa buong sining nga gabi. Anyway, no? Ibaloon ta na Coach, no? Ang Batang Pinoy, so as background, kasano yun nagsugod, Coach? Coach? Tamagan Bumbo Pons. Siling ko, Coach, ang Batang Pinoy National Saan nagsugod ang Batang Pinoy? Tugtod. Hello, liwat. Pwede maliwat ba Bumbo Pons siya utod-utod ang yung mga bata? Check ko, i-check ko liwat, Coach, ha? Coach, okay na? Mabatian mo na kami. Bumbo Pons. Okay. Sige. Coach Lingko, kasano gani nagsugod, no? Ang Batang Pinoy National Championship. Okay, nagsugod bumupon sa kompetisyon sa December 18, Sunday ng adlaw. Okay. Sunday ng adlaw nagsugod ang kompetisyon sa National Batang Pinoy Championship diri sa Bigan. Bigan, Ilocos Sur kamo, ano? So, pilagid, Coach, ang delegates naton as of this time sa Bacolod? Yes, Bumbo. Wala ako sa idea gitong pilagi kami kabilog ang gindala diri nga athlete, pero sa amon niya sa athletics may ara kami 8 ka bilog nga athletes, 2 ka babayi kag 6 ka lalaki, puro initanan sa Romanito Maravilla National High School. No, so syempre mga elementary ini, no, Coach? Under 15 initanan bumupons, but silingon gakumpos ini sa 15 and under nga mga bata. Ang iban kung mag-15 mga aras sa grade 9, grade 8. And then may 12 years old man nang sa iban nga team. Pero sa ako niya puro ni aras sa 13 years old at pakagto sa 15 years old. Okay. No, so until when gani ini nga competition, Coach? Hasta sa December 21 bumupos hasta ini Buwas Aga is December 21. Last event. Okay. Oh, so ang kuanaton nga report nga nabaton ta nga may mga nakuha na nga mga gold medals ang contender from Bacolod City, no? Sana sino ini, Coach, kag ano nga kuansang athletics? Okay. In God's grace nakakuha man ang Bacolod Cortesinis ang athletics, 3 ka gold. Kagina sing hapon may isa kami nga naduga nga silver man sa javelin. So ang 3 ka gold nakuha na ni Miko Villaran sa Romanito Maravilla National High School. Nakuha niya ang gold sa 3 niya kahampang. Ang 110 meter hurdles, ang 200 meters kag ang 400 meter hurdles. Amo na ang 3 ka gold so far sa Bacolod City. Okay. No, so dako nga bugal ini, no, sa Bacolod City. Kag sa sining mga kabataan, ano. So ining mga kabataan ni mga former gold medalist man ni sila, Coach. Mga baguanon gid sila tanan bumupons kay kung ato madumduman sa last nga 2019 ini sila mga elementary pa ni sila, kaso lang nag-pandemic, so wala sila naka-perform during sa ilang time nga supposed to be. Sila ni ang ining si Villaran, member sa tani isang Negros Occidental para sa Wibra Amit, kaso lang kay wala man sa natabo nga Wibra Amit because ng pandemic. So amo ni subong bali mga bag-o sila tanan. Okay, no, so pila ka event sa athletics ang dala mo nga mga kabataan nga nahampangan nila, Coach? Nang limit na kami bumupons tungod sa kastrikto sa PSC. Mas supposed to be may mga dalalon kami pero ginlimit lang kay tungod ng papers, deadlines. So may ari lang kami din nadala nga 8 ka bilog. So far namin nila performance nadala sa finals ang iban, and then tomorrow may ara pa kami madalagan nga
finalist kami nga babae sa 100 sa si Alexandria Orentia Tixon. So ma-compete pa siya buwan sa final sa 100 meter dash. No, so ti katahong gid no. Anyway, nano ni Coach, may counterpart pa na City of Bacolod di, like abi sa mga expenses ninyo, ti kamusta dira? Okay. In terms naman niya bumupon sa financial support sang atong nga mayor, so wala gyud problema. Si mayor very supportive kag nagambal gid man sa katuod, di man ginambal niya nga ang bulig ara na suporta lang kinahanglan, which is tuod gid man niya. Apoy naka-experience ako ya mismo nga sa pag-request namon gani sa grader sa school kay hinta ko wala kami ka-practice sa rubber rice nga ubal because hindi kami wala kami chance nga wala kami ka-trainingan. So pag request namon sa city, action dayon si mayor, wala na durog mo gin paulan ng grader gin pag-grade amon na nga ubal, then dira lang kami training. And then when in terms naman niya sa support subong sa amon, makasiling ko may ara pero medyo kulang pa, it's because maybe si mayor wala pa man pagid, pero kapasalamat kami Japon sang support sa kay dako man yang naging support. Okay, so ang importante ang chance na maka-compete diri sa national level. Ang importante dira Coach nga nag-excel dira no ang mga athletes from Bacolod City, no? So bisan amo lang nga paagi, dako na ning bugal nga mahatag sa aton nga syudad. Yes, mo bupon. Sakto gid na. Sige, so may other games pa. Ano to gani ang para buwas, Coach, sa inyong team? Ang may final kami to buwas last event is 100 meter dash sang girls. Amo na lang last na hampang. Subong gani upod ko pa di subong ari ang sa tupad ko si Miko Bidara naman sa high sprinter sa athletics subong sa national final. Siya nakakuha sang 3 ka gold yun, individual. Koy bati, congratulations. Sino to ngalan niya liwat gani? Si Miko Villaran. Miko Villaran, no? Sa ano sa bumupon? Anong event iya sir gani? Ang iyaging daogan is 110 meter hurdles, 200 meter dash, 400 meter hurdles, bumupon. Okay, so naka-gold na siya, no? 3 ka gold. Siya ang high sprinter diri sa aton nga national nga level nga hampang. Wow, oo, national na competition. Yes, bumupon. Ma-proud kita nga Bacolod doon, it's because after sang iya ika-3 nga gold, again tawag kami kag ginhambalan nga i-prepare ang iyang passport. It's because he will be competing in the upcoming Asian Youth Championship which will be held sometimes in April, and it will be held in Uzbekistan. Wow. Sabi, no? Yes. Taga-diin gid na sa coach? Bumupon. Si Miko Villaran taga din gani sa Talisay, Bakong. Oo. Taga Talisay. Galing diri pili sa Romanito may eskwela kay Yes, bumupon. Pero diri na din siya nag-eskwela sa Bacolod kay gipili din ang Romanito Maravilla nga eskwelahan kung sa diin nakilala sa athletics, so diri gid siya. So wala gid siya nagingulsol. Kay subong ginaanin niyang iya nga pangabudlayan. Okay, grabe, no? Hindi man na sila mag-amo sina malabutan sa ilang kadalagan sa athletics coach kung wala ka mo ni Coach Adi. So anyway, duwa gini kamong ga-train man sa iya, no? Oo, bumupon sa iya mo nga ginobra is for the love of the sports na lang din. Kaya siyempre kung wala yung sports, wala man kami halos apuan gid sa kamon yan. Although maka-eskwela kami pero nag-enjoy kami sa kamon ni ginaubra. Tigungol sa athletics ngayon.
So anyway, ti isa na sa pamagi, no? Mas may na malingaw sila ang kabataan sa sports sa mga mga bisyo. Anyway, coach, no, when you back home, no, diri sa Bacolod, so basi maka-interview kami dugang sa inyo live diri sa stasyon sang Bombo Radio Bacolod para maisa-isa tagid, no, ang mga events kanya. Coach, lastly ang imo nga mensahe, basi may mensahe ka sa mga taga Bacolod? Sa liwat yung pasalamat ko sa tanan nga nagasuporta sa ining programa sa pahampang kag sa tanan nga tawo nga dira nga naga support labi na gid sa aton nga pinalangga nga mayor nga wala gid eksakto gid ang ginambal niya. Okay, sige, no, doon na utod, no? Go ahead, coach. Damo pang event Bombo Pons. Sige, coach. Sa liwat pasalamat kami sa inyo kag sa amon mayor, pinalanggang mayor ng Bacolod City. Sige, coach. Si Mayor Albi Benitez. So, halong kamo dira, see you, no? Kung makabalik na kamo diri sa Bacolod. Thank you, coach. Good evening. Okay. Thank you and good evening sa tanan kag sa imo Bombo Pons. Sige, salamat si Coach Miguel Arca. No, sa Makabanan upod sa team sang Bacolod City para sa Batang Pinoy National Championship giniwat dito sa Vigan, Ilocos Sur. Sa aton masari nga mga kabombo, no? Ti amutong nagdala ho sa kadalagan giti buong kadalagan sa Bacolod. Di pag-abot nyo di gahulat ni ang mga recognition sa SP sa Bacolod City kay siyempre sa bahin man sang eskwelahan amoy ini ang nag-permit, no, nga maka-entra ini mga kabataan under 15 sa Batang Pinoy National Championship sa Vigan. 24 minutos sa kaligid sa Tak ng Rososo. Balik kay kita aton ng Christmas Around the World. Ka-report pa sa patrol ni Bobo Grace Lino Baton. Stand by! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, tiyempora sa ato sa nga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas. Yo, standby! 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa isa sa mga sorte nga daily winners sa subong sa ring gabi nagamit sa proof of purchase coupon sa Arthurete Pawn Shop and Jewelry. Gi-verify sa ato sa ring FDA representative si Ma'am Gladys May Sanchez. Sa subong nga gabi ba masertigid, no? So atensyon dira sa taga-Alunan Baybay, Barangay 35 Bacolod City. Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City. Congratulations kid sa kay Dane Daniela Plateros. Dane Daniela Plateros, Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City, buwas on or before 8 o'clock sa aga. Dapat ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sa imo sa ring premyo. Dala duha ka valid ID with picture nga ipa-photocopy na nga daan, no, para rekta nagta-award was, no, nga daw. Sa liwat hindi na magpalapaw alas 8 ang Barangay 35 kalapit-lapit, no. Isa lang kasakay pagkanto diri sa estasyon sa Bombo Radio. Congratulations Dane Daniela Plateros. Sige, 41 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang nasa aton, dahil lapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Ayid al-Milad. Amo ini magtamyaw sang Merry Christmas sa Arabic nga amo official language sang Sultanate of Oman.
sa Southwestern Asia nga amo sa karon aton kadtuan hibaloon kung bala may Christmas celebration man sa ila bilang isa ka Arabian country. Maski ano nagahatag sa Ang Oman nga may capital city nga Muscat, ang Muscat amo ang pinakadako nga syudad amo sa amo nga pungsod nga may populasyon nga nagdangat sa 4.5 million kag ginapamunuan sang sultan nga si Sultan Haitham bin Tariq kag ang ila crown prince nga si Tayasin bin Haitham. Bilang isa ka Arabian country, mayoriya sa mga Omanis ang mga Muslim kag jutay lamang mga Kristiyano diri. Pero bangod sa mga Christian people, diri naga-celebrate man sila sang Christmas. kundi anong Kangay man sa aton sa Pilipinas, ang mga Kristiyano sa Oman naga-celebrate sang Christmas Eve kag Christmas Day upod sa pamilya. Hindi gid madula sa ilalamisa ang mga seafood with pasta, lasagna, ang ilang natawag nga bruschetta. Pang instead sang tomato nga ginalakot ang atay sang manok amo ang ginausar bilang sahog. dagsang bangwa. Kaya pagid ang traditional boiled beef kag boiled chicken served with homemade sauces plus ang hindi madula nga traditional cakes. Kaya ang turon nga may hazelnuts ang panettone kag pandoro. Samtang may harap man sila sa Santa Claus o kon Baba Now. Ang ilang pagtawag sa Arabic nga may Christmas trees man sa ilang tag sa kamabalay, big Christmas trees sa mga malls kag department store. Pamaskwa ang musika, nagpatinag sang kultura. Sige, no? This time makabay may kopod naton si Ma'am Riza Javier, isa ka OFW sa Muscat, Oman. Ma'am Riza, good evening. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook kag sa 630 kHz. Ma'am Riza, may gabi. Upod mo subong si Bombo Pons. Hi, Sir Fon. Good evening. Yes, ma'am, no? So live na ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Kay sa Facebook worldwide, ano? So Ma'am Good evening, Riza, man, sa tanan mo mga nagapamati, no? Kag sa mga viewers mo, Sir Fon, sa imong mga programa. yes, thank you again, no? Ma'am Riza. Anyway, first and Thank you, foremost, man, Sir Fon, sa sining opportunity. no, delayed kita to. No, no ga delayed. Sige, ma'am. Oo, dali lang gid, ma'am. Wala ton mo lang akon nga ano nga pamangkot, ano. So, Ma'am Riza, so we have 5 days more to go, no? So exact time dira subong sa Oman, ano oras, ma'am? 4:42, Sir Fon. So 4:42 sa hapon. So 5 days more to go, Christmas na, no? So kamusta dira, Ma'am Riza? Yes, Sir Fon. Oo, ang selebrasyon, no, sang Christmas dira sa Oman, may ara magid bala o kun wala? Actually, Sir Pons, as I know, Christmas here in Oman isn't an official holiday like sa Pinas, no? Because this is an Islamic country. But, you know, the spirit and traditions of Christmas is still enjoyed. Because a lot of, you know, expats here, you know, mostly, nga, nagapuyo na diri kag, diri na sila, you know, sa ato mga Pinoy, no, hindi gid madula ang, you know, ang spirit sang Christmas, gina-celebrate gina naton. No? Ti majority man dra, no, mga Muslim, no? And ti ano ang religion dra, ma'am? Yes, Islamic country, Muslim. Oo. Sir Pons. Islam, ano? So anyway, ti ano abi ang kuan ang mga reaksyon ni nila kita nga mga Kristiyano nga mag-celebrate ang Christmas, ano daw anong ilang reaksyon sa mga Omanis? As what I observed, Sir Pons, for almost 8 years here, they respect also our traditions. As a Filipino, mostly we are Christians, no? So gina-respect nila ang aton nga tradition. Okay, no? Bukti ka kuan magali, ano? So, ti why lang galing sila ga-participate man, no? Yeah, wala sila ga celebrate sa Christmas. Wala nila gina-observe. As what I observe, also mga birthdays, hindi nila gina-celebrate. But they respect that one, our traditions. Oo, okay. Yeah. So, ang kuan dira, ang Christmas Eve Mass, Ma'am Riza, ano oras? Sorry, Sir Pons? Oo, ang Christmas Eve, ang misa, Christmas Eve Mass. Yeah, may mga churches diri, no, na sa mga mga Christians people, no, may mga churches diri nga pwede kagid kadto kag maka-attend midnight mass. Yeah. Okay. So, naiya sa 24 na sang gabi. Yes, Sir Pons.
So ti ang simbang gabi like sang nag-start sang December 16 may ara man dira ma'am. Some churches they have sermons. Yeah, Okay. Christian churches yeah, they celebrate that one. Because damo diri expat no nga diri nga puyo. So mostly sila mga Christian so gina-celebrate gina nila sermons. No, so ang government sang Oman why ni declaration abi Ma'am Risa nga ti ginabutang nila as holiday. No, here no, not like sa Philippines. There is normal day. It's not holiday. Okay, so meaning to say, di ko mag-celebrate lang kamo ang trabaho di atuloy. Yes, Sir Pons. Okay. Pero sa na-experience ko, sa boss ko, na very open-minded siya. So, mostly mga workers niya is Filipinos and Christians. So, ano niya na nga holiday, gina-allowed niya kami nga mag-celebrate. Ay, see, okay, no? Katahom gali, no? So, sa 8 years mo dira ti amo gid ni permin, no? Ang ginakuha niya, ginapadi off kamo kumbaga, no? Yes, Sir Pons. Very open-minded siya. I don't know lang sa ibang nga lokal, no, but me, I'm very lucky kasi open-minded yung boss ko. So, naintindihan niya. Kasi mostly, mga workers niya, mga Pilipino. So, yeah. Oo. Okay. No, so anyway, during Christmas day, no, Ma'am Risa, ano ang mga ginahanda, no, sa mga Christians man dira? Like there sa Philippine sermons, mga Pilipino po din. Yeah. Okay, so mga pasta abi, salad, no? Hindi mamadula da. Yes. Yeah. Do ordinaryo lang rito, ari ka lang gali di sa Pinas gali kung Pasko. Yes. Yeah. Actually, even though it's not Christmas, pag nagtipon-tipon yung mga Pinoy, di ba, parang Christmas na rin. You know? Oh, gani, no? Tilain gid kon December, di ba? Dako na yung selebrasyon. Yes. Yeah, pero diri sa Oman just like ordinary days. Actually. Okay. Oh, so importante dira nga ti kung ano man ang relihiyon, no, muna nga pungsod, importante nga may respeto, no, sa isa kag isa, Yes. no. So, oo. Yes, So may mga talagko magaling nga mga respect lang Christmas trees dira, Ma'am Risa. Sa mga malls may nakita man ko sometimes pero sa mga siguro mga expat kasi mga Christian sila, 'di ba? So sa mga houses nila mayroon nagde-decorate din sila pero mostly sa labas parang hindi katulad diyan sa Pinas na marami siya kahit saan ka pumunta, 'di ba? Mga LGU. mga daan, may mga ma-feel mo gid yung spirit ng Christmas kasi may everywhere, you know. Where you go everywhere, may mga street lights, mga Christmas decors. Not the same here sa Oman. Oo, mugani man. Anyway, importante ngarang espiritu isang Pasko dira, no? So di nang inyong celebration this December 25, Ma'am Risa? Diri lang sa Balay, Sir Pons. Balay ka lang, hindi ka mo mag-guaabi together with your friends, no? Dira. Pag may time maybe we celebrate early. That's our plan. Okay, sige. Sakto mapagpronounce ang ngalan mo, Raisa o Risa? Riza, sir, Riza. Risa, no? Sige, anyway. And tumandok ikaw, ma'am, no? Sang Bago City. Yes, Barangay Talok. Kasi manwa ko si Miss Jazz. Si Bombo Jazz. So, oo. I see, no? So, tingala ko man ikaw ang na-contact. Anyway, Ma'am Risa, no? So, ma'am, may mga greetings ikaw, no? At least na-share mo bala sa amon, di ma'am, no? Para mabalaan manamon ang Christmas dira sa Oman. Basta may greetings ikaw, ma'am, ka maparawagan, just go ahead. Thank you kay Sir Pons. Ginagreet ko ang tanan ko nga ang Bonkalon family sa Barangay Talok, especially sa tatay ko, nga nagapamati gid siguro kabay ko sa mga utod ko, sa duha ko ka kapid gali nagapamati si Jorens kag si Jerens. Miss ko na kayo I love you. Nag-ingat kayo lagi. Sa family Badilles, Javier, Halia dyan na nakikinig sa programa ni Sir Pons. Keep safe always sa inyo tanan. Oo. So may panawagan ka pa to ko no, ma'am? Oo, Sir Pons. I-grab sige. ko na ning opportunity kay
this is once in a lifetime lang, no? Dugay na abi namon ginapangita ang amon nga tiyo. May last ko siya nakita, maybe that's 2002. So I think it's almost 20 years now. Ang ulihin namon nga nabalaan, nagapuyo siya subong sa Escalante, Negros Occidental. Wala kami nagidbalita sa iya, no? So kung sino man ang nakabati, ang iya gali ngalan si Boylito Javier alias Boy. Escalante sa last nga nakitaan. Yes, Sir Pons. Pwede ko kahatag number, Sir Pons, in Yes, case ma'am. nga may Go ahead, go makabati, may makakontak, pwede gid makontak ang amon pamilya, Sir Pons. Go ahead, ma'am. Are ang number nga ihatag ko, Sir Pons, 091-777-01020. Again, 091-777-01020. Kag pwede man sa 0915-40-79408. Again, 0915-40-79408. Sige, ati kabay pa ano sa pagi diri sa Bombo Radio makitaan. Kasi hindi nga programa kabay pa nga makalabot ini sa iya kag maka siya sa amon, Sir Pons. Sir Pons, thank you gid sa opportunity nga ginhatag niyo sa akon. It's a great pleasure and honor nga maka-interview sa inyo nga programa, number 1 nga programa sa aton dira sa Bacolod. Halong kamo dira, Ma'am Risa Xavier, salamat gid ka, good evening. Thank you, good Sir Pons. Good evening. Salamat gid. Ma'am Risa Xavier, ato sa Bombo International Correspondent, direkta sa Oman. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no, salamat gid, Ma'am Risa Javier. 52 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga pagpalagan. Igagawat na report ni Bombo Gracie no baton ang pahayag sa aton nga Region Director. Diriling taguro Bombo Gracie sa pahayag lang sa aton nga Region Director, no, si Brigadier General Leo Francisco. Makabaran sa aton masiring nga pagalagad, no. May arap masasang mga mensahe, no, sa aton sa iya makabaran nga mga kauturan at the same time, no, sa aton sa iya nga mga taga-parlamento diri sa may mahinsang Bombo Radio Bacolod, no. So ang PRC ka alerto sa palabuton nga anibersaryo sang CPP-NPA. May mensahe man, no, si Brigadier General Francisco sa Pasko kagabag-ong tuig diri sa aton. Namin man kung musina, no, sa mga taga-parlamento naton, no, sa mga airports nato pag second tamanin, no, mga breadco po, mga seaports ta, no, kung paano na sila kahanda subong di kaina, no, may isa to ka persona nga nagsulod sa BCPO na kuan isa ka sasay sa suspected siya bo. Sekta sa Bobo Grayson no baton mensahe sa aton Region Director, no, sa PNP diri sa Western Visayas, ang muscle taping ti way na ni, no, kay ti pakita man nga disiplinadong aton ng mga kapulisan. Never gid magpalupok sang armas. Lain nga lang nga armas ang pulokpo na. Siling sang kilala ta ko, no. Bobo Gray sa report please come in. Bobo Pons, according sa aton sa ning Police Regional Office 6 Regional Director, no, si Police Brigadier General Leo Francisco, ang ginapagandaan gid nila subong ang palaaboton nga anibersaryo sang CPP-NPA or Communist Party of the Philippines, no, nga ika-54th na nila nga anniversary sa December 26 kay ti amo ning ginakabig nila dako nga kontra mo, no. Aside sa madamo bala nga nag-engage sa illegal nga droga, mo ginaya ang halin pasang pila ka years, 54 years na nagidugay nga wala sa gihapon sang untat ang pagsalakay sang mga leftists o kung makawala nga grupo. So ang iya sili nga tropa o kung ang iya bugos nga pwersa, no,
sa Western Visayas ang ginapahanday agad kay hindi basta-basta ang ila mga kontra nga plano man against sa ila. So kaupod nila syempre ang Armed Forces of the Philippines kag sa sini nga maabot nga Pasko no kag bag-ong tuig nakahanda man sila kay hindi man basta-basta subong naghalog na kita sa COVID-19 nga restrictions. So ang challenge sa ila sa nga tuig paano bala nga maibalik no ang ila sini nga structure kumbaga no sa bag-o naman or pagbalik normal sa aton sini nga mga kabuhi sa pagkatapos sining pasalakay sang COVID-19 no? So ang mga tao daan niya nagatira sa panimalay no kay lockdown babapon so siniya mga tao ni ugay magwa mo so kinahanglan ang police visibility grabe dapat no strictohon i-intensify pagid so expectations abot nga tuig ang ila sini nga performance magbakod pagid when it comes naman sa illegal nga droga kay diri sa Negros Occidental ano kita number 1 kita gasunod ang Bacolod City so mga 2016 grabe na niila nga pagpakig-away kay tika-upod Manila no si former President Rodrigo Duterte agati sa dason nga tuig grabe pagid o kun ipa-intensify pa ang pagpakigbato sa ligang hero especially diri sa Western Visayas o kun sa Police Regional Office 6 so may mga greetings man no nagin share aton sa ning Regional Director Bombo Pons. Oo po, sumatian tabala si Brigadier General Leo Francisco. Una, nalalapit na yung Pasko and yung important, yung anniversary ng CPP-NPA. Opo. So, sa nalalapit na Pasko, kailangan magbigay kami ng seguridad sa lahat ng mamamayan dito sa Western Visayas. Tiyakin na yung peace and order and general safety ng public ay isaalang-alang namin at kami ay naka-alert status heightened alert status kami sa darating na holiday and sa darating na pagdiriwang ng CPP-NPA kami naka-full alert at pinaalalahan ko lahat ng kapulisan na mag-ingat dahil mataas ang threat sa atin ng ating mga kalaban. Opo. Yung aming kapulisan meron na may kanyang mga function at gawain na nakalahad sa aming mga ibinaba na mga paalala sa kanila, direktiba. So, hindi ko na isa-isahin dahil gusto ko lang malaman ng mamamaya na yung general safety nila at saka yung peace and order ay aming trabaho kaya huwag sila mag-alala dahil andyan ang Opo. Hanggang pagkatapos ng pagdiriwang natin ng bagong taon, tuloy-tuloy yung aming pagbibigay ng serbisyo sa lahat ng mamamayan. Sir, sa buong taon po ng 2022, ano po yung pinaka-challenging po na napagdaanan ng buong Western Visayas, sir? Isa siguro yung pagbibigay natin ng daan na maibalik sa normal dahil nasanay tayo na naka-lockdown ng mga tao, hindi lumalabas ang mga tao. Pero ngayon na bumabalik sa normal, so, nagbabago na naman yung estratehiya ng ating mga kapulisan sa paglaban sa krimen. Oo. Yung expectation niyo po sa next year, sir, para sa buong Western Visayas? Kami sa kapulisan, ang aming gagawin, dagdagan tayong police visibility, higpitan pa namin yung border control namin at malakasin namin yung mga munisipyo na kung saan mas naas ang threat ng PCG o mga ating kalaban na CPP-NPA. So, yung bagay na gagawin namin yung 2023. Opo. Sa part naman po ng illegal na droga, sir, kasi po nangunguna po kami dito at saka hindi po kayo na tumitigil po. So, sa laban sa illegal na droga, simula pa ng 2016 hanggang ngayon na nag-uusap tayo, ganun pa rin kataas yung aming paglaban dito at talagang mga tauhan ko na masasangkot dito wala itong kapatawaran. Sa mga gumagawa ng illegal
pagbibenta ng illegal na droga, paggamit nito, tiyakin nyo na hindi kayo mahuli ng pulis dahil kung kayo mahuli, merong karampatang parusa yan. Opo. Merry Christmas and Happy New Year and stay safe. Nandiyan pa rin ang COVID. Okay. Bobo, Pons? Yes, so stay safe kita tanan, no? Kaga mag-cooperar kita sa mga kapulisan. So, Pons, dugang lang updated to kagina sa nadakpan sa Bacolod City Police Office. Bali, ang nakuha sa iyang illegal na droga, nagkabalor ini sa 500 pesos ka nagabugat more or less 0.005, no? Ining nadakpan amo si Willie Satok. Willie Satok, lantay sa 6 anyos, kag taga Purok Bulak, Rico, Barangay Mandalagan, Bacolod City. So, i-remind or i-refresh na lang ini siya, magkakuha tayo sa iyang lisensya sa Bacolod Traffic Authority Office. Apang sang nagsulod siya sa gate, dayon, gin-check man siya or gintagaan bala sang ang gin-check iyang citation ticket. Makasulod sa bitaw, dito nahulog ang iya sining ginaposes. Droga? Yes, so oo. So, amo na ang ining lalaki, jeepney driver ini siya, yang ruta Bata Libertad, no? So, nakakomit din siya violation ng legal lang adlaw, obstruction ng iyang violation. So, gilipion siya kanina, kasi mapuli pa rin sa Talisay, may pamilya siguro, may bata man siya. Kagulay gina-expect na mapriso siya. Bombopon. Okay. Paano na ginulayhon niya na lang ang paprisuhan niya? Oo, naman ko kaya na, kung aya ginagdalat sa droga, kabalo lagi sa mga pulis ang yatong matubang. Nalipat sa kahit ginagamit naman sa iya pag-iasi para sa mga apoy. Yes. Yupok manggaling guya sa niyo? Oo. So na. Ang baya ko na wala sa kabaligya. So gakpa o sa oras ang iyang ginagamiton sa may banago. Di malas. Sa way niya, tagu-away isulod sa siper sang brief yan na kay. Nakibot pala sa ganibopos nga nahulog. Oo. Pulbaan na siguro kaya mo na ang gabantay da, grabe magali. Oo, tiyo. Sige. Sige. Pawapon sa mo ng mga reports na nagikan sa Pastol, ini si Bombo Dre, para sumasang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Sige. Salamat sa kay Bombo Grace Nino Baton. Hari pa ni siya. Anong dungan-dungan naman tama pulis ni? Sige, mga update report na nagikan sa patrol sa ito sa liga pagbalagad. 5 minutos sa kaligad sa takta alas 9. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy, sa aton niya mga kabombo ka mga Star Nation, 5 na lang kadlaw ang nabilin Pasko na. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani,
aton ipasaniog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay,
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabiligid tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw,
nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one.
Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.